Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor ang Tanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Oras nga Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 28 minutos na ang nakalabay stock na alas 11 sa aga. Welcome kayo sa palagad siya palatuntunan Bombo Hanay sa Udtopang Sabadong Lisyon siya palatuntunan Petsa 7 sa bulan sang Mayo. Unang Sabado sa ikalay mga bulan tuig 2022. Bulan sang Kabulakan, bulan sang Mayo mga kaibigan. Kamusta na kamo mayong to? Welcome. Dili pagpalagad siya palatuntunan Bombo Hanay sa ito makaturan naton nga rapakaroon niya sa aton sini nga mga merkado publiko nga ngagaw pa pala malaklo no pala niya gahon sagsalag papuluyan aton nga matinderos bulantiras kamusta inyo sini nga bintahanay sini nga Sabado. Of course ato masako pakaron nga mga driver mga street vendors naton kag of course makotoran naton nga sa mga kabukiran sa mga kumahan sa baybayon. Kamusta na inyo sini nga Sabado? Kamusta niyo sininga adlaw mga kebenan? Welcome din pagpalagad siya platutunan Bombo Hanay sa auto ko sa ato sining masuki mga kabombo naton sa 61 kay mga barangay sa Sunod sa Bacolod mga suki naton sa Wabanwa kasunod sa Kabukusan sa Negros Occidental. Inabi-abi tama nato sininga man nakatutok karon live sa ato sini FB kay YouTube channel mga taga Negros, taga Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan. Ila na makita na mabatian nato palagan sila ito sa iyong platuntunan Bombo Hanay sa auto. Of course, aton nga monitor ko ng mga driver nagabiyahe din nga bayan niya sa sunod sa Bacolod o din mga porsyon sa probinsya sa Negros Occidental. Mga kuha naton, mga private family drivers naton, aton nga mga taxi driver. Ay, kamusta ang preparasyon ninyo? Kamusta ang inyo sining pag-preparar sa maabot ka Lunes adlaw sa eleksyon? Dalawang tulog na lang, duwa na lang kadlaw mga kabinan, mag-abot na ang adlaw sang paghukom. Ang adlaw sa ato sining pagboto mga kabinan.
Kaupo nyo tagsa diri kasabado sa auto, Bombo Dennis Rubicano. Mga balita ang aton gagpatamod, balita aton ni may mayon. Balita ang aton hibalon sining og tupapalagay siya patatuntunan. Ang di kita na sa aton sini nagapangunang mga balita lokal. Of course, pinaka-latest karon nga ginios-gios, pinaka-latest karon nga aktibidades na sa palibot sa syudad kagang probinsya na bilang kabayan gapon sa aton sini preparasyon sa naglapit nga piniliay. Of course, ang ongoing karon nga pagpatagayon sang final testing and sealing sang mga VCM machines na ton. Diri sa sudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ibalon tanay karon sa aton diri nga City Communique Officer Tony Sorbito kag sa aton Provincial Communique Officer no si Attorney Salazar no kung ano mga feedback may mga naaberiya mga nasumalang. Okay, until 12 subungog to ang final testing and sealing mga kabanan. Of course, sa preparasyon pagit sa pila nato niya ka mga concerned government agency para sa ning aton Lunes, May 9 nga piniliay. Kag duga pagit nato nga mabalita lokal, may dugang man nga 8 ka mga barangay diri sa probinsya sa Negros Occidental nga gin drug cleared na sa ginapatigayon niya nga drug deliberation. Sa nagapanguna nato niya mabalita sa palibot niya sa pungsod, supply sang kuryente sa maabot nga Lunes, May 9, mangin tayo yon. Ini karon ang ginapasiguro sa Department of Energy. Basta wala brownout kaya stable alas 7 ato sila nga pinili ay alas 7 sang gabi. Doon nga pagin nato niya mabalita lokal ang Department of Health o ang Department of Education nagpahayag man karon nga ang aton nga mga manudlo nga magaserbi mga Board of Election Inspector stricto gid ipatuman nila ang health protocol sa adlaw sang piniliay. Pinaka-importante dira may face mask ikaw ginasuksok sa pagsulod mo sa tagsa ka polling centers kon polling places mga kabanan. Sa balita natin gikan sa lawas, naglabot na sa 22 ang patay, masubra sa 60 ang pilason sa pagsigabong paglupok sa isa ka gas tanker sagwa sa isa ka hotel dito sa siyudad sa Havana sa pungsod Cuba. Investigasyon nagapadayon. Sama na mga balita ato ni may balita ato ang kayong balita ibolon sining og tumo palagay siya patuntunan na Bombo Hanay Saudo. 34 minutos na ang nagkalabay sa takna nga alas 11 sa ogto makabinan. This time guro na ta si Bombo Carla no kasi naton subong ongoing pang ginapatagayon ang final testing and sealing no sa ato sining mga BCM diri sa sunod sa Bacolod of course sa probinsya sa Negros Occidental makibanan nag-start ini kiinas nga agad mga 8 o'clock ning pagtesting sa aton nga mga gamiton bla ni nga BCM voters counting machine sa maabot nga Lunes amo siling kubala sa damlag pag hambal naton nga ginapatigayon ini before pa man sa adlaw sa election para mabalaan kung may mga defective, aberyado nga mga BCM, base may ara defective nga mga battery pack nga naupod sina diri hindi magana, ni mga power supply hindi magana, kaya di ta mabalaan to sa piaksang pagpasiguro sa nga National Grid Corporation, pagpasiguro sa Department of Energy nga mangintayo yon supply wala sa aberya sa supply sing kuryente sa adlaw sa pinilay tigos nito masiguro may mga unforeseen forces basi ibla may magluntag nga trip off or basi uti ka walo may mga may matumba nga maposte nga maka-interrupt ini nga mga bagay sinya ti kuan niya mo hindi mo punggan bla basi bala may mga power interruption despite ang assurance kaya na bastante man, kaya na mga power battery dira, mga battery supply, kung ano pa dira, babalaan nga nagagana. Para in kaso, patatabi may burn out sa oras, kung at least tayo yun, hindi mahamper, hindi patarasar, atos ni proseso sa piniliay.
Base may BCM da nga pag gulo mo sa imo sini nga baluta, iluad niya. Iluad niya bala. Di pagbasahon. Base may defekto, base may supon to sulod to sang kwano sa BCM machine. Base kung may mga ano to nga bagay, foreign objects to bala nga nagsulod to nga nagsupon nga pagulo mo sing baluta dra. Hindi pag ibasahon, iluad yung mga kaminan. So, ma-check ina. Naman ang purpose ang final and testing and sealing mga kaminan. Okay, kagina, so may mapila na kuno ka mga aberya nga dapat i-correct ged before sang maabot nga adlaw sang Lunes. So, babalaan tani kung ano mga assessment karon kay panglabuton nato sila mga city and provincial community officer. Para mabalaan ko anong pinaka-latest ng assessment kay until 12 subungog to ining pagpatayon sang final testing and sealing sa ato sining mga BCM subong ara si Bumbo Carla sa may Herbias National High School di sa may area sa Barangay Villamonte. Ibalon tabi si Bumbo Carla karon kamusta dire again patigayon o kamusta dire ang pagpatigayon sining final testing and sealing sa ato sining mga BCM. Siya niya, kwantang live report ni Bobo Carla, ang defensor sa patrol. Bobo Carla, mayo ngudto, kamin. Yes, Bomba Dennis, live kita diri subong sa Luis Herbiasa National High School diri sa area sa Barangay Villamonte. Bombo Dennis, kagupod diri naton subong ang DASO chairman sa Luis Herbiasa National High School, Bombo Dennis, nga si Sir Herbert Tacson Bombo Dennis. At the same time siya na diri ang principal sa Luis Herbiasa National High School, Bombo Dennis. So ari kita diri subong kagkamustahon naton kung pila ka mga presinto ang yari diri sa Luis Herbias, pila ka mga VCM ang yari diri subong Bombo Dennis. So sir, mayong ugto si Bombo Carlani kag si Bombo Dennis, live kita sa Bombo Radio Bacolod. So sir, kamusta ang inyo sini nga pag-dry run sang aton sini nga mga VCM kag pila ini sila kabilog dere? Okay, mayong ugto ni. Mayong ugto Bombo Dennis and Bombo Carla. Well, sa Luis Herbias National High School as a polling place, may ara kita diri 11 clustered precincts. May ara kita 8,630 voters. Gina-expectar nga magabuto sa sini nga Mayo 9. May ari man kita sang 11 ka VCM kag may preparado kita sa aton nga kwarto para sa aton IPPs sa mga botante nga may mataas ang temperatura nga 37 and up So ready na kag subong nga aga naga final testing and sealing na kita dire kag may sa 11 ka clustered precincts mayara na kita sang 6 nga nakatapos. So nagahinga pos ng amon final testing and sealing sa sining aga. So ready naman all sets ang preparasyon sang Luis Herbias National High School para sa pumuluyo sang Barangay Villamonte. Okay, so tanan nga magabuto diri sir is taga Barangay Villamonte kid. Yes, taga Barangay Villamonte sa nagapalibot sa Luis Herbias, ang Herbias 2, Herbias 3, Akisola, Sabes, Isla, hindi gali Isla. Greensville 1, 2, and 3, Riverbank. Diri na sila nagabululuto sa amon. Okay. So for sir sa anom nga natapos na mga VCM nga gin-dry run, kamusta sir? Ano sini ang inyo sini nga assessment? Suno sa akon nga paglibot kagaina do wala man sang problema ang VCM, all are working and the batteries are good. So wala kita sang problema nga nakita sa sini nga Mayo 9. Okay, so sir, sino ang upod sa mga aton sini nga teachers or chairman nga naka-assign di sa VCM? Sino ang ila sini nga upod kagaina sang gin-dry run? Sang gin-dry run kagaina ang tatlo gid ka IB sang ara election boards, ang chairman, ang poll clerk kag ang third member. Wala gid sila nagsugod antes wala nag-abot ang mga watchers. So all the final and testing and sealing are done with the watchers. So mga pila ka bilog sir watchers? Sa akon nga paglibot kagaina, there are average na 3 ka watchers nga yara sa sulod sang presinto. Okay, so Bomba Dennis, amo nino ang data nga nakuha diri naton sa area sa Luis Herbias, Bomba Dennis, regarding sa kung pila ka mga voters ang ari diri, pila ka mga VCMs ang ari diri, Bomba Dennis. Bombo Carla, mamangkot basic kay sir. So after sining pag-conduct sang
testing and sealing, no? So anong matabo, sir, ini mga BCM machines na ton na sa eskwelahan or ibalik pa na sige na kuhaan to kay na, sir? So sir, ano ka na lang gid Bamba Dennis, no? Okay. So sir, paano ini sir no after sinisang testing and sealing aning mga VCM din ini pagadalon? Ang testing and sealing ari nasubong gina secure na sa isa ka hulot na kung sa diin gin-assign namon para i-secure ina kag ang yabi sinaara sa amon property custodian. Okay. No, Bot silingon bilin. Bukarla. Ibili nila ang ila VCM. Bamba Dennis. Bot silingon dra na lang da sa eskwelahan, hindi na pag-ibalik pa dito sa ginkuhaan. Dra Yes. na until sa election day. Yes. Until election day din. Until election day ari na disa. Kuha na nila 5 a.m. diri sa Mayo 9. Okay, Okay. kagahon. Nasusur sino ni ang maupod sini nga sa mga VCM, sir? Ang maupod sa mga VCM, usually ang ibis na isang nagakwa, kag hindi na nila pagbuksan sa Mayo 9 na nino. San mientras wala sang watchers nga yara sa sulod sang hulot bulutuhan. Okay, so dapat gid Bamba Dennis naka-seal ini kag hindi gid dapat kung hindi gid dapat mabuksan ini nga mga VCMs Bamba Dennis. So bot silingon na Bukarla ang aton nga mga pulis nga naka-assign dira ya sugod subong adlaw, tob sa dising election din sila magalinda kay batayan gid nila mga BCM naton ka election para pernilas nga ra na dira. Yes, Bamba Dennis. So sir, san o diri na deploy ang aton sini nga mga kapulisan? Na-deploy ang kapulisan naton sang adlaw man kagahapon. Sang adlaw man nagabot ang aton nga ballot boxes kag ang aton nga VCMs. Okay, so until Monday man ini sila. Until Monday man diri sila. Mga pila ka bilog, mga police officers diri ang ari diri, sir. Sa nakita ko kagahapon may 3 kita nga nagabulos-bulos nga naga-duty diri. Okay, pati ang sa may area kung sa di inabutang ang mga VCM. Yes, kay kita nun man kag may ang eskwelahan namon may kuan man may CCTV. Ang ina nga hulot nga gintaguan sa ngaton VCM may CCTV na dira nga nagaatubang. So gi-secure gid no, Bamba Dennis ang ginabutangan sa mga VCM kung sa diin igabilin ini Bamba Dennis. Bukarla pa makatbek sir ang iladang isolation area no kay ti tagsa ka mga polling centers o polling places. May ara gina designated nga isolation area, na? Yes. Ano ang ara dira sa sulod sa isolation area kung sino magaman sining isolation area? Pamakot ba kay sir? Yes sir. Bamba Dennis. So Bamba sir, may ara kamo sang isolation area. Ano ni ang usulod ako nangunod sini nga isolation area, sir? Ang isolation area namon kay required man na, no? So ara dira siya may may bangko kag may jutay nga oxygen tank kay in case nga maglaing gid ang matsyag kay lapit man siya sa amon clinic, no. Dira na da pabutuhon ang mga nagalain matsyag especially kung mahilanat. So si protocol officer ang makuha sang balot dito sa kung diin na assign ina nga voter kag siya da mapaboto. May mga waivers lang nga papirmahan nga ang ining botante nang ginahatag niya nga authority nga si protocol officer amo ang magulo didto, ang mahatag didto sa aton nga ibis kung diin siya na-assign nga class 3rd precinct. Okay, so ano sir, may kuan lang sang police assistant? Sa amon orientation daw hindi na kinanglan ang police assistance kay ang police wala dapat sa within di ko kabalo sa nalipat ko sang metro, no. Daw 50 Pila ka meters. metro sa aton nga hulot-bulutuhan. So it's between EBs lang gid kag protocol officers. Okay, so ang ini nga mga protocol officers sir, amo man ni aton sini nga mga teachers nga maga-serve? Yes, sila ning mga teachers nga gin-appoint para sa protocol nga may responsibilidad nga magpabuto sa aton nga mga botante nga yara na hamtang sa IPP room. So Bamba Dennis, amo na no, may oxygen, may yara sa Bukarla, mga pang first aid. Yes, Bamba Dennis. Malayo kada sa isolation room, basi kung lapit manabi kung pwede ta makita. So sir, layo ta dire, pwede naton makita. Ang aton nga IPP sirado pa dira kay ti nang sa Lunes pa sa buksan. Pero ara lang da siya ang aton nga IPP room. So hindi ready naman na sa amon nga paglantaw kag ginprekurar man na sang amon
clinic teacher. Okay, ara gid sa clinic, yes sir, no? Kaya ti may clinic man ang kada Okay. bulutuan na Bombo Danis, so ara siya sa clinic. Sa subong Bombo Danis, wala lang ininila ginapasudlan para at least nga ready gid ini siya sa maabot nga eleksyon na Bombo Danis. So posible gali ang ginahimo subo nga mga isolation room amo na yung mga school clinics. So sir, posibilidad no sa imo man nga mga information nga nakuha sa mga eskwelahan diri nga lapit, so ang mga ginpanghimo nga mga isolation room amo ang mga clinics. Not necessarily clinics. Okay. We are preserving the clinics, hindi siya kung may halilan at man hindi siya bilang makontaminate. So an extra room Okay. adjacent sa clinic. Okay. So amo man sa mga iban pag nga mga bulutuan. Oo, amo gina siya ang gin-instruct man. Although ang principal may kahilwayan man mag-choose kung diin nga room. Pero kung may ara gid man mga rooms nga lapit sa clinic, amo gina siya ang ginauna. Okay, so Bombo Danis, Well lighted na sir ang aton nga school premises ta inside ang sa sulod ko sa sa aton nga eskwelahan wala na problema aton dira nga mga suga abi na instalar na. so Bombo Danis, so sir, kamusta ang inyo sini nga mga suga diri wala lighted man sagwa kag sulod sa mga rooms and then diri sa agwa sa aton sini nga school? Well lighted man ang ining eskwelahan no kag 2 weeks ago nagkadto na di ang city engineering gin-check nila ang mga suga kag ang takod naman ang mga suga gin-supplyan man kami nila mga bulbs. So all are working. Okay, so okay na gid Bombo Danis no mga suga kay tiari man diri aton sini nga mga kapulisan 24 hour ako na hasta ini sila Monday diri magabantay so gi-secure gid ang suga Bombo Danis. How about ang pinaka-importante nga room Bubo Carla ang aton nga mga comfort rooms okay naman? So sir, how about sa mga comfort rooms? Comfort rooms ang diri na yun sa main buildings usually gagamit na sila comfort rooms dito sa teachers nga comfort room. Okay. So pwede gid kayang iban nga mga classroom kag mga buildings may comfort rooms man sa both ends. No? So wala problema So, sa pwede comfort magamit? rooms kay kung sa new building, so what I have said may mga comfort rooms man intended for EBs and voters. How about sa water supply, sir? Water supply, wala di problema. Sa amon ng water supply, maski tinaon pero may tubig. Importante may tubig, Bombo Danis, no? Kahit syempre, mas mayo gid dyan kung may i-flash, no? In case nga aton sini nga mga botante, magagamit sang CR, Bombo Danis. Okay, very good. No, at least no, sa Herbias, Luis Herbias National High School na Barangay Belamonte, well set na. So far, sa 11, anom na ka BCM na testingan. So far, waya abriya, Bombo Carla. Yes. Yeah, so far, Bombo Danis, okay gid no ang ila sini nga dry run o kunang ila sini nga mga VCMs working gid Bombo Danis, wala sang problema. So ginamat-amat na diri butang sa isa ka room ang mga VCMs kag initi secure man ilak ni kag may man diri sa mga kapulisan nga magabantay na Bombo Danis. Sige, Bombo Carla, pasalamatan na lang si Sarah. Ngayon na lang kita gamay nga mensahe gikan kay Sir Herbert Atexon Bombo Danis. So sir, mensahe mo sir. Madamo gid nga salamat liwat no sa Bombo Radio, sa imo, Bombo Carla kag sa imo Bombo Dennis. Sa akon lang ginapalayag nga tani sa pag-abot sang butuhay, hindi lang kita magdinasukanay no. Kag i-follow ta ang protocol nga ginapatuman bangod sang ari patasubong sa pandemic. So ma-follow kita kay tanan man gid makaboto. Kag madala kita sang ballpen hindi para gamiton sa balota kundi para sa pagperma naton para less ang contact, less ang pagpropagate sang virus. Kag madala kita sang face shield no. Kag sa liwat i-stress ko lang masunod kita sang pagsulundan sang polling center para hindi kita magdinaguso, hindi kita mangin-cause sang chaos. Sir, thank you so much, Rian. So, Bombo Danis, amo to, no? Ang mga details nga nakuha diri naton sa Luis Herbias National High School, Bombo Danis. Kung Bombo Carla, sa imo ta po observasyon tayo, okay na gid man ang eskwelahan da, Sir Luis Herbias, sa imo pagtanaw, pagsunod ang ina Bombo Carla? Yeah, so far, Bombo Danis, okay gid no? Kay timiyari na diri sang mga kapulisan nga na-assign, na dry run naman ang mga VCMs, Bombo Danis, hulaton na lang gid naton ang maabot nga eleksyon, Bombo Danis. Sige. Yes, Bombo Danis, so gikan diri ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo!
Damo salamat, Bombo, Carla, may defensor live report nagikan sa Luis Herbias National High School na sa may Barangay Villamonte, no? So may unsig ang mga cluster precincts, dira iya makibalan nga mo ning pagabutuhan no sa mga residente na sa palibot dira sa Luis Herbias National High School, no? Mga pilato 8,000 plus ka mga registered voters. So ara na no sa unsig ka mga BCM nga ara na dira, anom na natapos, ginpay dalom sa testing and sealing, so ay problema, no? Mga kabanan, no? May kun mga amoning nga mga kwanla, mga gagalana tanan, no? Way problema para at least sa pag-abot sa adlaw sa eleksyon, wala kita sang aberiya. Hindi matrasar ang ato singa pagboto despite nga malawig ang tiyempo, malawig ang inuras, no? Nga ginhatag sa aton pila 13 hours, no? Kay sugod kita alas 6 ng aga, tob alas 7 ng gabi. So 13 oras, ang kagyunan naton nga magkadto kita sa ato natungdan nga mga presento sa pagboto, mga kaibigan. Mas manami pagid as early in the morning magkaboto nak mo, no? Para bala tayo yun na wala na problema, tapos boto puli, prepara sa obligasyon sa balay, kag tapos siyempre ti magmonitor mati balita, magmonitor sa Bombo Radyo Bacolod sa senaryo sa palibot sa inyong syudad, banwa or probinsya, mga kabinan. So at least kaginas nga agad ito sa may Abis, Andres Bonifacio Elementary School. So far so good man to ang gain patigayo niya proseso siling testing and sealing sa aton nga mga BCM, mga kabinan. So gabay pa protibulon ta ni karon no sa aton siling ko Bacolod City Comunications Officer Tony Sorbito kag Provincial Election Officer Tony Salazar after karon 12 no siling ugto kung ano na mga feedback nga nabato nila siling pagpatigayon sa testing ng sealing sa aton siling mga voters counting machine. Inyong pala tutunan bumuha na isog ito magapanabalik. Makarigay lamang pala ka-importante nga mga pahanumdom. Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Kamusta kayo? Kaya pa ba? Pasensya na, toxic no? Pula, dilaw, kung ano nung kulay. Pero alam ba nila na ang problema mo? Murang bilihin, babae, trabaho, kuryente, tubig, ang dami. Kung gulong-gulo ka na at hanap mo'y peace of mind, halika, magbubon tayo. Maiba naman. Sama-sama tayo sa May 9. Walang higantihan, walang awayan. Hindi kita iiwan. Isko Moreno po sa pagkapangulo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo, mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress.
talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay Bacolod. Paradyo Bombo. Balik din pagpalagay sa patutunan Bombo Hanay sa Oktura sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time punto las 12 na so. Standby na kamo News Center na masunod digdigan dala ko labas kag mga nagapakuna nga mga balita national of course ang ginos-gios man nationwide by nakaligtes nga aktibidades sa aton sininga commission election 2 days before sa aton si national and
local election mga kaminan, no? Isa po ganing adlaw ang pila dito ka mga defective kag mga ginagamit bla nga mga baluta no sa roadshow ginpang sunog na to gipang guba sa Commission on Election. Part niya sa security measures no para di na magamit bla no kay mga baluta kita ang mga defectives no may mga baluta tingin gamit sa kinkandak ng mga roadshow nga mo naging pang sunog no para hindi na magamit no base gamiton sa mga pilat kay mga pagpangdaya bla mga switching of ballots ha na part ng security measures so kalakip sila mga baluta gin pang sunog mga kemanan ano sila sige kadto tala sa aton news center sa Bombo Network News Center Kevin goes to Bombo News DWSM Star FM Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition, araw ng Sabado, Mayo 7, 2022, sa ulo ng ating mga balita. Ang Department of Energy muling tiniyak ngayon na walang magiging problema sa supply ng kuryente sa mismong araw ng halalan. Mga Department of Education personnel naman magiging istrikto sa pagpapatupad ng health protocols sa Election Day. Samantala, Bombo Radio Philippines, kabilang sa ilan lamang ng mga media networks na accredited na, maka-access din sa tinatawag na transparency server na maglalaman ng bilang ng mga boto. Ang reklamo naman ng mga gurong aalalay sa halalan buhos ngayon pero ang COMELEC tiniyak na tinutugunan na ito. Sa atin namang international news, ang mayor doon po naman sa Kiev sa may bahagi ng Ukraine nagbabala pa rin sa mga mamamayan nila na maging alerto sa Russian Victory Days na gagawin daw sa Mayo 9. Ang China naman naglunsad ng second largest air incursion sa Taiwan Defense Zone. Sa sports balita naman, ang top team na Miami sa Eastern Conference abay na silat kanina ng Philadelphia Sixers sa Game 3 sa pagbabalik ng MVP candidate na si Joel Embiid. At live nationwide worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kasar Nation, muling tiniyak po ng Department of Energy ngayong araw sa publiko na walang magiging problema sa supply ng kuryente sa mismong araw ng halalan, yan ay Mayo 9. Ayon kay Department of Energy Electric Power Industry Management Bureau Director na si Mario Marasigan, puspusan ng kanilang pagmonitor sa power supply problems sa Pilipinas mula pa nitong nakalipas na araw at lumalabas na stable naman daw. Dahil dito kumpiyansa sila na sa mismong kritikal na araw ng Lunes ay walang mangyayaring aberya. Sa ngayon, ang Department of Energy ay puspusan din ang koordinasyon sa grid operator na National Grid Corporation of the Philippines, mga power generation companies at mga distribution facilities. Una rito ay kinatigan nga ng power operators sa pagkakaroon ng holiday sa Lunes para maibsan ang gamit ng mga konsumidores sa enerhiya. Ang Department of Energy kasama na ang kanilang Energy Task Force election ay nag-convene na rin para sa final preparedness at coordination meeting. Ang task force ay binubuo at binuo rin upang matiyak ang free, honest at fair election at masiguro rin ang 24/7 na energy supply sa ating bansa lalo na sa araw ng Lunes. Sa karagdagan pang balita, magiging mahigpit ang mga tauhan ng Department of Education na magsisilbing poll workers sa pagpapatupad yan ng minimum public health standards sa araw ng halalan sa Lunes. Ayon kay Department of Education Director Mark Bragado, mahigpit nilang ipapatupad ang pagkakaroon ng social distancing kung kaya asahan ng talagang mahabang pila. Anya, kanilang iniisip ngayon kung paano patatakbuhin ang eleksyon ngayong mayroong pandemya, lalo pa at mayroong mga bagong gagawin gaya na lamang ng isolation polling place, ang medical help desk at voter assistance desk. Sinabi ni Bragado na ang isang Department of Education supervisor official na nakatalaga sa isang polling center ay magkakaroon ng 2 support staff. Ang isa ay isang safety protocol staff para matiyak ang kaayusan sa mga pila, ipatupad ang social distancing at paalalahanan na rin ang mga botante na iwasang magsalita sa loob at labas ng polling center.
Ang isa naman ay itatalaga bilang technical support staff na asikasuhin ang anumang mga aberya na maaaring makaharap sa mga vote counting machine. Dagdag pa ng opisyal ng DepEd na ang bilang ng mga tao sa loob ng isolation polling place ay lilimitahan lamang yan sa 5 sa isang pagkakataon. Nauna na ring sinabi ng Commission on Elections na magkakaroon nito ng mga IPPs para sa mga botante na magpapakita ng sintomas ng COVID-19 bilang bahagi na rin po ng precautionary measures sa Mayo 9 na araw ng halalan. Sinabi rin ng opisyal ng DepEd na ang mga gurong maglilingkod sa araw ng halalan ay kinakailangan ng fully vaccinated laban sa COVID-19 at hindi hihigit sa 60 taong gulang. Samantala, susapin pa rin ng mga teachers na magsasagawa naman ng serbisyo sa dating na Lunes, iniulat po ng Department of Education Undersecretary Elaine Pascua na nasa halos 700,000 mga education personnel ang magsisilbi nga nila sa mga poll workers sa araw ng halalan. Ito'y kumakatawan sa humigit kumulang 90% daw ng mahigit 700,000 kabuang mga manggagawa sa botohan na naka-duty mismo sa Mayo 9. Sa loob daw ng mga clustered precincts na mahigit 106,000 sa iba't ibang dako ng ating bansa, nasa mahigit 319,000 yung mga tinatawag na mga electoral boards members. Idinagdag pa niya na yung ilang mga teachers naman ay tumanggi na ring pumunta sa pagiging poll duty bilang bahagi ng electoral board dahil sa iba't ibang dahilan at pag-aalala na rin na mahawa ng COVID-19, ang bantas seguridad, karamdaman at mga comorbidities. Sinabi pa ng opisyal ng DepEd na ayon sa resolusyon ng COMELEC, matatanggap daw ng mga poll workers, lalo ng mga teachers, yung kanilang mga honoraria 15 araw pagkatapos ng halalan. Okay naman yan ay sa Mayo 24. Yung chairman ng electoral board ay makakakuha ng 7,000 habang yung poll clerk naman ay nagkakakuha o nagkakalaga ng 6,000 pesos ang inilaan para sa kanila. Yung iba pang mga bahagi ng mga poll workers ay makakakuha din ng 5,000 pesos at ang support staff ay makakakuha ng 3,000 pesos. Sinabi pa nitong opisyal ng DepEd na binibigyan din sila ng 2,000 pesos na allowance bawat isa at meron pa silang COVID-19 hazard pay na 500 pesos. Dagdag pa niya, mayroon ding mga legal indemnification package na 50,000 pesos sakaling maharap ang mga guro sa kaso kaugnay ng kanilang serbisyo sa mismong araw ng halalan. Yung mga tauhan naman ng DepEd na nagsisilbi bilang mga poll workers o sa araw mismo ng halalan, nangangailangan ng tulong medikal ay maaari ding maibalik yung kanilang mga nagastos ng hanggang 200,000 pesos. Samantala, sakaling magkaroon ng nasawi, tatanggap ang mga benepisaryo ng hanggang kalahating milyong piso. Sa iba pang balita, formal nang namaalam sa hanay ng pulisya si outgoing PNP Chief General Junardo Carlos 2 araw bago ang nakatakda niya nga pagre-retiro sa Mayo 8 bukas na po yan. Pinangunahan ni Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary Eduardo Año ang retirement honor para kay Carlos bilang kinatawan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Dumalo rin sa nasabing okasyon ang siyang command group ng PNP sa pangunguna ni PNP Officer in Charge at Deputy Chief for Operations Police Lieutenant General Vicente Danao. Sa kanyang talumpati, nagpasalamat si Carlos kay Pangulong Duterte at sa buong 200,000 mahigit na opisyal at miyembro ng pambansang pulisya sa tiwala at kumpiyansang ibinigay sa kanya. Kasunod nito ay iginawad din ni Año kay Carlos ang Presidential Legion of Honors. Iba't iba pang parangal at mga momento bilang pabaw na rin ng PNP sa kanyang pagre-retiro batay sa binasang retirement order ni Police Major General Herminio Tadeo na siyang PNP Director for Personnel and Records Management. Epektibo ang retirement po ni Carlos sa Mayo 8 kung saan ay otomatiko namang uupo si Danao bilang Officer in Charge. Kaugnay niyan, pakinggan po natin ang pahayag ni outgoing PNP Chief General Junardo Carlos. I just like that's the only thing I can ask and say to you. I just like to say thank you to the Philippine nation, especially to our President Rodrigo Roa Duterte, for the opportunity to serve as your 27 Chief PNP. Thank you to our good Secretary Eduardo Emanio, for the trust and all the guidance that he has given me in the past 6 months. Thank you to Executive Secretary
Sir Bingbong Medialdea and Senator Bongo for all the guidance and in making decisions. Pong napakinggan si outgoing PNP Chief General Leonardo Carlos. Samantala, sa iba pa nating mga balita, siksikan pa rin daw ngayon sa ilang mga bus terminal dyan sa may bahagi ng Quezon City. 2 araw bago naman ang halalan itong taong kasalukuyan. Karamihan daw sa mga pasero ay mga botanteng pauwi naman sa ilang bayan sa bahagi ng norte. Napagalaman din ng paglilibot ng Bombo Radio reporters na halos lahat ng mga pasero na nasa 5 oras na nag-antay ang iba sa kanila sa mga terminal upang makasakay. Ayon naman sa pamunuan ng mga bus terminal, tuloy-tuloy naman yung biyahe ng mga bus at kada 20 minutos na lang yung interval na karaniwan ay inaabot ng 1 oras. May makaragdagan ring biyahe na rin yung mga rutang patungo naman sa lugar ng Pangasinan, yung pag-akyat po ng Baguio City. May mga alternatibo ring sasakyan yung mga pasero kagaya ng mga UV Express. Subalit halos doble ang pamasahe rito kumpara naman sa mga regular na mga bus. Kanya-kanya rin namang diskarte ang mga individual na tinatamaan ng antok at mga inaabutan pa ng gutom habang nag-aantay sa pagdating naman ng kanilang mga sasakyan. Samantala, mga kabombo kay Star Nation, nilabas na po ng COMELEC yung mga nabigyan nila ng pagkakataon para naman sa mga media accredited maka-access sa tinaguriang transparency server na siyang magkakaroon nga dito ng Operation Quick Count. At gina rin yung COMELEC ay tiniyak din na tinutugunan nila yung iba pang mga reklamo, yung mga natatanggap lalo sa mga teachers na magasilbi naman sa araw ng Lunes. Mga detalye ng balitang yan mula kay Bombo Dennis Samito. Dahil sa publiko na nga, Bombo Elmar, ng Commission on Elections at Paris Pastoral Council for Responsible Voting, yung mga media networks na magiging bahagi ng kanilang pagtutok dito sa paglalabas ng mga impormasyon, yung bilang ng mga boto para sa 2022 elections. At pangunahin, Bombo Elmar, ay kabilang dito yung malalaking networks. At syempre, ang Bombo Radio Philippines ay kabilang dyan sa mga magkakaroon ng access para sa transparency server. Ang transparency server, Bombo Elmar, Bombo Ever, ay siyang pagkukunan ng data sapagkat ito ay nagre-reflect din o kapareho din ng data na pumapasok doon sa main server ng Commission on Elections. Dito, Bombo Elmar, Bombo Ever, ipinapakita natin ang mga TV, radio, newspaper at online sites na accredited lamang ng Commission on Elections at ng Paris Pastoral Council for Responsible Voting at kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. At ang Bombo Radio Philippines ay kabilang sa maghahatid ng latest information hinggil dito. Kaya naman ay payo natin dun sa mga kumpanya, mga networks, radio, TV networks na hindi accredited, ay pwede kayong tumawag sa mga himpilan ng Bombo Radio Philippines para kayo ay magpatulong upang maka-access naman kayo dun sa data na magagather sa pamamagitan ng transparency server. At yan ay ino-offer natin bilang serbisyo publiko. Mangyari lamang makipag-ugnayan doon sa mga himpilan ng Bombo Radio Philippines dahil ang Bombo Radio ay binigyan ng pagkakataon ng access dito sa naturang mahalagang impormasyon para maihatid natin sa mabilis na paraan ang mga balita at impormasyon may kinalaman dito sa eleksyon, lalo na yung bilangan ng boto pagsapit ng May 9 hanggang May 10 at hanggang tuloy-tuloy ang pagbilang ng mga boto sa iba't ibang dako ng ating bansa. Samantala, Bombo Elmar, Bombo Ever, ang COMELEC ay tinutugunan na rin itong mga usapin may kinalaman sa mga reklamo ng mga guro. Nitong nakalipas na mga araw kasi buhos yung sumbong sa iba't ibang grupo ng mga guro galing sa iba't ibang dako ng ating bansa. At karaniwan na dyan yung mga benepisyo para sa kanila at yung iba natanggal dun sa listahan ng mga guro na magsisilbi bilang electoral board dun sa kanilang mga lugar na kinabibilangan. At nagulat nga yung mga guro dahil nag-training sila, nagkaroon sila ng ilang mga aktibidad bilang paghahanda. Kalaunan, lumabas ang listahan at hindi kabilang yung kanilang pangalan. Kaya naman nagtataka sila at nagpapasaklolo sa ngayon. Narito pa ang bahagi ng ating exclusive interview kay Ginoong Basilio ng Alliance of Concerned Teachers na siyang Secretary General, si Raymond Basilio.
Well, ang ngayon na ongoing yung pag-aayos ng ilang mga technical na problema ng Commission on Elections, particular dito sa Quezon City. Yung isang problema na nakikita natin yung issuance ng digital signatures ng ating mga electoral board, no, na hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa naayos ng COMELEC. Well, ang pinakamalaking natanggap namin ay itong ulat ng nakaraang araw, yung protesta ng mga teachers sa Cotabato City matapos silang bigla-bigla ay palitan, no, ng Department of Education bilang mga bahagi ng electoral board, no. So nagalit yung ating mga teachers, without due notice ay natanggal sila sa listahan ng electoral board. Ang bahagi ng exclusive interview ng Bombo Radio dito kay Raymond Basilio, siya yung Secretary General ng Alliance of Concerned Teachers. At maliban dito, Bombo Elmar, may iba pang mga grupo na nakatugaygay din dito sa concern ng mga teachers, lalo't malaking bagay, malaki ang role ng mga guro na siya mga ngasiwa dito sa mga presinto pagdating ng araw ng halalan. Bombo Elmar? Alright, Bombo Dennis, balikan ko lamang yung binahagi mong impormasyon pagdating naman sa accreditation ng COMELEC na napakahalaga din para sa mga media dahil sila magiging tulay doon sa ating taong bayan sa pagbibigay ng mabilis na resulta. Binabanggit mo itong accreditation sa maka-access sa transparency server. Pakiulit itong importansya nito, Bombo Dennis, itong transparency server, Bombo Dennis. Yes. Itong transparency server, Bombo Elmar, kung saan tayo dito sa Bombo Radio Philippines ay nabigyan tayo ng tsansa na magkaroon ng direktang link, ay ito magagamit natin nito para sa mabilis na paglalabas ng resulta ng bilang. So kung nais po ninyo ng malinaw at updated na resulta ng bilangan, sa Bombo Radio Philippines po kayo tumutok. At para naman doon sa mga radio station, sa mga lugar o mga television station na walang access, hindi na pa-accredit o hindi na accredit ng dito sa Commission on Elections, ay magpatulong po kayo dyan sa mga himpilan natin sa Bombo Radio para po magabayan din naman kayo at mabigyan kayo ng update doon sa mga resulta. Para naman sa ating mga kababayan, pwede po kayong makinig tuloy-tuloy dito sa mga himpilan ng Bombo Radio at Star FM dahil updated yung mga ilalabas nating data, of course, doon sa ating official website, ang www.bomboradio.com. Napansin ko kasi 4 lang na radio station dyan na Bombo Dennis nakalagay. Kasamang Bombo Radio, Bombo Dennis, bakit na ganun, Bombo Dennis? Sapagkat duman ito sa masusing pag-aaral ng Commission on Elections. Kinakailangan kasi ay existing yung kapasidad ng bawat himpilan o kumpanya na yan at mararating yung mas malawak na mga listenership, Bombo Elmar, at of course, yung kanilang kapasidad na mag-handle ng mga ganitong data, ng mga impormasyon na ito na may i-release sa taong bayan. At kumbaga, ay kinukonsider din dito ng full body, Bombo Elmar, yung credentials, yung qualification, yung kredibilidad ng radio network. Kaya naman, ang Bombo Radio Philippines, kita mo naman, ay kabilang dito, Bombo Elmar. Talagang napakalaga, Bombo Dennis, tututukan natin ng binabanggit. Dahil hindi nabuting kinabukasan na may resulta na ng halalan, ha, Bombo Dennis? Ganun ba? Oo, alamin natin yan, Bombo Elmar, sapagkat tignan mo, yung printing ng ballots, mas maaga na natapos kumpara dun sa target date. Yung testing and sealing at iba pang mga proseso, mas mabilis na natatapos ngayon. Hindi malayong mangyari na mas maagang makumpleto yung pagre-release ng bilang ng mga boto at baka mas maaga din yung maging anunsyo kung sino nga ang susunod na mga leader ng ating bansa. Sige, maraming salamat sa mga ibinagi mong impormasyon na Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis, Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Abangan pa sa international news, mamamaya naman ang Ukraine pinaghahanda kaugnay pa naman sa posibleng may mga deklarasyon sa darating na Maya 9. Itong Russia na baka raw magdeklara ng kanilang panalo sa nagaganap ngayong giyera pa rin. Pero bago ang balitang yan, paalala muna. Ako, Ilocano ako. Ako, Ilocano ako. Para sa Pilipino, 131. Ako, Ilocano ako. Ako, Ilocano ako. Para sa Pilipino, 131. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita,
Samantala sa patuloy pa ng ating mga balita, nanawagan pa rin si Davao City Mayor at Vice Presidential Candidate Mayor Sara Duterte doon sa kanyang mga supporters na huwag maging kampante. Ito ay sa kabila ng iba't ibang mga endorsement ang kanyang natatanggap. Ayon kay Mayor Sara, dapat pa rin mapagmatsyag at magdasal. Ayon pa sa alkalde, wala pa rin kasiguraduhan sa lahat hanggat hindi natatapos ang bilangan sa darating na Lunes. Ginawa ni Mayor Inday Sara ang payag sa kanyang pagdalo naman sa Unit Team Meeting the Avance doon sa may bahagi ng Tagum City Hall. Samantala, ikinagagalak ng dating senador at tumatakbo ulit na senador na si Loren Legarda ang kamakailan lamang na pagsasabatas ng Republic Act 11712. Ani ni Legarda na ang batas na ito ay nagbibigay ng health emergency allowance kada buwan ng serbisyo habang may pandemya para ito sa lahat ng mga manggagawa na nagtatrabaho sa mga medical na pasilidad, lugar na pangbakunahan, kasama na dyan ang COVID-19 response efforts sa mga outsourced personnel na na-expose sa COVID-19 o iba pang mga sakit na pampublikong banta sa kalusugan at sa mga village health workers. Bilang isa sa mga author ng Republic Act No. 11494 o ang bayanihan ito to recover as one act at bilang chairperson ng New Normal Subcommittee of the Defeat COVID-19 Ad Hoc Committee, naniniwala ang tumatakbong senador na karapat dapat makatanggap ng ganitong klaseng suporta ang mga manggagawa na ito para sa lahat ng sakripisyo na ginawa nila at patuloy nilang ginagawa para sa bansa ngayong lalo na at hindi pa tuluyan na nawawakasan ang pandemya. Samantala, sa iba nating mga balita, yung pinakabago daw, pinakamalaking barko ng Philippine Coast Guard. Ang tawag dito ay BRP, Barko Republika ng Pilipinas, Teresa Magbono. Abay, formal na pong kinomisyon sa serbisyo. May nakong impormasyon si Bombo Anali Soberano. Formal na ngang nakomisyon sa serbisyo ang BRP Teresa Magbanwa, ang 97-meter multi-role response vessel. Ang una sa dalawang pinakamalalaking vessel ng Philippine Coast Guard na karagdagang maritime asset ng pamahalaan. Pinangunahan ni DOTR Secretary R. Tugade ang commissioning ceremony na ginanap sa Pier 15 sa Port Area, Manila. Ayon kay Secretary Tugade, maganda, kaaya-aya at pwedeng ipagmalaki ang nasabing barko ng Coast Guard. Ang barko ay ginawa sa Mitsubishi Shipbuilding Company Limited na nakamodelo sa Kunigami class vessel ng Japan Coast Guard. Kaya naman sinuportahan ito ni na Japanese Ambassador to the Philippines, His Excellency Kazuhiko Koshikawa at Chief Representative Takema Sakamoto ng Japan International Cooperation Agency o JICA ng Philippines ang naturang seremonya. Nakibahagi rin dito ang pamilya ni Teresa Magbanwa na kilalang bilang Visayan Joan of Arc. Ayon naman kay Philippine Coast Guard Commandant Admiral Artemio Abu, darating din sa bansa ang ikalawang 97-meter na MRRV sa susunod na buwan. Ito ay sa June 2022. Sa oras na makomisyon sa serbisyo, tatawagin itong BRP Melchora Aquino. Sa kanyang mensahe, ipinahayag ng komandante ang kanyang taus-pusong pasasalamat kay Pangulong Duterte at kay Secretary Tugade. Dagdag pa ni Abu, sa ngayon maituturing strong, capable, reliable, uniform armed, seagoing ang Coast Guard. Ang dalawang barkong ito, ang pinakamalalaking assets ng Coast Guard Fleet, ay bahagi ng Maritime Safety Capability Improvement Project Phase 2 ng DOTR tungo sa tuloy-tuloy at progresibong modernisasyon ng Philippine Coast Guard. Pakinggan natin si Philippine Coast Guard Commandant Admiral Artemio Abu. Vessel is the newest and the biggest in the inventory of the Philippine Coast Guard's floating assets, which is named after Teresa Magbanwa, who is known as the Visayan Joan of Arc. Our local heroine, Teresa Magbanwa, was a school teacher and a military leader. Born in Pototan, Iloilo, and joined the Panay-based Visayan Katipunan in 1896. Ayan si Philippine Commandant Admiral Artemio Abu. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo!
Samantala, bago tayo magpatuloy, ihabol lamang natin itong panayam. Isa po sa veteranong mambabatas na nag-ambag na napakalaking bagay sa ating bansa. Maraming posisyon at niambag din na malalaking mga naging batas. Si Bombo Elmar yung kasama ngayon, kasama ng partner si Bombo Everly. Good noon. Magandang hapon po sa inyo, Senator Richard Dick Gordon. Kumusta po kayo, sir? Mabuti naman. Good morning to both of you at sa lahat na nanonood at nakikinig sa inyong palatutunan. Okay, 2 araw na lamang yung ating countdown, pero ang paalala natin sa publiko, bakit dapat muling ibalik sa Senado ang isang Dick Gordon, sir? Well, nahiya na ako sabihin yan dahil matagal na rin ako nagsiservisyo. 12 years na ako sa Senado, so may experience ako. Marami rin naman ako nagawa. Marami ako nakuha ang trabaho sa Subic, sa Clark, sa Mariveles. Marami tayong ginawa sa Red Cross. Daming mga bahay na ginawa, 151,000 homes. Pero ang importante talaga, ano ba ang pipiliin nyo? Yung talagang dapat maaasahan nyo na marunong at nakikipaglaban para sa inyo, katulad ng ginawa natin doon sa mga katiwalian na ginagawa sa ating bayan. Naninindigan lang naman ako para sa tama. Hindi naman ako nagmamagaling, pasensya na kayo. Kaya lang, tinatalong nyo ako. Siyempre, ayoko magyabang, pero andyan na yan Okay. Senator Gordon, napatawag din kami para in the name of fairness, masagot nyo itong sinabi ng Pangulong Duterte, at ito, pakinggan po natin, dyan sa Davao. Report ito ng Davao kanina, at siguro dyan ka na sa linya. Magandang pagkakataon para masagot nyo rin, Senator Gordon. Okay, narito po. Usbura ko wala ko'y presidente nga suportahan. Bahala na mo kinsay inyong gusto. Dili ko mando ninyo nga mo gini mo kana si Talcolano, wala, neutral ko. Pero sa mga senador na ako'y gisuportahan, tungod kay magtanaw na ako na ubang senador diha nga dili gyud angay ng senador. Ang usaan na kaning mistisong Amerikano nga si Gordon, ayaw magboto ana kay tulisan ng putang inana. Alright, in fairness naman kay Sir Gordon, para masagot yan, nabalita kasi, na ito pagkakataon para masagot po Sir Gordon ang turang pahayag ng Pangulo. Senator Gordon, go ahead po, sir. Ano sasagot ko doon? Pinapakita niya kung anong klase siyang presidente, nagmumura, at galit siya sa akin dahil nabisi siya sa family. Hindi ko talaga mag-aalis yung galit siya sa akin dahil nasangkot siya talaga sa family. Siya nga nag-appoint doon kay Lau na nagsimula na magbigay ng perang napakalalaki doon sa kanyang kasosyo na si Yang na lumabas na yun ang naglalabas ng pera na nilagay ni President Duterte bilang kanyang advisor. At nakita niya na yung kanyang inappoint na si Leong, inappoint pa niya sa ombudsman. So nangangahulugan, kaya siya nagagalit sa akin. Galit na galit siya dahil nasangkot talaga siya dyan. Ayaw niya sagutin niya. Na kahit na naniniwala kayo, nire-respeto ko kayo. Kung napaniwala niya kayo na siya ay makatao, na siya ay para sa inyo, wala na ako magagawa doon. Kayo ang boboto Ang mangyayari lang mo dyan, talagang kawawa naman ang bayan natin. Sino ngayon na maghahabol dito sa bangayan? Para bang nawala na lang yung 42 billion na nilagay dyan, nilipat from Department of Health sa PSDBM at nilustay nila. Sino hahabol dyan ngayon? Dahil mukhang walang hahabol sapagkat may maglalakas ng loob, mumurahin niya ang COA, mumurahin niya ang Senado, mumurahin niya ako. Magkaibigan kami dati, nakalimutan niya na yan. Ba't di siya ipaliwanag? Sabihin niya, wala akong kinalaman dyan o wala akong ginawang ganyan. Tapos, ba't ba niya mumurahin pati nanay ko? Kung mumurahin ko pati nanay niya, pareho nang patay nanay namin. Hindi ako ganon. Ako matilong tao at ginagalang ko ang pwesto ng Pangulo, pero mahirap galangin ang tao na hindi marunong gumalang sa kanya nakaraan. I'm really sorry for the President. That's why I really think that he doesn't deserve to be President. Magalit na kayo sa akin lahat. Nasa tama lang ako, naninindigan ako, kayo mga tao dyan, naniniwala kayo sa kanya. Nire-respeto ko po yun. Pero nagkakamali ho kayo, kung yan ang papaniwalaan nyo, tingnan nyo, imulat yung mata ninyo, at makikita ninyo ang talagang ebidensya na andyan. Hindi ako maglalakas ng loob. Sino ba ako? Laki lang tao niya, lalabangan ako, Pangulo. Lahat ng poder nasa kanya, lahat ng mga tao niya nasa kanya, lahat ng buong organization ng gobyerno nasa kanya. Pero maninindigan ako to my dying day. And I'll just quote him. Sabi niya, bababuyin kita, Gordon, hanggang mamatay ka. Yun ang sinasabi niya. Kaya,
Yun lang pinaniniwalan ko sa kanya. Bababuhin niya ako hanggang mamatay ako. Yun ang plano niya. Senator Gordon, doon sa mga botante, ano ang gusto niyong tapusin pa? Ipagpatuloy, Kung nais niyo mahalal muli sa Senado, anong mga particular dito ng mga batas? Wala na akong dapat ipaliwanag, kaibigan. Ako, nagsilbi na ako. Wala ako sweldo sa Red Cross for 53 years. Ano pa ba ang kailangang paliwanag? Tumutulong ako araw-araw sa tao. Kahapon, nasa Bicol ako, sa Albay. Hindi na ako nag-attend ng rally nila ni kahapon. Nakasividya na ako. Ngayon, nakasividya na ako. Hindi na ako mag-attend. Lahat na ng ginawa ko for the whole life of my father, my mother, lahat kami nagsilbi dyan. Nasa Red Cross kami. Marami kami natulungan. Kung hindi pa sapat yun, ano pa ba ang sapat? So tama na sa akin yun. Kung iboboto ako, salamat. Kung hindi, salamat rin. Ginawa ko lang ang tungkulin ko. Ano pa ba ang gagawin ko? Sa harap ng Panginoon Diyos, ako nanungkulan at hindi ko naman hinabol yan. Nasakip ako sa kapangyarihan. Wala akong katotohanan yung mga pinaparatang niya. At ako, meron akong mga katibayan. Pero kung ang tao gusto paniwalaan yan, ganyan na lang. Sabihin ko na lang ganito, 76 years na ang Pilipinas magmula nung nagyera. 77 years na. Number 2 tayo nung araw. Bumaksak na tayo na bumaksak. Sinabi na rin niya, ginagaya niya yung sinabi ko. It takes 30 years. 5 presidente bago maitaas ang bayan natin. 5 presidente yung magaling. Ang problema natin, ang binoboto natin, palay palpak o hindi kayang gawin yung dapat gawin. Kaya dapat kayo mga boboto, isipin po ninyo yan sapagkat ako tumanda na dyan pero hindi ko nakita maging first world ang bansa. Nakita ko maraming mahirap, nakita ko walang trabaho, nakita ko hindi walang tsansa makapamili ng kanilang landas, napipilitan sila lumabas sa ibang bansa. Samantalang ang Japan, ang Singapore, ang Hong Kong, ang Korea, lahat sila mga kapitbayan natin lumakas. Tayo hindi. Yun lang kung isipin ninyo. Huwag na ako. Huwag na yung galit sa akin ng Pangulo. Sapagkat galit talaga yan dahil nahuli natin. Kala ko ayaw niya ng graft and corruption. Pero yan ang totoo. Masisisi niyo ba ako? Ako ang Blue Ribbon Committee. Nakapagpakulong na nga tayo ng 2 in-appoint niya rin na life imprisonment. Yung Department of Immigration, yung Bureau of Immigration. Wala na akong magagawa. Pinipersonal niya ako. Hindi na ko naman siya kalaban Hindi naman siya kandidato Bakit pinipersonal niya si Gordon? Nasaktan si Duterte doon sa nahuli ko na malaking pagkakamali, whether deliberate or not, pinagay niya at nanakawan ang bayan, sinampal sa mga mukhang sa mukha ng mga taong nilagay niya at ninakawan ang tao. Yun lang ang issue kaya galit siya akin. Alright, Senator Gordon, sa Lunes na ang halalan, your final appeal to our viewers at saka mga listeners natin nationwide. Go ahead po, Senator Gordon. Tanggap ko po ang landas na ibibigay sa akin ng Panginoon. Tanggap ko po kung ano ibibigay sa atin ng tao. Wala akong kasalanan sa tao kung hindi sapat na naibangon ko yung bayan ko ng Olongapo, kung hindi sapat na nagiba yung Subic. 30 years ago nang pinatubo, itinaas ko. Nakakuha ko ng maraming trabaho. Nakuha ko ang FedEx, tapos umalis na ako. Hindi pa sapat yung inayos ko yung Mariveles at Clarkfield. Hindi pa sapat yung inayos ko sa Wow Philippines sa tourism. Kundi pa sapat, nagsilbi ako ng 12 taon sa Senado. Marami akong batat, pati eleksyon natin ngayon. At pati yung tourism law, pati lahat, pati SSS, inayos ko. Ano ba ang tapat? Sapat ba yung 53 years nagsilbi ako sa Red Cross at 38 years ako nagsilbi? Kundi pa ako sapat at pagkapalit nyo sa akin, yun talaga inakala nyo mas magaling sa akin. Salamat po. Kaya ko po yan. Hindi po ako nagmamagaling. Basta ako, saan nyo ako ilagay, bibigay ko lahat ang kakayahan ko dahil mahal ko ang aking bansa, mahal ko ang mga Pilipino. Kaya ko sabihin, I love the Philippines, I love you because I've served my country with pride and with honesty and integrity. Thank you po. Thank you po. Re-electionist Senator Richard Dick Gordon, maraming salamat po at good luck. Maraming salamat at magandang hapon po sa inyo, Senator Gordon. Samantala, pinagtawanan lamang ng kampo ni Judge Marbina yung walang basihang aligasyon ni Mocha Oso na tungkol sa kalusugan ng dating Vice Presidente ayon sa tagapagsalita ng dating Vice Presidente na si Joey Salgado. Pebrero pa lamang ay umiikot na sa buong bansa si Binay. Kung hindi man ito sumasama sa mga rally ng presidential candidates na kumuha sa kanya bilang guest senatorial candidate, ito ay dahil kasama ito sa kanilang napagkasunduan. Hinikayat ni Salgado si Uso
komisyon na mag-follow na lamang sa Facebook page ni Binay para malaman niya kung nasaan ang Vice Presidente. Tinawag din ni Salgado na katawa-tawa at desperado ang paghahain ni Uson ng isang sulat sa Commission on Elections para i-disqualify si Binay. Ayon naman si COMELEC, hindi sila umaaksyon batay lamang sa mga paratang na nakalagay sa isang sulat na wala naman ipinapakitang ebidensya. Dagdag pa ni Salgado na nakakalungkot na merong mga gustong sirain ang pangalan ni Binay dahil kasama siya sa Magic 12 sa senatorial race at sinusuportahan siya ng Iglesia ni Cristo, kilalang political leaders at local officials at ng marami nating kababayan. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News Noontime Edition at live nationwide, worldwide via satellite. Mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga nakasama naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Ilmaracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo Bombo. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo. Inabatan mga kabinato sa mga news center sa itong Bombo Network News. Ang madalag ko kalabas ka mga balita pungsod nun. Pagbalik niyo para tutunan Bombo na isog to, dugang pagkinig mga balita, mga update report ko for sa pangkwaon na assessment sa ato sining mga COMELEC officer sa Bacolod kag Negros Oriental, sining gin patagayon nga testing and sealing sa ato sining BCM machines akon voters counting machine diriya sa syudad sa Bacolod kag probinsya mga kabinan. Kaya pala may kamatalakay mabalita inatanaton pa ng balikan makaligan naman pala kay importante nga mga pahanumdom. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease.
oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Mapabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga Number 1! Basta Radyo Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 59 minutos na nakalikan sa na alas 12 sa Auto. Balik natin ang pagpalagay sa platuntunan Bombo Hanay sa Auto.
Maunta na ko ng mga balita ang nakilira, mga balita nga natipon sa aton sa mga reporter sining og tupang langit siyempre tutunan bumbuanay sa tunan to report ni Bombo Carla Defensor kahapon pa lang gali ang aton nga mga membro sa Bureau of Fire Protection nag-deploy na no, sa ila siniya nga mga nanaytuhay nga mga areas of assignments na. Iti kahapon ang mga BCM nato niya ipagdala na sa mga nanaytuhay mga polling precincts, polling centers para sining adlaw yang testing and sealing. So aton nga mga Bureau of Fire Protection, aton BFP part ini gyapon no sa contingent part gyapon sa plano nga magbulig sa sining aton election mga kabanan. Ang ibalon sa report ni Bombo Carla Defensor, iya sila pagpigangot sa aton si Provincial Fire Marshal si Fire Superintendent Kim Silicio sa deployment na sa aton sila nga mga membro sa Bureau of Fire and Protection. Bombo Carla, come in! Yes, Bombo Dani. So, naka-full alert na ang katapos ng BFP personnel sa Negros Occidental, Bombo Dani. So, kahapon, ini sila ginpang deploy sa nagkalain-lain ng mga polling centers diri sa Negros Occidental, Bombo Dani. So, ang ini naman yan sa Negros Occidental, Bombo Dani, so kay Fire Superintendent Kim Silicio, Bombo Dani, Provincial Fire ini siya, Bombo Dani Director. So, bali ini, Bombo Dani, sa mga personnel, bali personnel lang no, ang gin-deploy nila sa mga tagsa-tagsa ka mga polling centers sa Negros Occidental kay hindi magid ma-cover no sa mga fire trucks no Bombo Dani sa isa ka syudad iti sa isa ka syudad isa lang man ka fire trucks Bombo Dani sa kadiri lang ya sa syudad sa Bacolod mo ang mayara sang medyo madamo no ako na mayara sang multiple man nga mga fire trucks ang Bacolod City, so that's why nga ang mga polling centers diri may mga fire trucks. So sa area naman sa Negros Occidental, so butang na ini sila yasang ila sini nga mga personnel si full alert na ini sila Bombo Danis kag mayara man ini sila yung mga quick response team man Bombo Danis no kun ang mga magaresponde kung mayara sa mga insidente nga magluntad during election Bombo Danis kag ang ini sila Bombo Danis wala man ini sila gimpangbuhinan sang mga personnel sa man sa Bacolod City kung sino lang ang naka-duty o kung pila ang mga naka-duty Bombo Danis amo man ini sila ang mga duty sa maabot nga election. So alos sila tanan Bombo Danis no mag-serve sa maabot nga election ini ang yara sa area akon sa ila sini nga mga stations kagangara sa mga field Bombo Danis amo ini sila mag-serve sa maabot nga election. So, Bombo Danis, pamatian nato ng pahayagikan kay Fire Superintendent Kim Silicio. Ma'am, kagapon, nag-start na kami sa deployment namon, ma'am. Ang Bureau of Protection Negros, naka-full alert na yung subong. Actually, ang mga quick response team namon, naka-plastar na. Ang sa Bacolod City, ang aton niya mga assigned fire trucks sa mga deployment areas nila, naka-take post naman. Ang aton mga special rescue force, naka-red alert, naka-standby sa station para in case for kaso may mga untoward incident, makaresponde din kita. So all stations right now are on full alert. Naka-standby na lang kita, ma'am. Hindi ta siya, ma'am, mag-cover ang tanan nga polling center kay gamay lang aton truck. Mga 65 lang ka bilog aton truck mo sa bilog ni Negros Occidental. So gina-cover naton strategically anytime nga may mga insidente sa mga polling station, mga may fast response kita. Hindi taman mabutangan truck ang kada polling precinct, pero nakapang-plastar ang aton nga mga BP personnel na madasig ang ila pag-responde. Tapos nag-coordinate man sila sa aton nga kapulisan para madasig ang pag-report kay ting aton kapulisan ara sa mga polling precincts. So may maka-direct contact dayon naton mga colleagues sa PNP para kung in case na may mga untoward incident maka-responde dayon dasig. Wala man kami sir pangbuhinan personnel sir no? Wala ma'am. Kung diin ka na-assign dito kaya ma'am, wala kami din pang distribute sa ibang na probinsya ma'am. Wala sa itong mga BFP personnel right now,
We are in red alert status. Kabalo naman kamo kung anong hindi dapat sobrahon. Maghalong lang kita and keep the community safe. Maging efficient lang kamo sa trabaho ninyo. Wala nag-avail sa absentee voting. Paano ini, sir? Bali bulos-bulos ang ini sila? Nasa prerogative nasa hepe na kung paano niya ipa-schedule ang pag-bulos-bulos, ang pag-duty sa wala naka-absentee voting. Ang specific na polling center, ma'am, wala kita ma'am daw. Strategic ang area nga ginbutangan sa mga team naton, ma'am. Almost tanan ma'am, naton ma'am, personnel naton ma'am, ara ma'am, may station kag may ara sa field. So hindi tagid ma-account ang ara subong sa field kay gabulos-bulos na sila subong ma'am sa station level ta. Kay may ara kita ma'am dedicated nga response team para sa election related nga mga incident if ever. Kag may ara man kita team nga para sa regular nga mga calls nga mga hindi related sa election, ma'am. Okay, so tanan yung mga BFP personnel sa nag-off, utilize this for election? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Full alert kita subong, ma'am. Okay, bumukar sa mayaman na, no? At least ang aton nga katapos ang Bureau of Fire Test kapo niya naka-deploy na, no? Kung may field na may personal ginassign sa mga tagsek mga polling centers, kung polling places, no? Ang mga personnel sa aton nga mga fire station na City Pulso na Slaya, di ba? Yes. Yes, mga Danis, saksay na, no? Ara na sila, nakaplastar na hindi sila, kag full alert hindi sila sa mabot ng election. Disan subong nga mga Danis, no? Kay tiari na hindi sila, wala naman hindi sila puli. Ay na mga Danis, no? Kay ti, amo na ini ang ila sining assignment sa maabot ng election, mga Danis. Kaya natin, Dora, kamo sabi sa school, di ba? May ara na fire truck na naka-standby na? Yes, sa mga Danis, sa syudad sa Bacolod, may mga fire trucks yan naka-standby, no, sa mga polling centers. Kaya madamog man sa mga substations ang syudad sa Bacolod. So may araman ini sila yung mga fire trucks, mga Danis. Okay, ganito sa syudad sa Bacolod, yung Bumbukarla, may mga fire volunteer brigades makitaya nga madasig niya mag-responder in case may mga fire call nga magaluntad, Bumbukarla. Magigani Bombo Dennis, no? At least na may mga quick response sila yun yung magpadulong, no, sa mga areas kung saan magaluntad ang insidente during election, Bombo Dennis. So muna, at least tanan kooperasyon, no, sa aton sining concerned government agency, Bumbukarla. Yes, Bombo Dennis. So Bombo Dennis, sa mga nag-report igikan sa patrol, Bumbukarla may dapat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Assistant of Roll number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Damo salamat, Bombo Carla, may defensor. Ang sa part sa ato si Bureau of Fire Protection diri sa Negros Oriental nga sinito tara na sis kapon pa gipang deploy na ipabutang na sa mga designated polling centers, no? Sa mga banwa kag kasudran, no, sa bugos siya nga probinsya sa Negros Oriental. So may mga personnel lang no? Actually ato nga mga fire truck standby na sa ato sa mga fire station. Ang mga personal lang mga ipang-butang pag-deploy sa mga ito ay mga polling centers ko na polling places para in kaso kung may mga fire call, no? Ang ato niya nga mga fire truck na hindi man matrasa sa pag-responde with corresponding man niya mga fire personnel, no? Kaya ni mga na-assign nga mga BFP personnel sa field sa mga schools na ton, laing man niya mga na-assign mismo nga upod sa ato sining mga fire trucks in kaso magresponde, no? Sa tinion niya nga kailanon ang ato sining serbisyo ng Bureau of Fire Protection. So siguro sa inyo dala mga banwa makita nyo naman nga halos nagka-preparado na gid, no? Ang tanan especialmente ato ganing kwan siling kublag ato nga mga local disaster reduction management offices kon council, kaya sa kahapon, nagpagawa na sumando ang National Disaster Reduction Management Council nga mag-red alert man, no? Nga aton nga ito ay nga mga disaster offices, no? Sa mga kasunod sa buong sa probinsya in preparation man sa sining election sa mabot nga Lunes mga kabinan. Oras nga Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 1:10 na sa hapon. Isunod
sunod tabi ang report ni Bombo si ni Bombo si Bombo Grace doon lang pagkaraw. Pagbalik ka na, may harap pakita. Pagbalik siya para tutunan, balikan ta ang report ni Bombo Grace Lynn Lobaton, ang assessment, interview sa ato si Bacolod City Comunic Officer, no? Si Attorney Sorbito, sa sining gain-conduct ng testing siling sa ato sining BCM, no? Kasi aton probinsya do medyo alang-alang linya ni Attorney Salazar kay mobile sa karon, no? Nagalibot siya sa nanuay-tuway nga bahin sa aton sining probinsya, na pagchekyarya na ang tagsa ng mga syudad, sa sining pagkadakpan sa aton sining testing and sealing sa aton sining mga voters counting machine. Sinatanan na aton panabalikan makaligan lamang pala kay importante nga mga pahanumdom. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madami 18 minutos na nakalikistak na alo na sa hapon. This time ko sunod nga report ni Bumbo Grace Lynn Nobaton ang iya pagpapangangot naman sa ato sini City Comunic Officer, no? Direksyon na si Bacolod si Attorney Sorbito. Sa bahan sa ila siling suspend sa bahan siling pag-conduct sa bungad lao, no? Sa testing and sealing sa ato siling mga BCM. And of course, ang send-off ceremony man niya sa bahan sa ato siling Philippine Army. Diri iya sa probinsya sa Negros Oriental, no? Para man niya sa aton sining mayunoy beng eleksyon mga kabanan. So kamusta ang assessment? May mga report na nga nabato nato sa City Comunic Officer? May mga naberiya na or may mga problema?
nga sumalang sa aton testing and sealing sa mga BCM diri sa may syudad sa Bacolod. Aring report naman dulong ni Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn, mayong hapon, Kamin. Bobo Dennis, wala pa natapos ining FTS o kunang final testing and sealing. According kay Attorney Revo Sorbito, ang head no sang Comelec Bacolod, Bobo Dennis, nga hindi ni Ilaya ginpatigayon ila ni sang electoral board, no? Kaya coordinate lang sa ila. So sa nadumduman ta, no? 450 ka mga vote counting machines ang gin-distribute mo Dennis ang May 6 kag sang paglibot-libot kagina mayara pa nga nagapatigayon sa gihapon kag ang iban Bobo Dennis naka-report naman but hindi pa tanan, no? Wala pa natapos, ongoing pa kag nagsugod ini sila plus 8 sang aga, no? Siningadlaw kag magatapos hindi pa na mabalaan Bobo Dennis. But kung makatapos sila, nagatag sila report kag bisan isa no ka significant ding problema or malfunction and glitches Bobo Dennis, no? Wala pa, no? Negative pa kita dira. And kung may ara man gid Bobo Dennis, may isa pa kaadlaw nga remedy, no? Sang problema pero ga-expect kita Bobo Dennis nga sa isa tani wala sang problema nung ining mga BCM bala nga gin-distribute na diri sa Bacolod City para sa palabuton nga eleksyon sa May 9, 2022. So Bobo Dennis, kahulat no ang aton sining Comelec kay miara nga naka-duty no sa gwa kag sulod kag subong si madamo pa sila sang talapuson but hindi naman na dako gid nga obra Bobo Dennis kag nagarimay no si Attorney Revo Sorbito nga subong adlaw mag-end ang campaign, no? Kampanya o campaign period sa aton sining mga kandidato. So kabay pa nga mangin matawhay kag of course niara kita sang patigayon no liwat gina-remind ta ang Nick Urbani Bobo Dennis sa Buas Day o kung later no 12:01 then sa May 9 siya ma-end. So ang aton sining Comelec Bacolod, Bobo Dennis, bisan nga lapit ng eleksyon, no, ang may ginatapos pa, pero kaya pa man, ibang gani makita ta nga do ginakapoy, but sige lang para na sa aton nga ikaayo, no, para sa palabuton nga election. So far, sa FPS nga ini, wala pa kita sang nabaton report, no, nga may naguba kung may ara sang aberya, Bobo Dennis. Mo na bumbola Gracelyn ang bata ati ko may arag man sa Ebria test may isa pa kadlaw na bilin may buwas pang adlaw to correct no sining mga butang tabi mga glitches siya or mga malfunction no sa BCM naton or sa mga battery pack daw power supply nga ara nagin pang butang no sa tagsa naton ka mga polling centers sa diri sa sunod sa Bacolod of course no sa ataman nga probinsya Bombo Gracelyn. Yes, Bobo Dennis. Aton sa mga electoral boards, no, madasig man sila Bobo Dennis maghatag sang feedback no sa Comelec. So kung may problema man gid, naga-report na sila dayon. So wala kita sang problemahon no kay tungod nga sa pagkadto tanan bala sa mga eskwelahan kagina na check ta. Wala pa man dito sang mahambat nga problema Bobo Dennis kag na-secure gid no ining mga BCM. Kay may man na para tis kay tayo dan gamay gadaing contingency tamo but siyon ang mga reserved nga BCM kag ining battery pack o power supply para sa Negros jutay no as mentioned ni provincial election process attorney sa Lasas Ligad nga dapat sa mas temprano pa mabalaan ta na para at least kung ining reserve BCM na ito, contingent na ito sa Negros, basi kulangon, basi kung damo sa defective, at least mabalaan ang daan mo padalaan kita immediate para hindi na matrasar pas Lunes sa Bombo Gracelyn. Yes, Mulanis. Mayo gini no, bintaha gining tawag bala nga dry run kung pag-testing kay para nga ma-detect bala paano manggid ang manging problema kag ang mga iban pa no nga mga kinahanglan i-polish kay Mulanis ready naman gid ya pero kinahanglan ta gid ya mangin extra ready no para nga
mangin matawhay kag successful ang eleksyon diri sa Bacolod City at the same time sa Negros Occidental. Pamadanis sumatian ta ang pahayag ni Attorney Revo Sorbito, ang head sang Comelec Bacolod. Actually, ang nag-conduct niya hindi yung COMELEC, ang mga electoral boards yung nag-conduct niya. No? So, wala pa natapos. So, ipata-update actually. No? We're waiting for updates natin sa field, kung kumusta. Although wala man yung significant na reported na problema no, during the FTS natin activity. But we'll know later on pag magsulod na nga reports nila no, sa atong mga electoral boards. Mga oras ka nasugod until nag-end? We started 8 o'clock kagina sa aga. And why na siya actually kung saan matapos. No? Why na siya time frame. So kung matapos sila, nag-report sila, tapos sila. No? But so meaning if those who have not yet updated us, meaning may pa sa katapos, ongoing pa ng FTS. So we are expecting man sa COMELEC nga wala sang any malfunction and glitches. Well, mabalanta karon kung may pag-update na sila, mabalanta kung may problema. No kay that's why we did it today para we still have one day to remedy no kung ano magid ang may makuha problema magid, hopefully wala. Those 450 are na deliver na gid. Sang may 6 pa nag-deliver. So may dugang pa pattern. Well, wala naman. This is the last days ng campaign period natin. So, hopefully, ang atong candidates, ang ilang supporters will take the time na matapos ang ilang campaign activities today and tomorrow ay nakita sang campaign activity. And at the same time, later tonight, mga 12:01 of May 8, may liquor ban na nakita until 12 midnight of May 9. Okay. So, far, kamusta mo day, attorney? Well, as you say, sinakuha no? So, atong ibang personal sa field, ibang personal R&D. So, dapat tasing ginatapos ng mga, well, hindi naman mga lagko pang obra. No? Galing kay lang tungod sa bulk sa obra naton. So, medyo sako-sako pa kita today. So, Bombo Grislin, bisan nga sa Badasubong aton nga mga COMELEC personnel ara sa ila sini nga opisina kag functioning. Yes, Bobo Dennis, wala ni sang nga tawag nga day off danay kay pila lang kadlaw, wala lang, no? Dalawang tulog na lang karon kag buwas. Yes, Bobo Dennis. So, tasig na lang ni kag sa May 9, no? Kabay pa nga hindi kita maka-record sang negativities, Bobo Dennis. Okay, may na ratis preparasyon mayugid kung may preparar kag may mga tawag allowance bla sa tiyempo para di mag-sala-sala, no? Hindi ta tensionado bla. No? Hindi ta mabutang sa alang-alang, no? Kung igo tayo magpulok-pulok ng oras lang nabiling kag magsugod na kita bla na kuan binutuhay. Kaya subong pa lang, kung may mga correction, dapat tadlungon. Kung may mga dapat i-innovate, imuon ng daan para at least pag-abot sa Lunes, first hours ng voting, tuloy-tuloy na hanggang sa gabi, Bombo Grislin. Yes, Dennis, nakahanda gid sa aton nga mga ensya sang gobyerno, especially ang COMELEC. Importante ka, Dennis, ang mga backup, ang mga reserve pala, no? At tawag kag, of course, hindi lang man nadiya ang ginabantayan mo, Dennis, ang physical, no, nga appearance, abi o kung sa venue, ay ginabantayan man ang atong sining nga mga voters, pati may maglain pamatsyag, kag may mga balabo ba, Dennis, no, magpadadala sa emosyon. So, amo nang ginabantayan pag naton. Kamusta yung Bombo Grislin ang deployment sa aton sila nga makatapos ang Philippine Army kiti sa ako informasyon ang aton nga mga members ng Armed Forces especially ato Philippine Army the mostly sa ila sila nga mga deployment dito ni butang sa mga sa mga rural barangays sa mga nabukid o mga naton nga mga polling centers dito ini deployment nila. Kamusta ang deployment niya Bombo Grislin? So far, Bobo Dennis, wala sang struggle o problem, no, sa deployment sa aton sining mga
mga kasundaluhan, no? Kay sa PNP mayara sila yung sobra 12,000 diri sa Western Visayas nga gideploy na sa ato naman nga mga armies, no? Diri sa Western Visayas mayara kita sang 3,600 Danis nga mga kasundaluhan nga maga-duty, no? Sa ning election sa May 9, 2020. So actually, ari na sila sa area nila. Danis nga direct man sa ila, no? Kag all in all, Danis, ang sakop sang free ID, no? Mayara sila sang 4,840, no? Ka mga personnel, Western Visayas and Central Visayas. Granada ang mga KAFGO, Danis, no? Kag may ara sang 3,600 ang Region 6, kag 1,600 ang ining sa Central Visayas. So, Danis, ang aton nga mga kasudaluhan, ang ilagi niya nga obra, to secure the parameter, no? Kag mag-assist sa mga kapulisan, magasulod sa laya kung may ara pala mga insidente nga ma-handle gid sa aton nga mga kapulisan, Danis, no? Kag sa ilaman niya no nga kada personnel wala naman sa problema kay tanan man nakaboto na, no? So wala na sang dapat nga panumdumon pa kundi ang pag-secure sa area kag ang pagbulig man, no, sa aton nga mga kapulisan, Danis. So ang mga personnel nga nag-attend, no, kay simultaneous ini kag isa na lang Danis king patigagay nga send off ceremony dito sa Camp Delgado. So may ara diri nga 61st ID, no, kag 12 ID under 301st Brigade Danis kag under all under 3 ID ni siya or infantry 3rd Infantry Division Danis nga ginapamunuan man sa aton nga commanding officer nga si Major General Benedict Arevalo Danis. So Danis sumatian ang spokesperson sang 3rd ID nga si Captain Kim Apitong. Yung ating pong pinadala for the ceremony na send-off ceremony were troops of 61st ID and other troops of 12 ID under the 301st Brigade, no? Yes. Further under the 3rd Infantry Division whose area of operation is in Panay, no? And so, pero ang totality po niya ng ating tropa talaga ng ASP sa buong Western Central Visayas is 4,840, no? Sa Western po is around 3,100 and sa dito po sa Central Visayas will be about 1,600. But all in all po, in total, that's around that's 4,840. And ngayon po, kasama na po dyan yung mga KAFGOs natin. These are only forces that will be deployed, no, sa kanya-kanyang mga areas, lalong-lalo na sa mga concerned areas natin. We have categories, list of categories coming from the COMELEC and the PNP na ating pong pinupukusan ngayon. So yung mga areas din na nagkaroon mga encounters in Negros ay ating din tinitingnan at binabantayan sa ngayon. Iba pa doon sa mga areas of concern na inilabas ng COMELEC and PNP. Tuloy-tuloy po yan, and we are conducting an election-related operation and activity in support sa ating upcoming election. We have enough forces naman who are conducting combat operations in the hinterlands, yung mga malalayo, yung sitio. Alam naman natin that kahit na election ay maaari na magkaroon ng mga pag-atake itong mga CPP and PA terrorists dahil nga threat sila. So ito pinapatuloy pa rin natin yung ating combat operation even during yung election. And also we have forces din na naka-standby for any HADR operation naman. So kung ano man yung iba pang mga mangyari within this election o kung ano pa man, no, ay meron po tayong tropa para dyan. Ang ating lang po ngayon is we are all, the EFP and our subordinate units are ready na, no, and others are initially deploying na doon at madating na doon sa mga areas na kung saan ay babantayan po nila. And we are together, no, with the PNP and COMELEC in having a safe and a secure election this coming May 9. Okay. Sir, as you started your deployment, no, is there any struggle sa ating mga tropa po? Wala naman po, ma'am. All of these troops were
practice na yung kanilang right to suffrage nung nakaraang laban, no? Kapag boto na sila, so wala na sila masyadong iniisip. And this is just the usual operation na ginagawa namin during election. Alam naman po natin that during election, lahat ng gagawin at lahat ng ginagawa ng state forces will be according sa mandate pa rin ng COMELEC officers. Sila yung boss natin ngayon dito, no? Hindi tayo gagalaw unless wala pong utos nila. And ang pangalawa, if the situation or incident is just a law enforcement level, ay ano po yan, PNP lang po yan, for law enforcement level. So, in support yan tayo sa kanila. But if the law enforcement level incident arises or escalates to a situation that needs a military intervention, din po tayo papasok. Kaya nga po hindi tayo pwedeng lumapit sa mga bumuboto. All we have to do is to secure the perimeter, secure the ways, yung mga path, secure natin yung routes, yung galing sa mga malalayong bundok, papunta doon sa mga sentro na buboto sila. And that's our duty, yun yung ating gagawin. But then is, so ang mga latest sa aton sila nga mga tropa o kung kasudalan sa 3IB sa ilang paghanda man sa nga election, Baba Dennis. Timay na, no? At least, naman, no? Aton sila nga mga membro sa Philippine Army. To secure sa aton nga mga hinterlands, sa aton nga mga far-flung barangays, ito nga mayara kita sa mga polling centers, no? Polling precincts para nga kaduan sa aton siniya nga mga buluto sa maabot yang lunes sa balaan tamang sining kay Andres Negros Pumpo Graceland damo kita sa mga hinterlands barangay, mga sitio or mga area nga may mga eskwelahan nga ginagamit. Ang isa pang nitanabol ang Bombo Graceland kay siyempre ang time sang voting natong masugod 6 o'clock sa aga, ma-end alas 7 sa gabi. Ito mga malagyo ang mga barangay, amo pa ning balantayan secure man sa aton nga Philippine Army kag PNP mo sa tino sa pag-pull out na, tibalok ko mga sitio, mga masulodon nga mga barangay, kung gabi na ang alagyan bla madulom, medyo daw risky katama sa unay mo Graceland kati alas 5 tapos ang binutuhay baka tulo temprano pull out kung alas 7 pamaen ng butuhay kay bisan gani Bombo Graceland kung pagpatak sa alas 7 kung may ara pa voters sa sulod within the perimeter sa isa ka polling centers or polling place or presinto, pabutuhon pag sila Bombo Graceland mo, di ba? Yes, in fact, rin na, Mamo Dennis, no? We are recalling sa Ratabo pa lang igan yung mga election. Grabe man yung mga perimeter ng bantayan sa itong mga otoridad, Mamo Dennis. Wala pa kita mahilway. Tatawag ba lang atake sa mga makawalang grupo. So, hopefully, Mamo Dennis, no? Nga hindi na sila maghimo sa mga hindi maayo sa adlaw sa election. Kaya, of course, no, ang atong mga kasunuluhan, especially aton man nga mga kapulisan gina-advise na sila nga always be mindful, no? Kag ni pala ba Dennis lang tawon bla o kon ipasulod gid sa paminsaron una nga ini nga election, this is a gift, no? Kag it is a sacred one, gid ba Dennis? Sige. Yes, Bombo Dennis, ini si Bombo Grace na bato nag-report para sa paminsang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Damo salamat Bombo Graceland Lobaton. Sa mga balita man doon Bombo Graceland si Otto papalagan si patuturan Bombo aray sa Dr. Bulao tamay karon na. Update ni karon sapon kung may mga feedback na from the election board, ining pagkandak o kung ginkandak nga testing and sealing sa aton sining mga VCM diri sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. 39 minutos na nakaligastak na alaw na sapon. Sunod naman report ni Bombo Andrew Burgos, ang pinaka last ditch, tapusan man ng mga preparasyones sa ato siling PNP, ang mga augmentation ng personnel natin, badis Bacolod gali, daw gin kuhaan pakita sing kuhaan, sing personnel,
Bacolod kay Negros, gin-augment pa to sa region mga kabanan. Kaya may mga areas sa aton region, Western Visayas, nga kagamay gid sing police naton. Nga kailanong gid sang dugang augmentation. So there is Bacolod, maging kuha pa PNP personnel, amot sa province ko may kuha pa man, gin-augment ito sa area sa Panay. Mga kabinan, magluwas sa puwersa sa ato siling armed forces na protida ini mga augmentation daw ginagamit naman isugod sa pag deploy sa pag si Mayor Bing. Sige lang, ikonta ka na yun para at least masigurado para sa ato siling kuan mo niya, at least kay Bombo Andrew Burgos, mga kabinan, sa mangin report ni Bombo Andrew, mga kabinan. Okay, sa aton kung isipon nagkuan na mo, pila na lang, 24 hours, 48 hours, less than 48 hours, mga kabinan, sa aton sininabilin, antes sa adlaw sa Lunes, mga kabinan. Sige lang, may mga kung may mga last last glitches, last minute ng mga preparation nato sining gobyerno, of course mga kandidato may mga last minute man ng mga preparation, mga kabinan, para man sila sa finale ng mga ng mga pagtipon-tipon or meeting di abanse. Kuha tanay, patanay sa pinaraton ka mga likuton, pagbalik siya para tutunan dugangan tapani nga mga balita. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo, mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahu. Number 1! Basta Radio Bombo. Balik ka rin palagay sa platuntunan Bombo Hanay sa Udto. 43 minutos na nakalabay stock na alaw na sa hapon. Siling ko kung may mga hingapusan nga mga ginisiyo sa ato siling nga tuhay-tuhay ngayon siya sa gobyerno concern sa atong eleksyon, ato siling nga mga kandidato subong may mga katapusan man, sinitabla nga mga last horan ato nga mga giho sa aton siling nga mga kandidato particularmente subong adlaw ang katapusan nga adlaw sang kampanyahanay. Muna rin katapusan nga pag tubang sa aton mga kandidato sa aton siling nga masila siling tungdan nga mga constituents sa pagpalabot sa ila sini nga plataporma kusubagay tining 45 días nga kampanya sa lokal kung kadtungdon mo gini sa lagko nga mga lugar kulang nimo kung dili man abi sa syudad sa Bacolod 61 ka barangay ang syudad sa Bacolod baka natin sipabla sa isa ka barangay pila ka pro. Mag 45 días niya kampanya na mo tuman ni karubo mga kabinan.
Subong nga kami natin sa pagtatuloy niya ato sinang doon nga Mayor Emilio Bing Leonardia. Ibalaon tabi kon so far ano nang katapusan man nga giho sa grupo ni Mayor Bing. Honorable Mayor Emilio Bing Leonardia, sir, mayong hapon live din sa Bombo Radyo Bacolod. Bombo Dennis naman ang po subong hapon, Mayor. Dennis, may hapon sa imo. May hapon sa mga kabiyanat na labinagi kay Bombo Divine. Kag sa tanan nga tagpalanti, mayong hapon gid. Salamat nga ginahatagan mo ko sa kahigayonan. Ang mga pakigangot sa aton pumuluyo kay hindi lang ni last 2 minutes, last 1 minute na lang ni. Mga kapanyahanay. Man gani Mayor. No? So far subong Mayor sila to lisipon na lang oras sa pag-abot sa adlaw sa pagkom sa abot nga May 9. So far subong Mayor ng mga katapusan mo dabi nga mga aktibidades kag kamusta ang paglibot ni Mayor Emilio Bing Leonardia upod sa grupo niya diri sa syudad sa Bacolod, Mayor Bing? No doubt about it, Bombo Dennis. Masyado ka inspiring, masyado ka mainit sang pagbaton sa amon sang pumuluyo, amon ang dako nga butang 45 days is 45 days kag 61 barangays is a lot of things to do. So ang matuod sina kada kampanya hindi mo na maarapalantanan mo. Pero ang schedule nimo sunod amo gina-perme. So, kung tani, kapoy na kami mo. Galing kay kung makita ko, balaya ang pumuluyo nga ara gyapon. In fact, kung i-compare ko today and the other years, mas mainit gani subong ang entusiasmo sa pumuluyo. So, they have been my inspiration, they have been my motivation. Kag gapasalamat ko nga ara sila sa gyapon. Kag amon dako nga butang ang Grupo Progreso intact sa Japon kag laom din kami gapati kami nga ang pumuluyo ara sa amon. So sa kaon ko nga ang oportunidad na magpasalamat nga sila over and over again at mas bagay every day na yan alin sa una wala man na untat kapag pasalamat ko sa pumuluyo for reasons nga sa uli siguro masaysay ko man si Bombo Dennis. But dako nga bagay nga I am ara man lang kuda dira sa pwesto nga inaakit tungod sa pumuluyo. So it's all because of them and it's also because of them nga gatinguha ko kag I have given this all my best. I have given this my blood, sweat and tears and nobody should question me sa akong commitment and sincerity sa pagserbisyo sa pumuluyo. No? Hindi niya siling lawg-lawg para sa akon. Hindi ni part-time job. This is a full-time job. And in fact, this is already, masabi ko, amo na niya pangabuhian ko. Amo na niya buhay ko. Ang pangako niya pagserbisyo sa pumuluyo. So, bakit magkulabos ta karon sa Chimpo wala? Kuhaan ko na yung kay Gayonan nga daan, Bombo Dennis. Wide Mayor. Sa pagpa-imbitar sa tanan nga pumuluyo, no? Ang mga pulahan, kag ang especially ang mga neutral, ang mga independents. Gusto ko tani makadto kung karon ko sila karon sa Grand Rally or meeting di advance nga katapusan nga last nga meeting sa Grupo Progreso. Pagayon sa complex sang Pope John Paul Tower sa likod ng SM City. Man naging hiwat ang nagligad niya doon namon kami Grand Rallies nagligad 2016 to 2019 kag ination nga sa liwat ibutangan namon konklusyon ang amon nga ginatanyag sa pumuluyo nga plataporma di gobyerno kag ginapabugal ko nga until now kami lang niya ang Grupo Progreso kag gyapon ang may klaro, konkreto, kag naprinta, kag napanghatag nga mga promesa sa pumuluyo, kag ang programa di gobyerno, kag kung sa bagay, kung balanta nagiman, wala ganing piyak Wala man sila sa may, ang amo niyang promesa na sulat, ang ilang promesa yan na sulat sa hangin. So, kabay pa mahangpan sa pumuluyo na. So,
amon karon nga meeting nga rally ang concentration sa diyang mga kandidato. May kalingawan man na ito kami karon pero kung baga paaman lang na iya. Mm. Pero nakita ko sa piyak yung ila concentration niya artista kag banda. Hindi man na plataporma di gobyerno. So ang kanahon ta karon pamatian ta kay dili magbagi niya di kung sa amon ang kalingawan paaman sa ila guro yung mga kandidato ubong paaman Mayor? Mayor? Yes sir. May pamangkot, no? Ano ang nanging inspirasyon or sino ang nanging inspirasyon ni Mayor Billy Benardia para magpadayon sa serbisyo sa Bacolod nun? Yung pumuloy mismo because kung wala ko nilagi ilihir o liwat-liwat, wala mang kudra. No, ang pangkabilugan ng pumuloyo, I hope gaupot ka sa akon maglibot ko. Makita mo niya sincero sila kag nabyanon sila. So they deserve my blood, sweat, and tears. The people are my inspiration. Okay. So ano oras masugod ni Mayor aton da nga meeting di banse? So, may misa kami karon alas 3 and after which mamarsa kami mumas o minus siguro mga 24 to 5 sulod sa halin sa cathedral kag halin sa public plaza. Makadto kami dito sa Pope John Paul Tower. Kag ang radio coverage mas umpisa 6 o'clock. Kung okay lang si Bumbo Dennis, ang radio coverage ni hindi lang ni kundi ara sa Radyo Bumbo. Kagkabay pa nga nabulugyan nyo kami sa pag-promote sina. Ang radio coverage ni tanan nga radio station, no? Okay man lang mabalo ko nga ang RMN, ang Action Radio, ang DYRL, kag DYAF, tanan ni makover ni exclusive sa Grupo Progreso. So, nagakaulugan gani ina nga sa piyak wala sa bilin ng estasyon. So, palihog mga baykos pumuloy sa kutob sa hindi makakadto dito physically. Pwede, ara kamo sa Mati radyo. sila. O pwede man sa Facebook. Live man sa Facebook karon. So, gina-imbitar ko ang tanan-tanan kay gusto ko mamati sila. Mamati sila sa platform o government, mamati sila sa handom naton kag dalam gurahan para sa Bacolod. So, kabay pa nga makakadto kamo karon sa hapon kag sugod alas 6 ang aton nga programa. So malawig-lawig ning kumbatihay sa pagplastar liwat sang plataporma sang imo nga grupo, Mayor Bing. Ayaki si tagsa may araman sang ila ko galing nga advocacy kada isa ka kandidato sa pagkakonsyel hatagan manamon panahon nga makigangot sa pamulyo ang aton vice mayor, ang aton congressional candidate, Vice Mayor Elsie Tonyaran, kag si congressional candidate naton Danny Ataydi. May ara man na siya sang ila ka galing kag ako mismo kung tanawon ta may ara man ko ako ni Isaysay sabi na gid nga di kumbaga ang terminology ko may ara pamantaan finish business mo. May mga butang pending subong nga gusto ko makita patigayon sa masunod nga 3 ka tuig. May ara pa yan, Mayor, nabilin sa nabilin mo isa ka minuto may nabilin pa nga pumulo sang Bacolod nga undecided pa, Mayor, kasi meron kami sa sila. It is possible, no? So nanghatag kami isang handbills, ang flyers bago lang. Nasaysay dala ang mga nagkalatabo sa tiyon nga akong mayor. Kabay pa basahon nila ina kay hindi man dala sa aton isa ka minuto. Kag I am confident that kung merit system lang ati makapasar man kami kay ang tanan nga ginhimo namon nag-redown man sa kayo sa Bacolod, making it the most competitive city in the whole Visayas. Perdita Cebu, perdita Iloilo. We are also the best performing local government unit in Western Visayas according to the Department of Interior and Local Government. And we are even the most business-friendly city all over the Philippines according to the Philippine Chamber of Commerce and Industry. So, until pang pandemya, Bacolod was one of the fastest growing cities in the Philippines and subong nga
tahaw-tahaw ng pandemya. And I would like to add to the information nga where management of the pandemic is concerned, ang Bacolod makabit ni nga valedictorian of first owner kay ari ni sa first batch sang gingpili sang Malacañang kag IATF nga 39 bilang out of mga malapit sa 2,000 ka areas ko LGUs all over the Philippines naging hatagan sa alert level number 2 kag sunod-sunod apat na ka beses subong ging retain or ging renew sang national government ang aton status nga alert level number 1 kasunod-sunod na ang inadlaw nga 000 kita sa COVID cases. So salamat sa pumuluyo sa ila kooperasyon. Kag of course, salamat mo ko sa mga teammates ko kay Vice Mayor Elcid kag mga konsyalis nga nagbulig sa dungtion nga the height of the COVID crisis. So overall ang kooperasyon sa pumuluyo dako gid ka tamang factor. Sige, Mayor Bilibing Nordia, salamat gid Mayor kag mayong hapon. Alas 6. Salamat Sige. gid, salamat gid mayong hapon sa tanan-tanan. Kabay pa nga ubayan kita kag bugihan isang mahal nga makaako. Thank you. Sabi mga kabinan si Mayor Rebelio being Leonard Diaz. So katapusan niya, ha? Nga meeting di ba sa Grupo Progreso. 55 minutos na nakalikan start na alauna sa hapon mga kabinan. Hindi ko may mga katapusan nga hura nga aton nga gobyerno ti arewa mga last minute retouching man no sa aton sila nga mga kandidato ay base ko rin daw ginahawat-hawat na mo ha bumbuke mga iba nga mga kandidato nga away neck to neck ha kung may face to face may neck to neck man mo ha mas ka neck to neck lang away ga pag kita mo galabaw isa pag sungad daw galabaw naman isa. Tis lingkutin mo ng away neck to neck. Kung wala kaya kontra, or may kontra ka man nabe, nakita mo ang kontra mo, daw pilirdihon naman lang. Ha? Nang duway nagbiblaya lagas, gini ba? Sige kinetag pila kilometro. Biskan magtulog ka na lang. Ha? Wala gid problema mga kaibigan. Ha? Pero ti balantayan tagyapon kasi nga at the end of the day, no? Pumuluyo man nagyapon yang mga desisyon, no? Ara sa kamot, sa nga pumuluyo ang pagdesisyon mga kaibigan. Kung ibutang nila sa ino masunod, gamaladires nga mag-uyat man silinda sa aton sinipang gobyerno. This time, aray naman spektatin mo linya ato sila incumbent congressman sa may syudad sa Bacolod, si Congressman Greg Gasataya. Congressman Greg Gasataya, mayong hapon, live din sa Bombo Radio Bacolod. Bombo Dennis ang upod mo karon Kong Greg. Mayong hapon si mo, mayong hapon gisaton nga mga tagpalamati, kagaupuran, kagapamati sa Bomboan na isa. Udto, mayong hapon gid sa inyong tanan, salamat sa inyong oportunidad. Yes, Kong Greg, so far, sila nga matiniyon, daw lapit na gidlang, ang adlaw sa paghukom, isipon ta, may isip na ang inuras, duwan na lang kadlaw na bilin. So far, Kong Greg Gastaya, sa imong kampanya, sa imong karon pagduso sa imo sa plataporma, sa liwat mo pagtanyag sa imo kagulingon serbisyo sa pumuloy isang syudad sa Bacolod, sa imo pagbanta, Kong Greg, nalabot mo na gidman ang imong sinta ang imong tuyo abi sa sining May 9 nga eleksyon, Kong Greg Gastaya? Well, Bobo Dennis, siguro ang kalawigon sang paglibot, no, ang pagpalabot sa aton sining mensahe sa aton mga kauturan, ang pagplastar kung anong mga importante nga laying aton ginpapasar para sa Bacolod, para sa pangkabilugan. Natigayon na naton, Bobo Dennis. We were able to send the message sa aton nga mga kauturan. Kung ano pa ng plano naton nga paghimuon, no? Others, ang programa sa ikayong lawas, ang hospital, scholarships, education, plus ang atong ginaduso for economic development ng mga programa para sa syudad na palabot na naton sining mensahe. So far ako Bombo Dennis, it's very, very inspiring, no, ang aton nga nakuha nga feedback, ang mga sabat, ang mga pag-atubang sa aton nga mga kultura diri sa syudad sa Bacolod.
So, sa malawig mo na nga pagpungko as congressman sa Lone District sa City of Bacolod, ako sa bagay Congreg, no, ara na sa impormasyon, no, siling ko mapulo sa syudad sa Bacolod na kabalo sa imo siling performance pasyamente, no, sa programa mo sang scholarship no kadamo agid Congreg nga nabuligan diri sa may syudad sa Bacolod, Congreg. Yes, that's correct, Bombo Dennis. Ang ato niyang advokasya sa education, ang aton handom nga tagsa ka panimalay makaangkon sang diploma. Since councilor, pakita mo na niya itong ginaduso, no? Sang arap ako sa LGU, no? Magpapasal sa ordinansya for scholarship program until na nakalabot kita sa Kongreso. Amo ning ginatutukan kinato, no? Ikapati kita puputenis. Kaya dapat ang tagsa ka panimalay diri sa Bacolod nga ra kaya isa ka bata nga may college diploma, no? Kay kapati ta nga once maka-eskwela may diploma tako ang mangin epekto sini, no? Kaya kung sinuman ang makagraduar sa kolehiyo nga bata, so siya naman na ang bulig sa ila panimalay, no? So that's why ginatutukan kinato ng ini nga mga scholarship programs, ang duso ang pagpapasasang layi nga kung sa diin ang aton nga mga state universities and colleges libre, ang Carlos Senado State University conversion. So basically these are important education laws which kinupdan naton sa Kongreso, Bombo Dennis. Do ano ka kampante si Congressman Greg Sataya na nga maangko ng kadalagaan sa maabot nga Lunes, Kong Greg? Wala nga kon Bombo Dennis, ginahimo tala nga aton ulubrahon, ginapalabot ang aton nga mensahe nga luya gipalabot sa aton nga kauturan, invalidate naton kung ano ang mga ginimo naton as congressman, kung paano gibaton sa pumuluyo, gipalabot man naton ang aton nga mensahe, no? Kung ano pa aton nga mga hilimuon, ano pang pila ka mga programa kag layi nga aton ituso, Bombo Dennis. So ako yati we leave it sa pumuluyo sang syudad sa Bacolod, no, sa imo sa ila sinayang desisyon, Bombo Dennis. But ang ako dati, as I said, very very inspiring, no, ang ato nakuha ng mga feedback sa paglibot naton sa syudad sa Bacolod, Bombo Dennis. Siguro Kong Greg sa imo performance diri sa City of Bacolod sa nagliligad mga pagpungko from the city to the Congress, no? Siguro daw di naman maginulso mga Bacolod noon kung piliyon ka na liwat, Congressman Greg Sataya. Well, kabay pa Bombo Dennis, kasi amo nang ilang mangin desisyon, no? Kasi ang aton, as I said, for the past pila na, malawig-lawig na tinion ara kita bilang isa ka-elected official, no? Bilang public servant, mas malawig pagid ang ara kita sa bombo, ang ara kita sa broadcast industry sa una, which prepared us and paved the way for where we are right now. I mean, nakilala natin sa pumuluyo kung anong aton pamatasan, paano kita magtrabaho, and for me, mo na pinaka-importante gidya, Bombo Dennis. Nang wala na tabla ipromisa, sagad pakambal nga, mamo ni, mamo to, no? Ang aton na lang yati, ilan na batagan, kung paano kita magtrabaho, Bombo Dennis. Kag siguro, Kong Greg, imbitasyon mo sa mga taga-Bacolod, no? Sa inyo sining meeting de Banse po sa grupo Asenso. Go ahead, Kong Greg Sataya. Well, Bombo Dennis, sa liwat, no? Salamat gid sa inyo sa Bombo nga naghatag sa akon sa tinion subong hapon nga at least makapahibaluman sa aton nga mga kauturan, no? Nga may ara kami karon nga meeting di Abanse sa Paglaom Sports Complex. So for us, this is our way nga mapakita nga amon man nga pagpasalamat sa ila man nga pagupod, nga nabatian nilang mensahe sang change o kung pagbago nga ginaduso sang Team Asenso with our mayoralty candidate Albi Benitez, with our vice mayoralty candidate Cesar Distrito, ang party list namon Abang Lingkod, with the 12 other councilors, that includes me as congressman, Bombo Dennis. So imbitari kami sa ila, no? If they have time later on, nga makabisita, makalantaw, makapamati man, no, sa pila ka mga mensahe namon sila nga ipalabot. So, inimbitar kinamon sila tanan po, Dennis. Okay, ano oras mag-start ang inyong meeting, di ba, si Kong Greg? I think 5 o'clock bala, Okay. Bombo Dennis, no?
And then after sinati, may pilaman ka mga hilikoton pagahimuon man. Ito po din. Sige, Congressman Greg Estrella, sir, salamat kay mayong hapon. Pombo Dennis, liwat ako gid nagapasalamat no. Kagduyan ko kwaon ining oportunidad, nagapasalamat gid sa Bombo sa inyo padayon nga paghatag sa aton sang ligwa nga makapalabot sa pila ka mga importante nga mensahe sa aton kauturan. Kagduyan ko man kwaon nga tinuon nga magpasalamat man if it were not for Bombo Radio, wala ko kalabot sa kundiin ko subong no kag pasalamatan ko din si Sir RF na been supporting me all along no. Kag dako gid nga bulig ang Bombo, especially sa pagmold man sa ako bilang isa ka public servant. So kapasalamat ko sa inyo no? At the same time sa pumuluyo sa siyudad sa Bacolod sa inyo padayon na pagsalig kay Greg Sataya bilang inyo congressman diri sa aton sa Bacolod. So salamat gid nga madamo, salamat gid kag may hapon sa tanan. Okay, salamat kay Congressman Greg Sataya. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 5 minutos na kalikan stock na alas 2 sa hapon. At ang panahon rin pagpalagad siya patutunan Bombo Hanay sa Ogtos. Tambay na kamo sa masunod nga programa kahapon lamang po sa kay Bombo Jas de Jesus Madrigal. Inyo alagad, Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 12 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2 sa hapon.
Maayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Sa mga nakatunin na sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz. 630 sa inyo sini nga lilusoan sa inyo sini tag sa karadyo. Ang radyo kaangay diri sa akon sini nga wala, no ari diri sa aton sini tupad ang radyo nga normal nga pwede gid maliso mga kabombo. That is why you have that freedom to choose kung ano ang inyo sini nga pamatian. Amo ni ang rason kung nga angati ang aton sini nga radyo ang nagasigabong bombo radyo. Okay, that's your chosen station mga kabombo. No? So sa aton si mga pinalangga nga matag plamati sa aton si Masuki, welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang sa liwatin niyang inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. Uy, subong nga adlaw mga kabombo. No? Besperas ang aton siniiya nga maadlaw, espesyal nga adlaw ni nanay. Pwede ka mo dira kapadala sa inyo siniiya nga mga mensahe advance sa Happy Mother's Day greetings no sa aton sini nga Facebook Live kag subo man sa aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. So ara na kamo dira. By the way, without much ado no kay na late ang pagsulod sa aton si palatuntunan kahapon lamang. Bawon kay may importante kita nga gina dulong diri sa inyo mga kabombo no. Sa sini nga hapon mayara kita sa espesyal nga bisita no live and direct dito sa may New Zealand mga kabombo. No aton hibaloon ang true to life stories ang aton sila isa ka maukod gid nga tagpalamati. Bisan dito na siya sa iba na pungsod nakapamana na sang taga dito man no sa gihapon ang ginapamatian ang nadakuan nga istasyon nga ginapamatian sang yari di siya sa aton sa Negros Occidental kay tumandok gid ang iya sini pamilya sang dalaga pa siya sang syudad sang Silay mga kabombo no sa sini nga hapon ang aton sini mangin no espesyal nga bisita bilang aton sini iya nga pangbesperas nga Mother's Day special no aton ni baluon kag iga-share sa aton si espesyal nga bisita ang paghatag tribute sa iya sini kaugalingon nga nanay no pinalangga nga nanay nga ti bangod man ti amo na ginatawag naton nga death is inevitable no wala sa may gabato diri sa kalibutan nagtiliwan ang iya sini nga iloy pero sa gihapon sa nasiling ko na gani pwede gid naton mahatagan sang tribute ang aton sini mga pinalangga nga mga ginikanan especially ang aton sini nga iloy kay buwas espesyal nga adlaw nila Mother's Day no so it's perfect time for us no to give tributes sa aton sini nga mga nanay. And of course, since ang aton siniiyang espesyal nga bisita, mga kabombo, isa naman ka nanay, at hagan taman siya sa tribute, no? Kag pinaagi man sa paghibalo man sa iya siniiyang nga papel bilang isa ka iloy, ang ilaw ng tahanan, no? Daw kanami, gidbalay sa mga nanay, no? You know what? Our mothers, no? Amo ni silang aton sining mga earth angels, no? Ang aton siniiyang nga mga anghel diri sa kalibutan. Kag amo ini sila together with tatay nga ang special day ni tatay next month naman every third Sunday of the month of June no ini sila si nanay kag si tatay amo ini sila ang extension of God's loving arms para nga mapa-feel sa aton mapabatsyag sa aton ang iya siniiya nga pagpalangga para sa aton mga kabombo no so standby kamo kay aton sinimangin espesyal nga bisita live and direct via Zoom mga kabombo ang aton sini nga Bombo International Correspondent dito sa may New Zealand, si Ma'am na Juvie Amodente Sargent, mga kabombo, no? Nakapamana sa isa ka New Zealander, kag ang iya sini nga, of course, no? Ang iya sini nga husband, aton man kilalahon dugay-dugay mga kabombo, kag gapasalamat kita kay ginhatagan kita sang panahon ni Ma'am Juvie, no? Sa Amodente Sargent, mga kabombo, dito sa may New Zealand, apisar nga masako sila sa ila sini nga trabaho no sunod pa gani kay Ma'am Juvie the early nila gin siladhan ang ila sini nga shop just to be on time diri sa atong palatuntunan kahapon lamang no sila non gid ini mga kabombo no kag aton nga hatagan sang tribute ayan sini nga kaugalingon man nga nanay kag syempre pa
siya man bila isa man ka Iloy. But before that, mga kabombo, yari anay hua. Ang aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, ginpili ko gini para sa aton sini nga Mother's Day special. Although originally ang ini nga ambahanon isa ka love song, pero kung aton lang tawon kapamatian ang lyrics sini, no, aton dumdumon nga ang ini nga ambahanon ni nanay para sa iya sini nga mga kabataan, kung paano niya kapalangga iya sini mga kabataan. Kag pwede man nga ambahanon naton nga mga kabataan para sa aton sini pinalangga nga nanay, no? Pwede gid. Ang ini nga ambahanon mga kabombo, no? Produkto sa Bombo Music Festival 2019. Ang ambahanon nga ginatiguluhan, Hanggat Ako'y Nabubuhay. Di ba la, no? Ang pagpalangga sa isa ka Iloy, wala sang tupong, wala sang katapusan. Ang mga kabataan pwede pa yang malipatan si nanay kag si tatay, pero ang Iloya hindi na makabatas nga kalimtan ang yan sini mga kabataan. So hanggat ako'y nabubuhay, a kind of love, no, sang aton sini mga ginikanan na aton sini nga mga dear mothers, no, gin-compose ni Chris Ediher kag gin-interpret ni Valen Grace Lagonilla, mga kabombo. By the way, isa man ka tatay subong ang naga-celebrate sang birthday ay ho. Happy birthday sa kay Sir Francisco Boy Burgos, no, ang dearest papa, ang dearest tatay ni Bombo Franz Andrew Burgos, ang aton si kaupo diri sa Bombo Radyo Bacolod, no. So kay Sir Francisco Boy Burgos, Sir Boy, happy birthday, no. Halin gid diri sa imo sini nga mapinalanggaon nga bata nga si Bombo Franz Andrew, kay of course sa iya sini nga wife, and sa iya sini iya nga ang imo apo, no, nga cutie pie nga apo. And of course, gikan man diri sa amon, no, Sir Boy Burgos, no, dear father ni Bombo Franz Andrew Burgos, happy birthday. Without much ado, no, kay para nga kaupo na nato ng aton siniyang espesyal nga bisita sa aton sini nga free Mother's Day special, mga kabombo. O ari anay ho nga aton si pambukas nga bahanon, Hanggat Ako'y Nabubuhay. During that grand performance night sa Bombo Music Festival 2019, aton pamatian kag lantawon ang ini nga bahanon sa Facebook Live kag sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Pamatian naton sa 630 kHz. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa, sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Pangako kong sinta, ano man ang mangyari, ay di kita iwan.
Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Kahit ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Hanggang ako'y Puso ko'y nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y hindi magbabago. Timing gid mga kabombo hanggat ako'y nabubuhay, no? Isa ka espesyal nga bahanon para gid sa aton sini nga mananay, no? Ang bahanon from our hearts, no? Sa inyo si mga kabataan, for you, a kind of song also nga pwede man nga ang bahanon gani ni nanay para sa mga kabataan, no? Hanggat ako'y nabubuhay, ang pag-ibig ko'y hindi magbabago, no? Timing gid. Produkto sang Bombo Music Festival 2019, nakaugalingon nga pa indis-indis ang pag-compose ng original beautiful songs sang Bombo Radio Philippines, mga kabombo, no? By the way, no, ang aton sinikali nga panumdom para sa aton si mga pinalangga nga matag palamati kay subong nga adlaw bespera sang Mother's Day special tomorrow. Tomorrow naman Mother's Day, besperas naman sang aton sini nga eleksyon, no? Ang aton si May 9 2022 national and local elections, mga kabombo, no? Ti nagalapit na gid ang adlaw sang piniliay, no, sa Lunes na Mayo 9 2022 kag magaboto na ang kapin 65.7 million ka mga Filipino sa pag-exercise sa ila right of suffrage nga mangin alagyan sang mapilian nga mga kandidato nga magpungko sa pwesto, no, sa sulod sa masunod anom gid kabulan, mga kabombo. Kung sa masunod nga anom katuig, no, hindi kaangay sa kinaandan pila sa mga voting rules and ang nagbag-o kagin pag-islan bangod sa COVID-19 pandemic, no? Imagine for 6 years, no, amo ini sila ang kung mapilian, amo ini sila ang mag-serbisyo sa aton mga kabombo. So vote wisely. Bangod sini maging pagwa nga mga pagsulundahan base sa guidelines sa bahin sang Commission on Elections sa COMELEC bilang kabahin naman sang padayon nga pagpatuman sang minimum health protocols sa tion sang pagboto, no? Ang aton sini nga reminders gikan diri sa Bombo Radio Philippines kag upod man sa COMELEC, no? Sa tion sang pagboto dapat i-observe kung tumanon ang mga masunod. Ang mga do's ang dapat naton himuon, magsuksok sang face mask sa tanan nga tinion. Ipabilin ang social distancing, pinaagi sa malapit isa ka metro nga antad sa isa ka isa, no? Kung may lugar magpanghugas sang kamot kung may time pa man lang, no, gamit ang tubig kagabon kay basi may mahikapan ka dira.
Pwede man nga magpang-disinfect gamit ang alcohol. Sa pagboto o saron lamang ay gahatag sa Board of Election Inspectors o kon BEI nga official marker. Mahimo nga magdala ang isa ka botante sa listahan sa mga kandidato nga luyag niya pilion agud nga gamiton bilang kodigo agud hindi niya malipatan ang iyagin panglista nga daan nga luyag pagabotohon labi na gid ang aton sa mga senior citizens Importante nga basahon sa maayo ang ginatamdan nga balota agud nga mapaiway ang pagsala. Sa pagboto sa Mayo 9 tuig 2022, Lunes nga adlaw, mas maayo nga aga o kung temprano pa magpadulong na kita sa mga polling centers agud nga mapaiway ang malaba nga paglinyahanay sa kinaandan nagadamo ang magapila agud nga magboto sa pag-abot na sa takna las 6 sa aga tubtob las 7 sa gabi Ini bangod sang ginduga nga gapatuman nga mga safety measures it takes time pangadaan angot sa COVID-19 pandemic. Kung tapos na sa pagboto ginapanugyan nga magwa ka magpauli na kag hindi magtener sa presinto o kung sagwa sang presinto agon nga matagan sa ligwa ang nagasunod nga botante. Yari naman ang aton si mga don'ts kung mahimo hindi gid ni paghimuon sa pagboto likawan nga sobra ang kadamuon sa mga kandidato nga pagabotohon base magsobra ka nung overvoting baya mangitunaan nga ma-invalidate ang imo siniya nga boto kay ang machine hindi na siya pag i-validate kay mangin invalid ina kay nagsobra ka sa numero nga ginapangayo ng dapat botohon kag hindi pagpilon, hindi pagukuton, hindi pagisiun ang mga balota. Hindi pagpicturan o kudakan ang mga natapos na fill out nga mga ballots. Hindi man pagpicturan ang mga voters receipts. Hindi man o kung hindi mag-participate sa vote buying o kung vote selling. Hindi gid ang isa ka botante hindi mahimo makaboto sa nasudlan nga sala nga presinto gani antes pa man ang Mayo 9 hibaluon kag siguraduhon din nga daan ang imo presinto pinaagi sa bulig sang latest precinct finder sa COMELEC o kung magkanto sa imo local COMELEC office. So aton si panumdom gikan diri sa Bombo Radio Philippines magpangamuyo antes magboto agud giyahan kita. Vote wisely. Philippine Standard Time, 31 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Without much ado mga kabombo, yari ang aton siniiya nga espesyal nga bisita sa sininga hapon. Sa nasiling ko na bispera sang Mother's Day, buwas nga adlaw, Adlaw gid ni nanay. Kag sa sininga hapon mga kabombo, kapasalamat kita. Sang tinion sa aton sininga utod, ang aton sininga Bombo International Correspondent. Labi na gid sa tong Christmas and New Year celebration around the world. Ini siya taga syudad sang Silay pero nakapamana sa isa ka New Zealander. Kag dito na subong nagapuyo sa may New Zealand. Without much ado, yara sa aton siniiya nga vote or sabahin sa aton siniiya nga Zoom nga pag-interview mga kabombo si Ma'am Juvie Amodente Sargent. Ginatawag ko ni siya nga si Mommy Juvie. Mommy Juvie, good afternoon. Okay, dali lang gid, kay Mami Juvie, good afternoon lang dira sa imo. Hello. Yes. Good Hi, afternoon. Miss Jazz, good afternoon. Good afternoon. Salamat gid. Good afternoon dira sa inyo kag mayong gabi diri sa amon. Okay. Kay 5 hours or 4 hours ang amon siniiyang ang inyo advances sa time naton diri compare diri sa Pilipinas. Ma'am Juvie, mayong hapon gid salamat una sa tanan ha. Nadakpan mo gid ko mo. Kag sunod pagani kay Ma'am Juvie siling niya. Miss Jazz sa tutod lang, dugay nako sulat-sulat kag nagabalay sa akon siniiya nga kasaysayan kay ipadala ko man sa imo, ang akon siling nga mic do medyo lang gid. Okay. Siling niya, ugali kido hindi ko matapos-tapos, Ano ay han ang rason? Anyway, ari na si Ma'am Juvie, lain naman niya kay sa siling ko na, we'll be talking and Ma'am Juvie, Mami Juvie will be sharing sa iya siniiya nga kasaysayan man. Labi na gid by giving tribute sa iya sila pinalangga nga Iloy. By the way, Ma'am Juvie, sa nasiling mo na, taga Silay ka mo, no? Yes.
That's correct. Aha. Ang imo sinima ginikanan, tumandok gid sang silay? Oo, taga silay gid na sila nga duha. Okay. Pero si tatay, originally, naghalin niya sa Iloilo. Tapos, ang mga family ni nanay, dito man sa Miagaw, sa Iloilo man, galing kay, dira na sila sang uli. Dira man sila nakit-anay sa silay. So, Butchilingon, dito gid sila taga Iloilo. Mga Si tatay, taga Iloilo. So, diri sila nagkit-anay sa silay. No, by the way, si tatay mo, ang ngalan niya si Sir Wenceslao Amodente Sr. Yes, that's correct. Kag si nanay mo, nga amo subong nga aton siya tagan sa tribute, si Nanay Nenita Amodente. Yeah, that's correct. Saan dalaga si Nanay Mami Juvie? Ano iya siniyang apelyido man? Leonero. Leonero. Okay. Pila ang edad, kung madumduman mo pa, Mami Juvie, pilang edad ni Nanay Nenita sang nagpakasal siya sa kay Tatay Wenceslao? Ano panuwag mo sa ila, Nanay Tatay? Nanay Tatay. By the way, for your information, mga kabombo, we're giving tribute sa mga ginikanan ni Ma'am Juvie nga ti lunsay naman niya nga nagbiya na diri sa kalibutan. By the way, Ma'am Juvie, pilang edad ni Nanay Nenita sa nagpakasal siya sa kay Tatay Wenceslao? I think nasa 30s naman to ang mother. Kumundo, late naman sila nga nga nagpakasal na. Siguro 33, basta dira sa mga 30s na kuno. Ano ang trabaho ni Nanay? Kay ti suno pa sa imo, apat ka ululutod? Ay, plain housewife lang gito ya si nanay. Dito lang gito ya si nanay sa amon balay. Atipan sa amon Tapos, nagaluto sa pagkaon sa akong father. Simple lang ikatama, iyang housewife. Plain housewife si nanay. No? Ano ang trabaho ni tatay that time, Ma'am Juvie? May blacksmith kami sang una. Sa idalom sang amon balay, may blacksmith kami to. So, si tatay nagapamanday na sa gapanghimo na sa mga sundang, mga binangon, mga garab, gapanghimo na siya. Tapos may mga staff na siya nga nagaubulig kag nagaubraman sa iya. Suno sa panaysayon ni nanay kang ni tatay po, sang buhi pa sila, ay ti ikaw, ikapila, ikaw by the way, Mami Juvie, sa apat ka mag-ululutod? Eldest. You're the eldest. So, Silingon, ti nakitaan mo early pa kung paano nagtukod sang inyo nga pamilyang imo sin maginikanan since nga ikaw ang first apple of their eyes. Yeah, that's correct. So, Ma'am Juvie, sang time nga ara ka na bala, may buot ka na, no? Ano nga klase si Nanay Nenita? Sa amo to nga panahon, gati may buot ka na, ay kabuot gito sa ako niya nga mother. Way ka gito yakwaon sa iya nagaubra sa sulod balay lang gito sa iya, tapos very caring. Kami lang gito yang ginabantayan niya. Wala to siya nagapang balay-balay kag mang ano-ano, wala. Dira lang gina siya makadto na sa balay sang iya nga utod kay ti ara malanadang iya utod mo. Daw isa man lang kami ka compound bala, magkalapit man lang. Ti dira lang na siya makadto, pero aside from that, kami lang gito yang iya ginaatipan. Wala gito yung si nanay, bisyo. Balay lang gito saya. Ti amo na siguro nga ti kamo nga mga kabataan, pila kamo kababay sa apat ka mag-ululutod? 3 kami kababay. Sa nadumduman ko, sa nagadako na kami, kung magwa kami sa balay, ginabantayan, yagid kami na. Tapos hindi kami kapanaog, hindi kami basta-basta lang kahampang sa sagwa, kag sa dalom, pareho sa iba niya mga bata. Hindi, ginabantayan yagid kami na, kag grabe gid ang pag atipan sang amo nanay sa amon. So, Silingon, mapinalanggaon, tinatapon si Nanay Nenita. Ti ikaw, bila isa ka, ikaw ang eldest kalabanan, since nga ikaw ang pinakauna, ikaw ang kung sa ano pa, trainee ni nanay sa mga buluhaton sa sulod sang balay bilang kamagulangan. Ay, oo.
7 years old pa lang kuya, kabalo na ko mamalansya. Kabalo na kuya sang tanan-tanan mag-ubra sa sulod balay. 12 years old ya, 10 years old. 12 years old, nag-ubra na kuya. Ubra na ko sa grocery. Tapos, hard work, ginatudluan gid kami sang amon, iloy magpaninlo sa balay, magplansya sang amon mga bayo. Pagka Sabado na iya, panglaban na tanan, manglaba na kami na sa bomba, manglaba na kami sa bubon. Tapos pagka Domingo magsigplansya na kami sa amon mga uniform nga gamito namon mag-eskwela kami. So but silingon si nanay nyo, gin-allow nyo gid ka mo, especially ikaw, nga magmangin independent, no? Kay kalabanan ang mga kabataan nagasalig kay nanay mo, pero si nanay ni Nita kung sa ano pag ginhanas niya gid ka mo, labi na gid ikaw kay ikaw ang kamagulangan, Mami Juvie. Oo. Kung madumduman mo, Mami Juvie, sa sulod sa inyo sininga balay, kay ti si tatay ara sa nagatrabaho mo, no? Siya ang nagapangita sang kinahanglanon sa sulod sang balay. Kung ara na ka mo sa sulod sang balay, ano man ang inyo sininga senaryo? Like for example, kompleto na ka mo, no? Like for example, magpanihapon na. Si nanay, amo na siya ka mautitid bala nga kung kinahanglan nakapanibi na kamo antes manyapon kinahanglan antes magkaon kinahanglan magkaon ara gi sa lamesa. Typical nga senaryo sa isa ka pamilya, no, bilang isa ka Filipino family. Si nanay amo gid na si nanay nimo, Ma'am Juvie. Oo, pagka 6 o'clock na kinahanglan nakapanghinaw na kami na, limpyo na kami na iya mga 6 o'clock. Tapos pagkatapos after na makapanglimpyo na kami, makapanghinaw, panyapo na kami na iya dayon. Kung saan nadumduman ko, alas 7, pala nung alas 7:30, ara na kami na iya sa bed. Dumduman ko pa nagapamati pa kami na drama. Flora del Cielo, patulad dumduman ko, mga Magnon. Mo pa naman dumduman ko nga mga drama sa una, ginapamatian namon nga, nagahigda na kami sa bed. Oo. Kay ti, temprano pa kamoy ginaganoy na kamo ni nanay. Abi magpalanibi na kamo to, kag maniapo na kita. So, kinahanglan si nanay kasi tatay, kinahanglan ara gid ang kamo nga makabataan, no? Dungan kamo nga magpanihapon. Kay Ma'am Juvie, sa tuntun lang, sa subong henerasyon, daw hindi na ni naton, laka na lang naton makitaan. Nga sa sulod sang balay, ang sagrado, bala kung tani nga, hapag kainan, kung sa Tagalog pa, no? Sang una, hindi pwede nga may mag-una da kaon, hindi pwede nga ang magakaon nga makabataan at tutuyaho sa tubangan sa TV, o kung sa diya, kinanglan, tililipon, ginay Ma'am Juvie, am I right? Ginatipon, di kami na kagpatapos pananamon kung kisa panihapon. Kaya hindi na kami naiyak panaog. Wala na may makapanaog sa amon. Sige, wala kami ya TV during that time. Kung kisa gusto pa na namon magtanaw TV. Kaya kadto kami na sa amon tupad balay kag mag-itintiid pa kami na. Kami man sa mga pakaisa kuman ka magtanaw to sang TV. Ti pasudlon man kami na sa amon tanawan nga balay sang TV kaya tungod kilala man kami. Neighbor. Tapos agyan patuyan namon kay martial law, may martial law pa to sang una. Agyan patuyan namon kapanago sa dalom sang mga tanom nga para di lang kami nagalabay nga pulis. Tiki gabi na kami ng puli. Kay may curfew nga daan mo. May curfew. Mo pato sang una na dumduman kung hindi ko gid nga ginakigan kami to ni nanay kay gisingganan kami. Dugay kami ginabrihan mo. Panuktok, dugay kami ginabrihan. Siling niya, kung magpanaog ko ka mo gani, kag magtiid ka mo ka magwa, ka mo ka magtanaw, ka mo to sang TV tupad balay, nga gabi na, hindi ka mo sulod. Dala ka mo tulog, dakpon ka mo sang pulis. So, sa to, wala na kami nagawa-gawa. Amo na nga, ang kaipit nila sa amon, stricto yung katama ang akon nga parents ang una. Hindi kami yung permi kagawa. Paggabi na iya, sarado na yung balay namon, kandado na iya. Wala na sa may manaog. Kag amo ginakalabanan, Ma'am Juvie, ang madumduman naton nga typical sa pamilya, no? Unlike before yati, ginahulat mo na lang yung mga kabataan mo kay akong kaisa gakaagahan pa. Pero sa una lain kag para sa ako niya manami ina ang klase sang pagpadako sa mga kabataan nga sa tion sang sirom na
ang mga kabataan ginaganoy na sa sulod, ginapatipo na kay manibin kag magpanihapon. So sa duha sila, si Nanay Ninita kasi Tatay Wenceslao, Mami Juvie, sino ang grabe balay ang magdisiplina? Well, pareho man sila nga disiplinaryan. Kaya kung may sala kami, ang father namon, ako ya sa una, kay tuntungi ko yung bata mo. Being the eldest. Ang baba ko pa yung daan, grabe ko yung pahambalon. Tinimpis, ana na sila sa ako, amo na nga kasi akigan ko na, tapos, basta kay kasirikan, gidya sa ako, nga klase sa bata, sa una. Active. Basta kay kasabad sa akon, tiyan mo na maano ko na, mahampak ko na sang father ko, mahampak ko na sa nanay ko, pero may ko yung ginakusi sang mother ko. Pero as far as I'm concerned, wala gi kuya sa subong na ya, wala gi dyan nagalain ang buot ko nga kung nga, ginaamo ko to yung sang akon, mga ginikanan sa una, kay para sa akon ya, disiplina to ya mo. Kaya kung wala to ya ang disiplina nga to siguro, ambot, ano ay halang ano man sa akon, ginahambalan ko, ginakusi pakuti, at least nang ano mo na nanuto. Leksyon. Leksyon. Hindi na magliwat. So, amo na gali si Nanay Ninita, no? The late Nanay Ninita Amodente, mga kabombo, no? By the way, Mami Juvie, sa tiyo naman niya sa aspeto sang espirituhanon, nga aspeto abe, no? Like for example, before magpanihapon, sinugi na, ikigaharaguyo ng mga kabataan, kamo abe, sa hubin nga edad, kung makakita sa pagkaon, ginagutom, halin sa gwa nga naghampang, syempre madawhat na lang gidadayon sa pagkaon. Pero sinugi nga hambal, hindi anay, magpangamuyo kita anay. Was it Nanay Ninita or si Tatay Wenceslao? Si Tatay. Very gito ya si Tatay, katama. Antes kami patuya kong pagkatapos namon tuya kaon, may rosary pa kami na. Tapos may Bible reading kami na. Kisa katulugan na lang kami na gani. Tigi na kasikulanay lang kami na kami nga magluluto. Kasi matulog na bala, natuyo na kay tigi na basahan niya kami Bible ambalan niya kami nga amuni, hindi ka mo mag-amuni, hindi ka mo mag-amuna. Kinanglan magtarong kamo, hindi ka mo magbinutig, hindi ka mo mangdaya. Amo ginaya natandaan ko sa father ko nga hindi ko ginaya malipatan nga ang inyo nga magpangabudlay kamo, magpangabuhi di kamo sa eksakto. Excuse me. It's okay. Obrahan nyo gid ang inyo nga ipakaon sa inyo pamilya. Hindi ka mo magpangawat. Amo ginayang una nga ginahambal sa nga akong father. Be honest. Nga mo na hasta subong, nakuha ko ginaya nga nga batahasan nga wala, hindi, nahadlo ko yung magbutig. Mabalaan ko yung tao nga gabutig ko yung kay tungod nga mabalaan ko dayon. Dali madakpan. Oo, madali ko yung madakpan. Amo ginaya nakuha ko sa father ko nga yung hindi ka mo yung magbutig. Kag kahadlok din ka mo yung sa Diyos. Diyos gidyang ginaano ni tatay ko nga hindi gid kami magano. Amo na ang amon to ang pangabuhi namon niya simbahan, eskwelahan, kag balay. Muna yung amon sang unang kasi tatay ko sang una choir na siya sa simbahan mo, nagagitara na sa tahong-tahong to si tatay kung gitarista mo, nagatanaw ko sang ni Bombudan, kada Domingo. Ang harana sa piece of cake na yan sa father ko, ang jamming sa father ko, ang niya, piece of cake na yung naiya sa father ko, tagaan mo lang na sa yatsun, haming-haming na nakuha yan ang dayon. Kung anong gusto ko kantahon, kaya ako na yung gakanta sa father ko mo. Nabi ka galit tingog. May jutay lang. Oo. Since nabi madumduman ko na. Ano madumduman mo nga, I'm so sorry. Ano madumduman mo nga ambahanon nga ano mo gid nga ginaamba mo that time nga ara pa si tatay kag si nanay, Ma'am Juvie? Inang lapaluma, bala nga ginatukar na ko kisa sa harana sa Bombo. Ni Bombodan. Oo. Nabatian ko nga perbi ka naga-request, no? Avid listener gid from Monday to Sunday. Maano ko na, sorry, my Sure. Yes.
Go ahead, Mami. Nalipat na di na tagani to Miss Dito Jess. si ikaw bali si tatay mo ang iya sini iya nga huyog ang pagtukar no. Sunod po sa imo nami siya maggitara kay ikaw naman niya ti nagakanta. Si nanay, how about si nanay? Ano ang madumduman mo si nanay ni Nita nga ano ni nga abilidad or talento man abi? Gakulo kanta man na sa kong kanta man na sa gakanta na sa kung pagtukar-tukar si tatay. Masaya sige net ikaw naman kanta kada. Ay kanami Kanta man na sa gakanta na sa gaka hindi nang kanta mo na gina-request ko na ang dalawi daw kay kalantahon man na sa ngako nanay. Dalawi daw ikaw kung mag-ambahano. Yes! Kalantahon na sa ngako man nga iloy. Ay, kana. Madumduman mo na. Kag papakabati ka na, madumduman mo si Nanay Nenita. By the way, Ma'am Juvie, sa antes man sila abigin kuha sang mahal nga makaako, sinuna si nanay or si tatay? Ang father ko. Oo, ang father mo. Bata pa si tatay, kag napatay, 54 pa lang. Ahay. 54 years old lang. The time ti may buot ka na, kag ara ka na abiya. May buot na ko, may bata na ko. Duha na kabilog akong bata. Sang napatay si tatay. Oo. Si nanay mo ti mga ano pa man, uli-ulihi pa man siya nagtaliwan. 60 years old. Bata pa man si nanay, kag napatay man 60 years old. 60, okay. Sa kabugusan nga pangabuhi ninyo diri, ano gid ang madumduman mo, Mami Juvie, sa mga, like for example, sa mga pagtilaw sa bugos sa pamilya, nga may madumduman kagid angot sa kung paano inigin atubang ni Nanay Nenita? Siguro sa pagmasakit ni tatay, isang pagmasakit ni tatay, naubos gid ang amon tanan niya kwarta, naubos ang amon tanan niya mga gamit. Tapos wala na gid siya kay tungod nga sang iya nga masakit. Amo na akong kisa nga makabati ko sang pamilya nga may nagamasakit, madumduman ko giniadayon ng father ko kung paano kuya naghimakas ng pangita sa ano nakabudlay bala nga imnon mo na gid bala nga bulong ipainom ko na lang gid nga bulong sa iya pangitaon ko pa na bala ang kwarta. Mga ano pa ko na dumduman ko pa niya Miss Jazz yan mga ano pa ko na mang prinda pa ko na iya hasta sa kaldero kag sa ano ya tutuod na prinda ko pa niya para lang ya may ibakal sang bulong. So amo na iya tanan-tanan ang naano nga si nanay ara lang na siya sa balay namon ako yang nagapangita ka nagalakat nga para nga may ibakal sang bulong kag i-sustainer sa father ko. Nga mo nagasiling ko baw kung nadumduman ko lang sa una tani na ngayo man ko bulig sa bumbo no so nagmasakit si tatay ko. Oo kay ti ari makita diri nga nagabulig kon basta may inugbulig kita wala gid problema no part of our public service no Mami Juvie. So bilang isa ka Iloy, pamangkuton ko ikaw, Mami Juvie, no? Out of, let us say, 5, no? Nga mga good qualities ni Nanay Nenita sang buhi pa siya, kag ti ara pa kamo abi kompleto sa sulod sang balay. Ang mga hindi mo gid malimtan, nga iya sini iya nga batasan, nga para sa imo, kag sa imo mga kauturan, labi na gid kamo nga mga babayi, I'm sure tanan kamo nga magululutod may mga pamilya na nakuha nyo na kag gina-apply nyo man subong sa inyo sini nga pagtukod man sa inyo sini nga pamilya bilang mga Iloy naman. Mami Juvie? Siguro ang iya pagkamaatipan, ang iya nga pagkamaatipan nun sa amon, nga ginaatipan niya gid kami ya. Kag ang iya ginaya nga katinlo sa sulod sang balay. Nahipid gito yung amon niya Iloy. Kag nami to say magluto. Amo ginayang isa nga na ano namon. Nami to ya si nanay maghimo kay kag palutuon mo ya sa mga putay, different menu kabaluto ya si nanay magluto kag namit siya ang iya sabor bala sa pagluto. Kag ang pag-atipan gid sa amon so amo ang ginahimo ko subong nga sa nakita ko ginaatipan ko man ang kabataan ko the way pareho sang pag-atipan niya man sang una sa amon. Hindi ginaya namon madula kay hindi ginaya namon malipatan. By the way, Bombo Harold, may ala kita dira sa mga precious photos, no? As part of the memories of Mami Juvie's parents, no? Especially si Nanay Nenita. May ala kita dira ipakita, no? Kay
kanami baya no sang mga memorabilia sa kasang time no nga buhi pa sila kag of course ang pamilya man no ni Mami Juvie itadlungon mo lang na guro Bombo Harold kay daw hindi makaigo no sa pwedeng ti samtang gahambal kami diri ipakita mo lang ang mga pictures. Ang una na makita naton mga kabombo no ang para makaigo gid bala Bombo Harold ang una naton nga makitaan ang pamilya nga gintukod man ni Mami Juvie no na ara si nanay ni Nita no samtang nga naga-recall si Mami Juvie sa kay nanay ni Nita. So wala labot sang iya sini nga Bombo Mami Juvie sa iya sini nga pagka maatipan noon no mitikulosa siya Bombo Mami Juvie sa iya Bombo Harold ipasulod taged para nga makita naton no ang ang itsura ni nanay ni Nita. Wow, kagwapa. Siling ko gani Mami Juvie, siling ko sa nakitaan ko ang itsura ni nanay ni Nita kag ni tatay Wenceslao. Nakitaan ko kombinasyon kay gali sa imo itsura Mami Juvie no? Thank you, Miss Jazz. Abogid, tutuod. Daw nakitaan ko si ikaw sa itsura ni nanay, no, ni nanay ni Nita. Kag subong man si itsura ni tatay Wenceslao. No, wala gid why question no ang itsura kung magtigulang kaguro Mami Juvie kag kung mag-amo ka na sa kaedad nila sometime siguro ti daw amo-amo gid. By the way, so lalabot to sa iya pagka maatipan no. Ano pa gid ang hindi mo malipatan sa kay nanay ni Nita? Ay isa nga malipatan kay sangari na ko di bala Miss Jazz nga kung magpuli ko na. Ang kabalo gina sayang ang favorite ko na kapag nga kaunon ang talong na may nga may itlog turta nga talong. Abi mo kung pala na gina-ready na gina sa table nga masili. O kauna kay nga ako nga hayo bebot. O sige kauna buot kay ari na ang talong nga paborito mo. Kasi sa pa lang ko to first ko gito nga amo to nga mo gito nga hindi ko gina malipatan nga bisan ka bala ginaahimo ya gid nga ma-please yako bisan paano kay ikaw ang pag yagid nga pag-atipan niya gid bisan sa kabataan ko ginatipan niya kay ikaw ang kamagulangan mo no lang amo na ginatawag nga lain gid man wala sang pinilian si tatag si nanay sa makabataan pero lain gid ang pagtatar first apple of the eye first bundle of joy ang kamagulangan ti ikaw ina so bot silingon niya na mo gid na cherish na experiencehan kung paano si nanay ni Nita magpalangga sa inyo nga mga kabataan niya. Ano pa gid Mami Juvie ang madumduman mo kay nanay ni Nita nga para sa imo yati as na subong ya ginadala-dala mo na wala namang dire sila sa kalibutan pero ara sa imo sila pusoon ka panghuna-huna especially kay nanay ni Nita. Isa pagit balan mo Miss Jazz solo parent ako. Okay. So ang hindi ko gid na madula kun wala si nanay kuya Miss Jazz wala sang hindi ko kalakat kasi wala sang may mabantay sa akong kabataan. Sa pag ko gid sa iya nga ginambal ko siya nga siling ko nay inang malakat ko sa New Zealand. Bantay kabataan. Tapos sila ay maano ka to? Way ka gani kilala to? Pero siling ko sige lang kay kun Yes. Go ahead, Mami Juvie. Excuse me. Sorry. Siling ko kay kung ari lang ko din sa Pilipinas. Wala bala sang ayo nga pala kay kapigado bala. Tapos edi sila nga nag-give up ko kay bisan paano nga kapigado. May Diyos, gasali ko yung may Diyos. Amo gina yung isa nga hindi ko yung malipatan. Nga nahadlok ang mother ko nga maglakat ko. Nga so nakita ko kung paano ako ginadipindihan. Pero ginapakita ko sa iya nga ko hindi na ni kay may dako na ko. Basta ang ko lang bantayan mo akong duha ka kabataan. So ginbantayan ni nanay ko hasta nga nagdalalag ko ang kabataan ko pag naglakat ko sa abroad. Halos siguro ang iban siguro nga mga OFW makarelate gina nga hindi sila kagwa.
Kung wala sa may mabantay sila kabataan, kag kung ano kabudlay nga bayaan mo, ang imo nga kabataan, nga kag pamilya mo nga malakat ka sa abroad, nga mag-ubra ka. So, amo ginang ano ko nga gin ano ni nanay, ginbatiti yang akong kabataan, kag ginpadako ya. Nga nakita akong kabataan ko, dalag, may edad na sila, sangging balikan ko kag ginkuha ko. Kag amo to nga sige, Miss Jess, go ahead. Ang first two mo nga mga kabataan, Mami Juvie, no? Ang lunsay mga yes. lalaki. Okay. So, Butchilingon, siguro hindi ka man magwa kung hindi si nanay, kaya muna ikaw kakampante nga bisan magwa ko, basta si nanay lang yung matipan sa akong mga kabataan, kay proven and tested na kung paano si nanay Nenita mag-atipan sa inyo mo, no? How much more sa mga apo niya. Nga mas siguro grabe gid ang pagpalangga kag panahon nga ginhatag niya sa duha mo ka mga first 2 out of 3 children. No, Mami Juvie? Ay, oo, palangga, gito ya katama. Ginasugat, dulong nga na sa eskwelahan ang kabataan ko. Lagi ko na ano, kag nag-exile gito yung kabataan ko ya sa eskwelahan. Gitungod nga ginaputitid gito yung mag-eskwela, magtukon. Muna nga permina siya saka sa stage man at the end of the year nga may mga honors man ang kabataan ko kay ara man sa nga naga-support. So ginatagaan man siya sang sang pagpasidungog sang eskwelahan nga very supportive siya, parent siya. So on behalf sa imo, siya ang nagakadto sa ibabaw ng stage, sibta ng mga kabataan. So I'm very proud of my mother, bisan ano pang nila, isiling nila. Very proud ko sa mother ko, bisan ano pa. Kag may mga senaryo gidya Miss Jazz nga masiling ko nga bisan patay niya si nanay, mabalaan ko yung ari sa igaupod sa amon. Kay kadamo na nga mga senaryo. Isa lang ka senaryo nga mahambal ko sa iyo. Yes. Isa lang mahambal, masugid ko. Kay kunyari, isugid ko tanan kadamo gid. Nga isa ka bes nga kami ginhagad ko sa mga miga ko man di bala nga mga kiwi man. Nga sila nga makadto tato bala sa amo nga lugar kay may psychic nga nga namin nasa kuno nga psychic mo bata pa. Ko hindi lang nahadlok ko. Sila sige lang bala matry lang ta. So nagkadto kami. Pero sang pag na niya, nagambal sa sakon nga sila yang nakakonect siya sa mother ko, nakakonect siya sa pagi sa spirit sa kay nanay. So nagsiling siya sa ako, nga siling niya si nanay mo, nalipay gid, nagakadlaw gid siya subong nga makita ko siya nga ang ngalan sang imo bata nga second name niya ginpangalan mo sa iya. So paano yan na nabalaan kay hindi ko man asa gani kilala inang sana hindi ako kilala, hindi ko man sa kilala, pero amo nang iya nga ginhambal sa ako. Tapos sa ikaduha pa gid sang gabi nga na asang bago ko sa nagapanghugas kami sang bata ko nga babayi nga ginabuligan niya ko panghugas. Kag gin-mention niya man ato nga singa na namian siya magtan-aw sa inyo nga mag-iloy nga ginabuligan kasang nagapanghugas pinggan. Ahay, kanami mo. Ay, tuod. Tapos ang isa pa gid ka senaryo nga ginhambal ya nga during sang amo na nga gabi man naga-istorya kami sang husband ko nga mapuli ko sa Pilipinas. Kagin mention niya man na nga amo na nga sila niya may plano na si Bebot mapuli sa Pilipinas mo. Mo ginang kay may siya nga property. Amo ginang ginambal niya. So amo nang isa nga na ko nga paano niya nahibalaan nga amo na subot silingon ang spirit lang gid sa mother ko ari lang gid nga nagaupod sa amo na nga siling ko bisan paano kay sila hindi na sila pa kapangamuyo para sa ila kaugalingon kundi kita nga mga buhi ang magpara sa ila. So bisa adlaw-adlaw nga tanan iwala ko ginakalipatan nga pamuyoan ko ang mother ko nga father ko tanan ko nga family. Amo kana ka mapinalanggaon kami kag magupod sa samon. Muna nga hindi ko yung magpati nga wala ang parents sa mga nanay naton kung napatay na.
It's because nga lagi sila upod sa aton. Yes, it's because nga ang kung ano sila sang ari diri sila sa kalibutan, it's because nga responsable mapinalanggaon na imo sini nga nanay ni Nita upod man sa kay tatay Wenceslao. Ti amo na iya ang imo sini iya nga mabatyagan hasta subong, no? Although nga ato na sila sa piyaka kinabuhi, amo na ang imo sini iya nga gina pangabuhi man, no? Ang ila sini nga mga words of wisdom nga mabatian nimo sa ila, no, especially sometime nga nagadako ikaw, samtang nga gina-mold ikaw kag sa subong ti ikaw naman ang naga-mold sa imo sa ikaw galingon nga mga kabataan. So mahambal mo gid sa Ma'am Juvia, Mami Juvia nga ti nangin responsable sila kag makabig nga despite sa mga kakuyangan naton kada isa sa aton, no, wala sang perfecto nga mga ginikanan, no? Kay wala man sang perfect diri sa kalibutan. No, may mga ano man sila sa ila sini kinaiya. Pero all in all, masiling mo yati bugalon ka, you are just so proud. Nga ginpadako kaya sang ini nga klase sa mga ginikanan, labi na gid sang nanay mo, nga sa subong aya sining mga kinaiya, aya sining mga batasan naging isa-isa mo, ti ara man ginahimo mo man na kay ginkuha mo man na sa iya. Kag ginahimo mo sa mga kabataan mo. Mami Juvie, since nga ti ara ka naman subong ya, may ikaw naman isa ka iloy, no, kung ano man to ang ginhimo sa imo kag ginpadako pakita sa imo sini nga iloy ni sinanay ni Nita sang buhi pa kag amo naman na subong imo sini ga-apply sa imo si mga kabataan. Ti sa subong mga kabataan mo Mami Juvie, ti mahambal naton although nga pwede ko man sila tani, no, kanami gid nga maghatag man sa tribute sa imo, pero mahambal ta nga ti nagdalalag ko sila nga isa ka babut-anan kag maayo nga mga kabataan. Ining tatlo mo ka mga kabataan, Mami Juvie? Oo, sa kaluoy sang Dios nagdalag ko man ang akon nga duha ka kabataan kay sugod sa sang pag-abot diya sang akon duha ka bata nga lalaki. Ang husband ko ginaya ang nag-decide nga i-adaptahon niya ang duha ko ka bata. So straight away na ano ginaya dayon niya ang apelyido sang akon banay ginhatag ginaya sa akon duha ka bata. Muna nga proud gid ko katama nga sa bana ko nga ginhimuin na sa akon duha ka kabataan. So bisan ano pa na iya pamangkuton mo na yung kabataan kuya kung sino na yung ila tatay masiling gina sila yung Michael Sargent is our dad. Wow, bisan kanami. ano pa na yung ano nila. Oo, bisan tatay gina si Mike. Oo. So kag kaluyan man nga nag-eskwela sila maayo man ang ilang record sa school, wala man sila sang pang-away o kung ano nag-eskwela man sila kag ang ila nga pag-eskwela wala man ko nagkabudlay nga nagasto ko sa ila kay sila man lang yan sila ya sa kay di ka diya apply kung mag-eskwela ka. Kanami, no? Kanami. Kaya ka-apply nga may ano ka, may student loan ka. So sila na naiya wala na ko labot. Ngano kay hindi man sila gusto nga anuhan ko sila, nga buligan ko sila. So sila yung nag-apply, taas na nga nakatapos ang akon nga bata, nga magulang, tapos sa ikaduha ko man nga bata, nga nag-obra naman subong, tapos amo ni subong nga akon bayi, nga out of ano bala, wala magpinsar nga mabusong pa ko, pero kanami. Kahatag sa Diyos. Kagwapa-gwapa, gid. By the way, Mami Juvie, pilang edad mo sang nagbusong ka sa imo siniiya nga agot? Nga babayi? 39 ako, Miss Jazz. Budlayan man ko ni sa iya. Abi mo lang, kabudlay ni sa ako man nga pagbusong sa iya. Pagkabalo ko nga nagbusong ko, ay sos, buot lang. Siyempre na-shock man ko nakibot man ko. Nakibot, di kami nga nagbusong pa ko, abi. Sa sulod sang pulo katuig nga ano. Of the 17 years old. 17 years old na nga ako ni kaduha nga bata, tapos nagbusong pa ko, tapos napinsar ko, na-shock gid kuya nga siling ko ano niya ako di muon, ma-start naman ko sa uno, sa puno. Ano nga diri nga daan kabudlay pa kung may bata, kay wala di nga daan wala ka di bulig, wala di mga utod, mga nanay mo kay tatay, wala ka di ako gid ya tanan. Ko paano ko na lang nahimuon. Masiling nga kung sinanay mo to superwoman, ikaw, supergirl. Kaya sinanay superwoman, gina ikaw sumulunod ka, supergirl ka. Kagpasalamat kita, Mami Juvie, kaya God loves you so much,
nga despite of ginatagan niya kausang panibagong na partner in life, pinaagi sa kay Sir Michael John Sargent nga makitaan ko kagwapo kag para sa akon na kompletong imo siya pamilya. So bot silingon halin sa mga ginikanan mo sa kay Tatay Wenceslao kag Nanay Ninita bisan sa ginatuwag nga mga kapigaduhon kag mga nasugatan nga mga trials sa kabuhi, no? Sa asta na nga nakakadto ikaw dira sa New Zealand, asta nga ti na-meet mo ining imo si ang imo sining husband, masiling nato na Mami Juvie nga ti God is just so good. Amo gina masiling ko nga ang Dios maayo gid sa tanan. Siguro ang isa lang kakahigayonan nga itugot sang Dios nga tagaan ka sang kabudlayan. Hindi tungod nga hindi yan nakapalangga. Para sa akon, ginahatag sang Diyos ang kabudlayan para nga kilalahon pag naton siya. Kay kung kapangabudlay, kita bala nga kabudlay sa pangabuhi, wala kita sang iba nga ginakapyutan kundi ang Diyos. Tamo nang para sa akon, ang gusto sang Diyos nga siya ang tawgon ta, kay ara ang bulig. Ihatag na through the guidance of the Holy Spirit, ang bulig ara lang gida. Ara lang gida ya. Kag kinahanglan ti kun once nga ara nang bulig, masiling hindi man siling nga mapungko ka lang da. You have to work. You have to work for it. Ka makuha mo na para nga makuha mo ang gusto mo nga ginapangamuyo mo sa Dios. Kaya ako ang ginaano ko gid sa una yang basta subong ginahambal ko na ya sa mga manghod ko, sa mga hinablos ko. Dream big. Kaya ako sang una, bisan ano kapigado, way ko yung gahandom sang gamay lang. Gahandom ko sang dako. Kag ginaano kag himakasan. Ngalabuton ko na. Pero ga upod gid yang akon nga pagpangamuyo. Ang akon gid nga pag ano gid ang hugot ko gid nga ano ga ano gid sa Dios gid yang akon nga ano permi. Yes, amen to that. Wala yang bulig sang Dios. Subong siguro ya wala ko yan na nakuha ang mga gusto nga kuhaon ko. So ang pangamuyo gid kag upod siguro ang mayo nimo nga binuhatan. Yes. Nga kun wala kaga panunto, wala kaga panginto, honest ka sa imo ginahimo, ihatag sang Dios ang tanan mo nga ano kay tungod nga you have a clean heart. Kag ang imo nga ginatan-aw nga padulungan maayo kag matinlo. Muna nga para sa akon ihatag ina sang Dios. Jutay lang gid nga paghulat, jutay lang gid nga pagantos. Pagantos pagka baka-baka kay ihatag ina sang Dios. Ay oo, syempre buligan mo gid yang kaugalingon. Kung hindi na siya magbulig sa imo, ya kun hindi kaya magbulig sang kaugalingon mo. Hindi naghalin man ko sa scratch Miss Jess, halin sa obra ko man, naghalin man ko sa scratch bag-o ko na nakuha subong ang ano ko na ang pangabuhi ko na nga sa subong. Nagobra man ko tanan-tanan nga obra man abi mo. Nagobra man ko kitchen hand, nagobra ko sa restaurant, nagobra ko housekeeping, nagahibi ko na, nagakudkod ako sa uniduro. Gahibi ko na ang silikuan mo naging ako na dangtan. Tanan-tanan na iya, naagyan ko na panghugas lagko nga mga kaldero. Tanan na iya, naanuhan ko na. Para makasurvive. Wala ko na ginakahuya. Kay tungod, inang laagyan ko. Amo na subong ang nagdala sa akon. Kadalagan. Na ano ko na subong sa sitwasyon ko na subong kay kun wala ako sang pasensya nga amo man ang ginatudlo sang akon parents nga mag ano ka pasensya kag mag ano lang gid mag be honest to yourself. Wala siguro ni natabo tanan. So para sa akon ang foundation sang akon parents amo ni ang nagtulod kag nagdala sa akon nagmold sa sitwasyon na sa subong sa subong nga tinion. By the way, Ma'am Juvie, since we're running out of time, no, kanami gid. So, tanan ini ginabalik mo ang kadayawan una sa tanan sa Dios, no? Of course, ang imo si maginikanan, especially si Nanay Ninita, especially kay ti Mother's Day buwas, no? Ma'am Juvie, antes man kita mag-say bye-bye, I have two requests sa imo, no? Kung I'm sure gapamati, gikasur pa sa imo, ara sa gyapon si Nanay Ninita, nagaubay sa inyo. Ano ang imo sining espesyal nga mensahe sa kay Nanay Ninita? Mother's Day special message, abi. Ma'am Juvie?
ang ako nga maminsahe siguro kay nanay nga hindi na siya magkabalaka. Hindi na siya magkabalaka kung ano pa man nga kung ano magiging sitwasyon ko kay para sa subong na yan nabalaan ko na yan nga maayo ang akong sitwasyon. Kag maayo yan ang palaabuto namon. Kag ang akong kabataan sitol na sila. Kag maayo ang ilang nga sitwasyon. May obra sila, may kwarta sila. Ginahambal ko gid sa ila permi hindi kamo magdali nga magpangasawa o magpamana o anuman. Make the most of it sang kabuhi ninyo sang inyo life subong nga being single. Kay once nga may pamilya na kamula inana, so subong pa lang i-enjoy ninyo. Make the most of it. Kay ano ninyo, i-share ninyo ang inyong ano sa family ninyo, sa bilog nga pamilya. Yes. Para nga magmalipayon. Oo, share the blessings. Of course, siguro ang ano mo man ngati sa gihapon ang imo sini nga endless nga pagpasalamat ka na Ninita bisan wala na siya diri ang iya sini nga ginihimo nga bilang isa ka ehemplo ti nakuha mo tanan kag gina-exercise mo man ang tanan, no? That is why mahambal man ngati si Mami Juvie isa man ka successful nga responsible nga klase sang Iloy man. I'm sure agree gid ang mga kabataan niya. Mami Juvie, for the last message of yours, no? Ano ang mamensahe mo sa aton sa mga pinalangga ang mga tagplamati labi na gid sa mga kaangay nimo nga mga nanay man? Ako lang gid mahambal siguro nga palawigon tagid ang aton nga pasensya. Tapos hindi lang gid basta-basta bala kung ano na pinsaran ta nga himuon. Basta-basta na lang himuon kundi pinsaron gid anay kung bala ini maayo o kung hindi. Kag magpangamuyo gid kun ano mga handom naton kun ano mga plano naton pangamuyuan tagid kag ang aton nga mga kabataan aton gid nga pangamuyuan kay ang pangamuyo amo ginang pinakadako nga instrumento nga para nga magamit naton nga bisan sa ano nga maprotektahan ang aton nga mga kabataan. Yes. Kag ang pagpalangga gid sa aton nga pamilya amo gid ang aton nga anon kay at the end of the day kung magdakgo na sila kung paano naton sila gid padako amo man na ang ilang nga himuon sa ilang maging pamilya naman kag ibalik man na sa aton at ipanon man kita sina sang aton nga mga kabataan. Abi mo kung buhi lang ang akon nga pamilya, ang akon nga Iloy, ang akon nga amay Miss Jazz, siguro ihatag ko sa ilang tanan nila nga gusto. Kung ano man ang ano nila, galing kay tisubo tungod nga wala na sila. So ang iya ko na lang gid mga mahimo sa kung sino nga may mga tigulang nga malapit sa akon, dira ko na iya ginaano, ginapabatsyag sa ilang akon pagpalangga bilang akon sila Iloy. I'm pretending nga nanay ko sila. Mula na akon nga maano nga palanggaan yung gid ang inyo palanggaon tang aton kabataan kag upod man palanggaon tang katon kaugalingon hindi lang sila nga sa kabataan ta lang kung may time kita magatag kita time sa atong kaugalingon hindi lang sila nga sige amo na lang gid ang himuon tano ano tagid ang balance nga may work play and have fun. Yes. Mami Juvie, salamat gid kay ti wala lang kita sa panahon bo kanami gid no. Heartwarming ang imo siniya nga kasaysayan pati sa nanay mo kag sa imo man. Mami Juvie, salamat gid. Give my regards no sa kay Sir Michael John Sargent ang imo sini nga gwapo nga husband kag sa imo sini nga tatlo ka mga kabataan no. Mami Juvie, God bless you and happy Mother's Day advance para sa imo buwas. I'm sure may ara gid sang celebration tomorrow. Mami Juvie, thank you so much. God bless. Thank you very much for having me, Miss Jazz. And Rachel wants to say something. Yeah. Miss Jazz will be Okay, finished. yes, go ahead. Hello. Yes. Hi. So, what's your message to your mom? It's Mother's Day tomorrow. Yes. Happy New Year's to all the Happy- mothers. no. What? Mother's Day. Oh, Happy Mother's Day. Happy Mother's Day to all the mothers out there. What's your special message to mom? I love my mom. What did you say? I love my mom. Okay. I love my mom, she says. So, thank you so much, no, Mami Juvie, for sharing with us your life story as a mother, kag bilang anak man sa imo sini iyang nanay nga nagtaliwan na.
no? Give my regards to your beautiful daughter there, no? Sino ganing ang ngalan niya, Ma'am Juvie? What's your name? Rachel. You have to say it loudly. Oh, my name is Rachel. Rachel, okay. Nice meeting you, Rachel, and God bless you. Nice meeting you too. Yes. Happy Mother's Day, Ma'am Juvie. Salamat gid. Mami Juvie, Amodente Sargent. Thank you very much. Yes. Thank you very much, Miss Jazz, and yes. have a lovely evening. Yes, and thank you so much, and God bless you. God bless you too. Bye-bye. Maraming salamat sa aton sini nga espesyal nga bisita pang Mother's Day special naton mga kabombo. Isa ka masiling nga by God's grace ehemplo, no, nga klase sang iloy kay bangod man ang iya sini nga iloy sang buhi pa amugid ang iya sini nangin example man na kung nga anga siya subong isa man ka madilag-on man, no, nga klase sang ginikanan female parent upod na sa iya sini nga husband kay isa ka New Zealander mga kabombo, no, si Sir Michael Sargent. So wala kita sa panahon mga kabombo kabay pangati na kuan ginaton damo kita sa napulutan nga mga leksyon, no, labi na gid sa pagpadako sa mga kabataan agon nga mangin responsable man sila sa ulihi, no. So God bless sa kay Mami Juvie Amodente Sargent gikan sa New Zealand. Before I say bye-bye, no, advance happy Mother's Day to all our mothers, no. Buwas inyo gini nga adlaw mga kabombo, no. Antes ako say bye-bye yari anang aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible. And this is taken of course from the book of Proverbs chapter 31 verse 10 that nagasiling, who can find a virtuous woman, for her price is far above rubies, no? Amo ni ang klase sang ginikanan kung sa isa ka babayi, mga kabombo, suno sa Biblia, no, nga this woman brings him good, not harm, all the days of her life, no? Bilang isa ka asawa, kag bilang isa ka anak. Ara inatanan sa Proverbs chapter 31, mga kabombo. Inyo na inyo na nga basahon kay amo ina ang ehemplo sa isa ka matudtod gidya nga babayi, no, bilang isa ka babayi, bilang isa ka iloy sa ulihi, ara gina siya sa balaang kasulatan sang Dios, no. Who can find a virtuous woman? She openeth her mouth with wisdom, no, and in her tongue is the law of kindness, no. Kindly read sa Proverbs chapter 31 kay ara nada ang nanungod sa isa ka ehemplo, ang matudtod nga ehemplo sa isa ka babae. Wala kita sa panahon mga kabombo, advance happy Mother's Day tomorrow. Inisagapon nyo alaga sa kahanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Best Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kung cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Oral
dental disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo!
bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Mapabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food.
Ini ang ideal nga breeding ground para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag
kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag
sang bumbo. Napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad. Di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo #1. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kung cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice
pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion
dayon nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, Tataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balenciaga subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton. Time check, just minutes na nakaligad sa takna ng 4 sang hapon mga kabombo, padulungan naton ang patrol no kopod sa kay bomboan si Dulsorilla. So this time no kay subong adlaw Sabado no Mayo 7 mo ni ang gintala na mismo sa Commission on Elections nga last day of campaign. So may may patigayunon nga grand rally no both parties ni mga kabombo no together with the Grupo Progreso dara sa may Bacolod Public Plaza kag sa Grupo Asenso. But this time no chikaron naton sitwasyon kay because nga ang Grupo Progreso before ni patigayon ang ilang nga grand rally sa sining adlaw may misa no gipatigayon diri sa San Sebastian Cathedral sa tuba mismo sa Bacolod Public Plaza. Sige chikaron nato no kaupod sa kay Bomboan Sindol Sorilla. Bomboan, good afternoon. Please come in. Bombo Andrew, bago lang kinatapos ang Santos nga misa diri nga ginpatigayon sa may San Sebastian Cathedral, ini ang pinakauna nga activity subong nga sang Grupo Progreso nga patigayonon karon alas sa isang takna sang gabi nga meeting de avance sa Pope John Paul Tower. Of course, gin-attend ang ini nga Santos nga misa, yari diri ang mga nagapapili no sa bahin iya sang Grupo Progreso, no, ang ginapangunahan sang alkalde sa siyudad sa Bacolod, si incumbent City Mayor Evelio Bing Lunardia, ang kaupod nila sa slate Abi Bombo Andrew sang Grupo Progreso, si Vice Mayor Elcid Familiaran, ang incumbent Vice Mayor, congressional candidate Dana Taide, and of course, ang iya nga 12 ka mga kandidato no sa pagka-konsihal sa diriya sa may siyudad sa Bacolod. Ini sanday Ang Cindy Rojas, Israel Salanga, Renesito Novero, Dindo Ramos, Marlon Solidom, Ed Guillem, Cash Montalvo, Jonathan Diaz, Dr. Chris Sorongon, no, and
sino pang nalimtan ko, Bombo Andrew, no? 12 ini ka mga nagapapili, no, sa pagka Carl Lopez, no? Konsihal nga sa idalom iya sang Grupo Progreso. Yes, no? So ayari sila diri, no? Sa aton iyang mga Archie Baribar, no? Amo na ika-12, no? So bago lang gid natapos kay actually syempre maparada ni sila, maparade pa kadto dito sa Pope John Paul, and of course well attended, puno-puno ang San Sebastian Cathedral. Kay baloban kit tanan kun ano kadako ang San Sebastian Cathedral. Ang mga natumalambong diri tanan ang color lang gid nga makita mo, bombado pula mo, and ang iban ti may sakot yang green, no, pero ang dominant color is red. Sa inabaluan naton sa bahin niya sang Grupo Progreso, si pula man gid ni ang ila yang color, no. So bantayan pa ni karon ang ilang meeting di avance nga patigay non again dira sa may Pope John Paul Tower, alas 6 ang takna karon sa gabi kay cover ini halin sa pagsugod tubtob sa katapusan, no, sang naton diri iya sa Bombo Radyo. So Bombo Andrew live diri sa may San Sebastian Cathedral, ini si Bombo and si Dolsorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Madamo salamat kay Bombo and si Dolsorilla live dito sa may Bacolod, San Sebastian Cathedral, no? Matapos nga bago lang gid man natapos ni ang misa ang naging patigayon kaupod ang Grupo Progreso, no, sa pagpanguna mismo sa alkalde, no, nga si incumbent mayor sa Bacolod nga si Mayor Villobing Leonardia, no, ginsundan man mismo ni Vice Mayor si Pamilyaran, no, kag sa magapadalagan man congressman sa kaya Dan Atayde. Interest nga slate, no, kag sa konsihal, no, panaog ang 12 gid ka mga o kunang nga ini nga mga konsihal sa Grupo Progreso, no, linol ti ang iban gina pursugid nga 15-0 ang pagboto, no, ti bantayan pagikaron may isa pa gito ka event man, no, ang sa piyak naman ni ang grupo mo ang Grupo Asenso, no. Sa di kabalo makita ko no ni ang dominant nga colors ang Grupo Progreso nga mo ni ang pula. Sige, no, time check, 14 minutos na nakaligat sa taknang alas 4 sa hapon. Mga kabombo, standby ka mo dira karon, no, kay bantayan nyo ni ang pag-coverage man mismo sa Bombo Radyo, kag pagdulong sa inyo sa mga dugang pagid nga mga impormasyon, no, natuhoy sa sining meeting di avance, no, dito sa may Pope John Paul II Tower, no, sa nasakupan mismo sa Bredco port or sa reclamation area, mga kabombo. Sige, no, magbalik kita, no, kag patayin kita sa aton nga mga paborito nga drama. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa batad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon, mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron,
Suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Kainingin kaayos ang punta. Hindi parehas ang iya sang akon bana nga si Lupi. Nga Lupi, hindi bala mapula kag mahining ang imo? Gusto na niya. Mapuli na ko. O ara, mapauli ng lalaki. Base, maabtan pa kita karon ni Lupi. Babayi ilang ang bana ko Sala ko bala? Kung napanamkunan ko ang imo, daw kamatis nga ilong. Daw kamatis nga ilong? Isa na lang kapisga sa imo ilong. Pagkatapos, pwede ka na nga makapauli. Pula na nga ako nilong sa sagad mo kapisga. Kadalag ko pasang buho. Ay, ambot hindi ka na lang bala magpauli. Hulatan na lang ang bana ko kay bayaran ko ikaw. Kakyat sa ilong mo kung maghungag. Sige na lang gani. Dili lang ko. Pero piho ka ba lang nga gwapong bana mo? Kaya kung hindi, mapuli na lang ko Mangita pa ko yung mga gwapo. Ay, huo. May tsura yung bana, kuya sister. Magulat ka lang bala? Kay Ari siya dugay-dugay. Hindi. Ilong lang galing nagustuhan sa asawa ko nga nagabusong. Uray, hindi. Wala na siya. Samson? Nga man, Tinoy. Hindi lang bala ko pagtawga nga Tinoy. Kabaho. Just call me Noy. Kabalo ka. Madugay na ko nga may crush dira sa dalaga nga naga-star sa may kanto. Ha? Si Chris Oo, pero nahuya ko Kung tani, pakilala mo ko. Para ina lang. Dali na, ay makanto to sila. Dali. Mayo lang gani kay may migo ko nga tanod ba? Chrissy? Amo ni si Noy. Noy, si Chrissy Hi, Noy. Hello, Chrissy. Ate, sige malakad na ko Makadto ko anay kay Choy Abunjo Ang bakiro? Oo, nagpangako ako ang makadto sa iya karon Kay mabulig ako patuka sang manok. Para blang tagaan naman niya ako sang itlog. Ate, sige, dira na ka mo. Amo na ko Bye-bye.
makuha ko anes ang cake para sa imo. Ati, hindi na lang. Hindi magpadugaya. Diri ka lang ha. Makuha ko anes ang cake para sa imo. Okay. Ay, salamat. Makakaon pa ko ni karon cake. Ako ang amay ni Chris eh. Ginakalipay ko nga makilala ka, Tito. Mga luyag ka sa akong anak. Kabalo ka. Ang tanan nga kapangaluyag sa akong anak. Ginahimbisan ko anay. Kag kon makapasar ka sa akon, makapasar ka sa iya. Ano nga sari sa paghimbis, Tito? Halimbawa, ginapatod ko kun bala, matuod kagid nga lalaki. Pwede ta ka makapkap? Ati, oo. Abe, Hindi. Ginaabrihan niya ang akon zipper. May nahikapan ako. Oh, wow, kalaba. Kag mainit-init pa ining nagakabit. Kanami, kakinis, kag mapula-pula. Kuna mo, ginatugtan ko na ikaw nga magpangaluyag sa kurana. Sige, malakat ako. Dra ka na. Uy, ato na siya. Animal nga lalaki to ay. Manyak. Nagsulod ang nagabaligya sang payong diri sa amon man. Nagalabay gid ang ina sa pirmi. Ano? Oo. Pirmi ina sa diri nagabaligya sang payong. Hindi. Ang animal nga lalaki nga to? Naisahan niya ako? Jalbina, santol o? Uy, kadako nga pagkasantol ba? Gen patang ni Nelson Simo? Basi may hilo ni? Wala Ginbili niya gina para sa imo. Ate, sige Salamat gid matan ha? Welcome! Ginataga ni Nelson sang santol? Ha! Siguro, nagapasip-sip siya sa akon kay ti, nag-away sila ni Betty mo. Kung sa bagay, wala ialabot ang santol sa kainit kuya kay Buklan. Gani, kanon ko ni Pertikas lang! Hindi. Dolanggaw niya gingamit sa kinilaw, ha?
animal nga Matan. Ginsaskuhan niya ako. Matan! Nga, Chalvina? Dali di bala anay? Nga, Chalvina? Matan, may pamangkot ako sa imo Pero antes sina, may cold bala kami nga soft drinks dire. Kagdason, may mainit pa kami nga pandesal. Luyag mo mamahaw? Uy. Galing, wala ko di kwarta. Libre na Matan Pero, sabta na yung pamangkot ko Sinugid bala naghatag sang santol nga ini sa akon? Si Chotagoy? Siling ko gidaw. Matan, dali lang Kay kuhaon ko ang soft drink mo kagang hot pandesal. Kag padalaan ko ikaw sang tambis. Thank you! Uy, tambis? Susporti ka dalago, kagapula-pula pa kayo? Ano ka, kanon kong tambis ngayon niya. Basi kung maabtan pa ko diri karon ni Matan. Kung hindi ako magsala, dala ini ni Nelson mo. Aber aring isaw, kagton ko inya. Buka nami May nagkutot sa akong baba. Hindi. Puno sa subay ang tambis. Matan! Matan din ka, Matan! Nga, Chotagoy? Tubig, dali ko tubig. Dali, tubig! Hala, nag-alalawas ang subay sa baba mo, Chotagoy! Sino maghalin ang tambis ngayon Ginatag sa ako ni Chalvina? Ano? Ay, Lolo Mores, malakat ko anay sa barangay hall, May ano to, Albina, May meeting. Inapatawag ako ni Kap. Bantayan mo sang maayong aton tiyanggi, Kibasi bala kon malutsan ka naman sang ibandera nga makalam sang kamot. Oo, Albina, Ako pa. Good luck sa meeting, Maayo kay ari na kamutanan. The meeting will please come to order. Order, Kap? Order? Ang ako niya, Kap, supaw lang kag soft drink ka. Oy, Atan, ang ako niya buot silingon nga order, wala ay nagkakahulugan nga mag-order kaya sa pagkaon. Nga ka ba? Nga? Ang buot sinisilingon iya, magsiling ko diri nga order, ang tanan kinahanglan alerto na kay sugura na iyang meeting. Mugli, Kap? Abe, ang lubat da, hindi anay magsinabad. Hoy, Buklan!
Piyuon mo kung sino ang lobat, ha? Pamatsyag ko, daw ikaw man ang lobat, dire. Ang budlay si mo barikuson dayon mo intra. Dayon mo ka pa abit-abit. Hoy, buklan! Wala ko yan nagapaabit-abit. Gusto ko lang makaibalo ka nga hindi ko yan lobat pareho sa imo. Labi na ako, barikuson! Buklan! Barikuson! Ako ang kapitan diri ha, kag ako lang ang mahambal. Ikaw tagoy, Albina, pwede na kamo iya makahalin, excuse na kamo. Go! Ako yakap, mapos lang ko iya hambalan. Mamati na lang ako Amo man ko kap Anong mitingan ta kapaw? Ang mitingan naton subong, amo ang paglubong sa ido. Paglubong sa ido, kap? Uy, kadamo sang problema sang barangay. Nga ang paglubong sang ido nga ton hambalan. Arang kanal nga nagaawas kung mag-ulan. Nanutid ni na tanan Albina. O galing wala pa sang pundo nga igasto sa paghimo sang kanal kag pagpakaayos ang dalan. Amo inang aton mitingan ang paglubong sang patay nga ido. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Kung buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo! Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay.
Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag
sang bumbo. Napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad. Di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masamiin 5 dekada katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail
Kasaysayan sa mga tinuga ngang inakabuhi, naging bahin sang provincial jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakaabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad. Nakaligad ang pila ka tinuig. Soltero na si Joselito. Kag mabuot ini nga pagkabata. Kag madali na lang ini nga makatapos sa iya pagtuon. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Baw ginswerte man kami sa negosyo namon ng pangbasura ba? Kag ang amon balay sadto, nga ang dingding, karton lang. Pero subong niya, kahoy na. Kag ang atop sini, sin na. Kag si Joselito, madali na lang nga makatapos sa iya pagtuon. Ay ambot Daw sa ginaitik ako, kung tawgo niya ako nga nanay. Apang paano kung makadumdum siya? Sang natabo sa iya sang bata pa siya. Joselito, nakahibalo ka nga hindi ka namon anak ni tatay mo Rustico. Ginadap ka lang namon. Sang makita ka namon, nga nagabarikutot sa amon sikad. Kag hindi ka makadumdum sang natabo sa imo. Siguro sa edad mo nga ina, 18 ka na. Makadumdum ka na sa natabo sa imo, antis ka namon makita sa sikad. Duguon ka. Wala pa ako makadumdum, Nay. Ginpilit ko apang nagasakit ang ulo ko. Gani-ganon tatan ko na lang. Sa pila ka adlaw. Basi kun madumduman mo na ang imo ginikanan. Bayaan mo na bala kami, Joselito? Aba, hindi na ya. Hindi ko kamo pagbayaan. Kamo ang ikaduha ko nga ginikanan. Kag kung hindi sa inyo, ayhan, patayo na ako. Gani, hindi ko kamo pagbayaan, Nay. Palangga ko kamo. Nalipay gid kami ni Rustico. Nga nag-abot ka sa amon kabuhi, Joselito. Kag mamis ka gid namon.
kung madula ka sa amon kabuhi. Sinugid bala ako? Kag sino nga akong tunay nga ginikanan? Kag nga nagabatsag ako sang kasubo? Kung magpaminsar ako bahin sa akong tunay nga ginikanan? Kag nga nakalambot ako sa lugar ni Nanay Tasya kag ni Tatay Rustico? Ginpalangga nila ako? Nga daw ilagid tunay nga anak? Apang sinong ginikanan ko? Sino nga kung matuod nga ginikanan? Kung tani makadumdum na ako ba kung anong natabo? May natabo gid. Kung nga nakalambot ako dre. Kagamoy nang gusto ko mahibalan. Amoy na. Madali-dali ako sa pagpauli. Nagampang paabi ako sa basketball mo. Patod nga nabalakan na sa akong si Nanay Tasya. Ba, sa unan? May nakita ako nga ginabakol sang 3 kalalaki, oh. Isa ka tao, ina, kagara. Nagakamang sa duta, oh. Oh, ba, ginasipa siya, oh, kag ginabakol. Hoy! Oh, nakita na ako. Ato, nagdalagan sila. Palapitan kong tao nga to. Meg. Kamusta ka, Meg? Anong natabo sa imo? Hindi ka ba na makatindog, Meg? Ha? Buligan ko ikaw? Dali ka, Meg, dali ka. Salamat, kid. Ang dumdum ko na ko na mabugto ng liog sang pato ba? Salamat, kid, Meg, ha? Ba, Meg, may nagatulong nga dugo sa ilong mo. Kag may black eye ka pa, oh. Mayon lang gani kay ni nakita ko ikaw ba? Oo, magani, Meg. Ginahandom pa gani nila nga gupiyo ng ilong ko, Meg mo. Gani nga, ginpangapinan ko gini ni Meg. Amula niya nga ako niya nga daan mapabugal mo. Kataas sa ilong ko, na. Amoy nang ginadumtan nila sa akon, Meg. Amo gali, Meg? Oo, Meg. Amo nang ilahandom, gid. Apang wala sila nagdaog, Meg. Gali, Meg. Ako gali si Judas. Judas? Ikaw, sino ka? Si Joselito Soldador ang ngalan ko, gid, Meg. Pero si na lang ginatawag na sa ako na. Tawagan na lang ko kayo si. Okay na ina. Mo grabe ba? Galagom ginamata mo, Meg, oh. Dali ka, mapod sa balay. May ice kami dito. Butangan nato nina, agad nga magkupos. Magkahuluya ka lang sa imo, Meg. Wala kaso, ah. O, gali. Nga ging kastigo kagid sa mga tao nga ato, aw. Gin-hold up nila ako, Meg. Apang wala ko sang kwarta. Ang unod sa akon kahita, aho malang nga kondom. Gani kagin sa puti nila ako. Pero orasan lang nila. Makita ko man gihapon sila liwat, Meg. Natandaan mong ilatsura, Meg? Oo, Meg. Natandaan ko sila. Awin na nga mabalos kita ko sila, Meg. Mankilat lang niya wala sa balos mo. Dali ah. Upod sa ako na. Para makuha ng pagplanggitom sa mata mo. At yung Omega, maupod ko sa imo, Meg. Pero, base mo sa ipan akong kawatan sa mga ginikanan mo? Hindi ah. Isa pa, wala man to sang kawaton sa balay. Pulos, tuya basura nga amon balay.
Wala sang kaso, Mig. Pero bilib gid ko sa imo, Mig mo. Nagasali ka dayon sa pariho sa akon nga amigo. Makibalo ko yung may magtanaw kung sinong tao nga dapat ko saligan. Bisan pa ang ngalan niya, Judas. Samtang nagalakat si Joselito, may nakita siya nga lalaki nga ginakastigo sang 3 katawo. Kag ginbuligan niya ini. Kag ang ngalan sang amo nga tawo, amo si Judas. Kag ginamigo niya ini. Sa pagpadayon ko pagid. Nakita mo yung jutay nga balay sa idalom sang kahoy, Migo? Oo, nakita mo na? Oo. Dason nakita mo nga may nagatumpok nga basura sa likod? Amo na nga mon kabuhian. Man kabaligya kami basura. Maya na lang na, Mig eh. Ako gani iyan trabaho ko. Nagapanghawas ko sa puso negro. Ha? Nagabulig ako kay Mr. Almario. Kagbisan paano, makakwarta man ako. Pero kung wala sa ngalaw-ason, wala man ko kwarta eh. Kagamo na nga kung kaisa, nagkakagutman man ako. May masakit pa ko nga daan nga ulcer mo. Ay, amo gali? Oo, Mig. Oh, ara si nanayo. Amo na si nanayo. Oy, Joselito! Ay. Dali anay dire! Oo, nay. Mig, dali ka, Mig. Amo ni si nanay ko, Migo. Uy, may kaupod ka gali? Ay, sinuy na. Migo ko na ya, si Judas. Uy, abyan mo? Mayang gabi lang datchay. Ay, mayong gabi man Abiyang ko ni sanay. Nakita ko nga ginpulihan to siya mo. Di mo na eh. Ginhagad ko di sa dire para nga hampulan sang ay sa mataya. Amo gali. Ay ho, nagkipot matuod ang mata niya ho. Ay pasakaa siya dito sa babaw. Kay makuha lang ako sang tila kag ice para nga ibutang sa iya mata. Salamat gid Chaya. Meg, dali ka Meg. Saka to. Para nga mabulong ng mata mo. Oh, Meg. May panyapon ako. Nag-ayo pang sakit sa mata ko ba? Chay, salamat kid ka madamo Meg, salamat kid Wala sang kaso, Meg Kadto lang diri kung gutumon ka. Ate, sige Meg. Chay, marakat na ako Kung gusto mo, idulong ko ikaw, Meg. Basi kung banggaan ka naman liwat. Nahandaan ko na sila, Meg Gani, hindi na nila ako yung madakpan. Sige Mig, marakat na ako. Sige Mig, Judas Uy, kadamo sang pika niya, no? Matuod, nay. Pero abi mo, nay, may isog siya mo. Wala siya nagdalagan. Amo na nga natamaan sa sang bakol. Dito ako nagapauli sa akong pagkaisa, Migo Celito. Ang iyang ngalan amo si Tibor. Mahayon na sa Mig magkarati, Mig mo. Amo gali, Meg? Oo. Ang ginaistaran niya, pinakadako nga barangay sa syudad. Na,
Ara dira mga pickpocketer kag mga adik. Ay, gali. Ti, ano yung ginahimo sa barangay kapitan da? Wala man sa sumimihimo, Mig. Kay kalabanan nga mga abusador dira, mga paryente man niya mo. Ay, mo gali? Eh, ikaw Blamig. Padalagan ka ba barangay kapitan? Ano? Ako madalagan barangay kapitan? Oo. Ay, hindi kuya taga Dramig. Ako bahala. Pagwaon ko lang Mig nga dito ka man nag-star Nga pakaisa ko man ikaw. Kagdugay ka na dira nag-star. Galing kay wala ka lang nagalakat. Ano pa, hindi ka nila makita. Makalusot ko da ihan, Meg? Oo Para nga makapapili ka man lang mo. Ti kung hindi sila magbuto sa imo, ti kung hindi. Pero kung magdaog ka, makakwarta kita. Ha? Makakwarta? Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magambyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton platuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton platuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibi. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang mo sarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharong nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo.
Kag karon sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, ginkadlawan ako sa akon mga classmates na mag-abot ako sa classroom, tugod nagkagkag ng akon buhok, kag nagpamalhas na ako tungod sa pagdalagan ko. Kag samtang nagkakaon na kami ni Santi, amo na lang iya kakibot, tubtob na sukan niyang ginakaon niya, sang ginhambal ko sa iya, nga mag-graduate kami sa college, among pagpakasal namon nga duha. Sa pagpadayon ko pagid. Ay napa ko nagapiyong. Pero hindi ako matulugan. Hindi ko malimtan ang panghambal ni Katlia kay na. Matuod nga wala ko makakita sa matawong nga babae. Kay dream lang ko sa amon baryo nga malayo sa syudad. Pero nagatanaw ko sa TV. Kag nakita ko ang matahom nga babae. Matahom kag mahagop ang mga nawong. Makinis kag maputi. Makinis ang panit. Bisan mo rin na lang, makinis man ang panit. Malaba kag tadlong ang buhok. Daw mga babae nga modelo sa shampoo. Kaglabaw sa tanan, ang hulag daw sa babae gid. Bisan maarte, basta girl na girl. Mataas ang gusto niya. Pero hindi maglapaw sa iya sang kataason. Pero si Katlia, unkaupod ko siya. Daw pamatyag ko, daw may sparring ako sa boxing. Hindi gani sa sumo wrestling. Tambok siya. Tanan niya kanto sang iya lawas, may tambok. Dubli pang baba. Kag ang buhok. Ang buhok gid ang nalainan ko sa tanan. Daw steel wool sa katiga. Kulong pa. Hasta ka na lang sa damgo sa akon Katlia. Kung mag-50 na ako, kagulag yapon mag-abot sa akon kabuhi ang babae nga ginapangita ko, basi pa lang kung sapakon ko ikaw. Gabi na. Pero hindi ako makatulog. Kabudlay gali kung may crush ka. Hindi ka makakaon. Dason. Permi lang si Santing alis akon utok. Ay, nakapoy na ko sa pagpamensar sang strategy. Kung saan ko siya mapahigugma sa akon. Inang hindi niya ako pagkadlawan. Kag hindi ako makaibalo kung anong kulang sa akon. Ginaako ko. Nga hindi ako matahom, gid. Pero siling ni nanay, matahom man kuya. Kinahanglan, tapuson ko nga akong ginsuguran nga pagpangaluyag sa iya. Kay kung hindi, mapatay kuya sa kalisod kung iban nga babaeng ipakasal niya. Basta, sang ara pa lang ako sa tiyan ni nanay. Si Santi nagidyang para sa ako niya. Kag hindi lang ina. Sa tanan, ako lang nakakita sang bird ni Santi. Nagapaligaw kami sadto sa suba mo. Agdason, nakita akong iya. Buwas, temprano pa ko maligo Kinanglan, makapit ako sa ilabalay sa wala pa siya makahalin. Kag kinahanglan, kaupod ko siya pakadto sa eskwelahan.
Nagdali na ako sa balay ng Nanday Santi. Ara siya. Amo man ang iya pagpanaog. Yuhuman ko siya. Hi! Uy, hala? Doon sa nakibot sa nakita ang dagway ko. Doon sa nagapamayong ko. Dason, napungos ang buhok ko. Kagula na nagakapal sang pulbo sa ngakon guya. Nga may dala ka nga payong, haw. Sana ibalan ko, kada Mayo ka lang nagadala payong. Ikainit mo. Hindi ko ya gusto yung nga mag-itom ya. Hindi ka naman sinamag-itom, kay itom ka na nga daan. Inspired gid ako subong ya. Nagapisan ako sa pagtuon. Kay ti, nahuya ko yabi kay Santi kung magnubo ang grades ko sa klase mo. Gusto ko nga ipabugal niya ako bilang katubo-tubo niya nga abyan. Kung sa pila ka adlaw, ipabugal niya ako bilang iya sweetheart. Kag hindi lang ina ha. Amat-amat ang palapit sa ako ng mga classmates ko nga mga OA. Nagapangamiga na sila sa akon. Dason, nagaupod na ako sa grupo sa mga babayi nga maalam sa klase. Sa isa ka piso, nagbago ang akon image. Nag-miscongeniality ako. Ginasapak na ko sang tanan. Dublihon ko pagid ang pagtaas ang akon grades ah. Dason, amat-amaton ko buhin ang akon kabugat. Dason, naghalog na ko sa mga bayo ko. Sinang ulihi, nasatuman ko. Nga medyo naghumok ng akon buhok. Hindi na inido alambre katiga. Inalang mo galing. Kuritot man gihapon. Tugod na luyag gid ako sa kay Santi, ginahimo ko siyang inspirasyon sa tanan ng nga bagay, ilabi na sa akon pagtuon. Sa pagpadayon ko pagid. Hi, Katlia. Ba, ikaw gali Ronald? Oo. Nakita ko nga nagkakaong ka mo din ni Santi. Pwede ba akong maka-join sa inyo? Wala nang kasapak si Santi sa iya ho. Ginapakita giniya nga wala sa sang amor sa akon. Aba, oo. Mas madamo, mas masadya. Thanks. Santi, bati ko makuha ka naman sa medalya pag sira sa klase? Wala ka ba matakan sa pagbaton sa medalya kada tuig? Wala siya kihapon ginasapak ni Santi. Nagapadayon siya sa pagkaon. Ginapakita niya nga wala sa sang luya nga makighambal kay Ronald. Kat, samtang nagaligad ang panahon, nagatahom ka pagid, no? Wow! Thanks, Ronald, ha? Anong masiling mo, Santi? Kung sugot, buroyot. Kung hindi, burohe eh. Sige, mabilin ko na kamo. Hala? Uy. Naghalin siya? Kinpakita niya nga baliwala ko sa iya ba? Kanabatsagan ko nga. Lusagin ko siya nga akong kasing-kasing. Madali na lang ang graduation, no? Kagbati ko, isa ka man nga hatagan sang medalya, Katlia? Hindi. Ha? Sining uli lang kuya nagtuon sang maayo. Si Santi lang siguro ang hatagan sang medalya.
Mag-una ka nalang pauli karon sapon, Katlia, ha? Nga aw, Mahampang pa kami sang basket ni Timmy. Basi bla kung magabihan ko, aw. maupod na lang ko Palakpakan ko ikaw. Hindi na. Di malason pa ko sinakaron. Ate, sige mauna na lang ko. Nung mahibi ko kinanglan mahalin ko. Kibasi makita niya ako nga nagahibi. Nasakitan gid ko sa pagbaliwala niya sa akon. Tagbisa na ng pagtingwa ko nga magtahom sa panulok niya. Nagapalayo man siya. Kung tani, makaibalo si Santis nga akong ginabatsyag para sa iya. Mahal ko siya. Pila ka beses nga naghandom ako. Nga isugid sa iyang matuod ko ang ginabatsyag. Pero ginapunggan ko lang. Kibasi bala kung kadlawan niya ako. Hindi ako maluyag. Nga makaibalo ang akon mga utod. Ngamoy na ginabatsyag ko para sa iya. Kanakaibalo ako sang ila ihambal. Ini ko pag ipamilit ang akon kaugalingon sa iya. Mangita na lang ko sa ibang nga lalaki. Pero hindi ko mabuhat. Si Santi lang yung lalaki para sa akon. Kiwala sang kuya nga buhok niyo. Nagsiling si Santi. Nga basi sa pakon niya ako. Kung mag-untay na nga akong buhok nga kulong. Santi, second year na kita. Ati ano karong si kanjer na kita? Ang mga classmates ko, nakatilaw na first kiss. Makaduha na gani sila mag-boyfriend. Ako yun, bisan holding hands, wala pa. Nga, wala ka palang pangaluyag sa akon, ha? 14 years old na kita. Ngaw, untay ng buhok mo? Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay.
Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 30 minutos sa nakaligid sa taknang alas 5 sa hapon. Mayong hapon mga kabombo. Welcome sa pagparagad sang Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sang Sabado, Mayo 7, tuig 2022. Sa duwa na lang ka daw ang nabilin antes ang 2022 elections. Kagaron mga kabombo, liton kita sa ato sa ring mga headlines. Final testing and selling sa mga vote counting machine sa Bacolod. Kinpatagay na kainas ang aga. Hindi magdubo sa 3 ka watchers nagsaksi sa final testing and sealing sa mga vote counting machines. Electoral Board nagsumiter sa report sa COMELEC angot sa resulta sang final testing and sealing. NGCP nagpasalig nga wala sang preventive maintenance sa transmission lines kadungan sang eleksyon. Mga pulis nga magabantay sa eleksyon na deploy na sa mga voting centers. Mga personal kag fire trucks ang Bureau of Fire Protection na deploy naman sa ilang area of assignment. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 31 minutos na ang nakaligad sa taknang alas 5 sa hapon. Kagaron lito na kita sa detalye sa ato sa ring mabarita pod sa inyo mga tagbalita. Bombo Glory Fatal Shario. Ag ako naman si Bombo Pon si Espino. Ginpanigay na kainas ang agang final testing and sealing sa vote counting machines nga pagagamiton sa eleksyon sa Lunes diri sa siyudad sang Bacolod. Alas 8 sang aga ginbagting ang lingganay sa mga eskwelahan nga magasabi nga polling centers nga nagapatimaan sang panugod daw kon pagsugod sang final testing and sealing sang BCMs. Sa kay Charity Romay, ang Deputy Supervising Official sa Andres Bonifacio Elementary School 1, nag-abot ang VCMs alas 7 kahapon sang aga kag gindirekta ini sa mga classroom nga pagagamiton bilang polling precincts. Sa kay Romay, 14 ka makina ang gin-deliver sa Abis 1 bangod 14 manang ka cluster precincts ang nahamtang diri. Masobra sa 8,000 ka mabotante nagikan sa 6 ka barangay sa syudad ang natalana nga magboto sa Lunes kag ginaruman suno kay Romay nga makaboto ang halos tanan. Pagi sa final testing and sealing masiguro sa mga miyembro sa Board of Election Inspectors nga nag-function ang makina. Sa nagabot ang makina kahapon suno kay Romay, nakasulod pa ini sa box kagaina lang sa aga ginpangbuksan. Kon matapos sa FTS igabalik ang BCM sa mga box sa ibutang sa holding room nga bantayan sang kapulisan. Ang FTS ang ginsaksihan sa mga poll watchers
sang magtimbang nga partido nga nagapadalagan kung naga-malfunction ang BCM suno sa DESO may yara na sang mga teknisyan nga gilayon nga maglantaw sini kung hindi makaayo ini ang pag-aislan. Duha ka daw antes ang eleksyon nagpanawagan si Rumay sa mabutante nga mainway sa pagbuto kag nagpanugyan sa mamunudlo nga padayon ang serbisyo. So, ang machines na nag-abort kagapon, alas 7 sang aga. Then, pagkatapos ang pag-deliver nila sa machine, dagi na dayon sa amon nga classroom nga kinataguan para safety man ang ato nga mga machine. With the police officers nga nagabantay. So, may duwa kita ka police officers nga naga-shift lang na sila bantay. At sa bagati, sila gastay. Ang kabayan sa pagpahig ni Charity Rumay ang Deputy Supervising Official sang ABS 1. Nangin mandidalagon man ang final testing and sealing sa mga vote counting machines sa Luis Servias National High School sa Barangay Mandalagan, Syudad sang Bacolod, kaina sang aga. Suno kay Herbert Texon, OIC Principal sang Luis Servias National High School, 11 ka clustered precincts ang nahamtang sa eskwelahan, kag 8,630 voters ang ginalauman nga magaboto sa Lunes. Suno kay Texon, handa na ang mga classrooms nga gamiton bilang presinto, kag may yara man sang gintalana nga isolation polling place, kung sa diin kung botohon ang voter nga lapaw sa 37.5 degrees Celsius ang body temperature. Kaina sang aga, natapos naman ang final testing and sealing sang 11 ka vote counting machines. Santo sa ginpatigayon nga final testing and sealing, wala sang problema sa mga VCMs kag maayo man ang ilang nga battery. Ang FTS ang gintambungan sa electoral board nga ginakipan sang chairman, poll clerk kag third member. Suno kay Texon, wala nagsugod ang FTS antes nagabot ang mga watchers sang mga kandidato. Mayara naman sang average nga 3 ka watchers kada presinto. Sang natapos ang final testing and sealing, ang mga VCMs ang igabutang sa isa ka secure nga classroom kung sa diin yara sa property custodian ang yabi sini. Ang VCMs ang kuhaon sa secure classrooms sa Lunes sang kaagahon. Suno sa akon nga paglibot kagaina, no, do wala man sang problema ang VCM, all are working and the batteries are good. So wala kita sang problema nga nakita sa sini nga Mayo 9. Sang gindryran kagaina ang 3 gid ka IB sang ara election boards, ang chairman, ang poll clerk kag ang third member. No, wala gid sila nagsugod antes wala nag-abot ang mga watchers. Ang kabahin sa pahayag ni Herbert Texon, ang OIC Principal sang Luis Servias National High School. Wala nakabaton ang Commission on Elections o kon ang COMELEC Bacolod sang significant report may kaangtanan o kon nga may problema sa mga vote counting machines o kon BCM sa gamiton sa syudad sa Lunes kadungan sa final testing and sealing kay nisang aga. Sunod kay Bacolod City Election Officer Attorney Rivo Sorbito, mga miyembro sa Electoral Board ang nagpanagan sa FTS kag indi ang COMELEC. Ang Electoral Board sa ang nagsubiterman sa report sa COMELEC office ang natapos na ang final testing and sealing. Wala naman sang time frame nga ginhatag sa mamunudlo ang importante nga matapos ang FTS. Sunod sa final testing and sealing kontinutuyo sa final testing and sealing. Sunod kay Sorbito nga maremedyohan kung may yara sa diferensya sa makina bagod may 2 pa ka adlaw antes ang eleksyon. Sa uling adlaw sa campaign period nagpanumdom si Sorbito nga ipatuma na alas 12 sang Domingo sang kagahon ang liquor ban tubtob sa alas 12 sa tuwang gabi sa Mayo 9. Actually, ang nag-conduct niya, hindi yung COMELEC. Ang mga electoral boards yung nag-conduct niya. No? So, wala pa natapos. So, ipata-update actually. No? We're waiting for updates na to sa field kung kumusta. Although, wala man ganyan significant na reported na problema no? during the FTS naton nga activity. But we'll know later on pag magsulutatan nga reports nila no? sa atong mga electoral boards. Ang kabay sa pagpahagi ng Bacolod City Election Officer Attorney Rivo Sorbito. Samtang ginpasalig sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP Visayas nga wala sang preventive maintenance sa masunod nga semana gani wala sang power interruption sa side sang NGCP kadungan sang eleksyon sa Lunes. Naibaluan nga mayara sang 3 ka players sa energy industry nga ginalakipan sang power generators sukod ang mga power plant, transmission lines nga iya sang NGCP kag ang distribution nga amo ang electric cooperative. Sa interview sang Bombo Radio kay Michelle Visera, Regional Corporate Communications and Public Affairs Officer sang NGCP Visayas, nakapatigayon na ang NGCP sang preventive maintenance kag naka-hold naka-on hold para sa masunod nga semana magluwas lang kung emergency ka kinahanglan nga i-repair.
Ang overall command center sa NGCP suno kay Visera ang iga-activate na sugod Domingo tubtob Mayo 10 kung sa diin mayara sa mga personnel nga naka-standby 24/7 kag naga-monitor sa dalagan sang kuryente diri sa Negros Occidental kag Negros Oriental. May schedule naman ang mga personnel sa NGCP agud nga sila ang makaboto samtang naka-standby ang iban nga mga crew bilang pag-exercise ang right to suffrage. Ang Negros Occidental ang nakakuha sang power supply sa Cebu, Panay kag diri man mismo sa probinsya paagi sa mga solar power plants. Nakakonduct ang NGCP sa side man niya sa transmission lines. Nakakonduct na kami sa amon nga mga preventive maintenance. So naka-on hold na subong, wala na sang kami sang pagkatigayonon nga preventive maintenance this week unless lang if it's emergency kag kinahanglanon gid naton nga i-repair. Pag ang amon nga overall command center mag-activate na siya starting tomorrow until May 10 na siya. Ang kabayan sa payag ni Michelle Visera ang Regional Corporate Communications and Public Affairs Officers ng NGCP Visayas. Nakaplastar na sa mga voting center sa mga pulis nga magbantay sa seguridad sa eleksyon sa Lunes. Suno kay Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, ang spokesperson sa Police Regional Offices, gilayon nga nag-report sa ila assignment ang mga pulis nagin-augment sa probinsya sa riyon kasunod sa ginatag orientation. Suno kay Soles, sa operational na naman ang regional kag provincial subong man ang Municipal Election Monitoring Center. Nagaparay naman ang mga police officers nga naga-perform sa law enforcement function. On standby naman ang quick response team sa good nga makaresponde sa untoward incidents. Sa karon suno kay Solis, wala sang namonitor ko na report nga hindi maayo nga natabo sa eskwelahan kag siya ang nagalaom nga magatayo yon lang ang katawhay kag kalinong sang eleksyon. Ginpasalig man sa ni nga bastante ang kadabuon sa mga police officers bangod ginabase ini sa kinahanglan sang kada unit sa tagsa ka lugar kag ginaprobahan sa meeting sang Joint Security Control Center kung sa diin miyembro man ang Philippine Army, Philippine Coast Guard kag iban pa nga ahensya sang gobyerno. In place na ang aton nga mga kapulisan sa Bilogong Western Visayas sa ilang mga designated areas. For example, sa voting centers, nagtara na sila. Operationalize naman ang aton nga regional, provincial, kag municipal election monitoring action centers. And ang iba naton nga mga kapulisan nga nag-perform sa law enforcement functions, sige-sige ina. Ang kabay sa pagpahayag ni PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Yara na sa full alert status ang Bacolod City Mobile Force Company samtang nagaylapit ang May 9 national kag local elections. Suno kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, pinuno sang BCMFC, all set kag nakahanda sila sa pagbantay sa mga borders sa Lunes. Suno kay Pico, sa 227 ka mga personnel, 103 ang ginpadala sa Police Regional Office 6 agud iga-deploy kag mayara sang 120 ka mga nabilin agud magbantay sa 4 ka mga border controls sang syudad. May mga personnel man sila nga gintalana sa mga canvassing areas. Sunod diri yara sila sa full alert status kag wala sang may naka-leave sa mga ini kag wala naman sang puliay tubtob nga may madeklar nga daog sa syudad sang Bacolod. So sa iya 4 ka mga border controls ang pagdeployan sa mga personnel kay ini ang ginalakipan sang Ruins, Mansilingan, Tabunan, kag Sumag. Nagapadayon man ang ila regular nga checkpoints sa mga borders. Aminado si Pico nga may kakulang sa ilang mga personnel apang may mga adjustments sila nga ginhimo. Duha ka adlaw antes ang eleksyon, nakahanda na ang BCMFC nga mag-render sang serbisyo para sa palaabuton nga pagpiniliay. May ara kita 103 ginhatag pa sa Police Regional Office 6 nga iga-deploy kag ang remaining amo na ang magabantay sa aton nga mga 4 ka border control. So all set na ina siya at the same time dira sa aton canvassing area. Ang kabayan sa payag ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico ang pinuno sang Bacolod City Mobile Force Company. 41 minutos sa nakaligad sa takna alas 5 sa hapon sa lugar pinaton sa ring nga babalita gin-deploy na subong adlaw ang mga personnel sa Bureau of Fire Protection nga magabantay sa eskwelahan nga pagagamiton bilang polling center sa Lunes, Mayo 9. Suno kay Fire Chief Inspector Rodel Gaspe, ang Fire Marshal sa Bacolod City Fire Station nga yara na sa red alert status ang BFP kung sa diin tubtob sa Mayo 11 pa ang deployment sa mga personnel. Suno kay Gaspe, 65% sa workforce sa Bacolod City Fire Station o kung sa masobra sa 70 ang gin-utilize para sa deployment angot
sa eleksyon. Ang mga personnel naman sang 7 ka mga substation sa syudad ang i-deploy sa mga eskwelahan nga ila nasakupan kung sa din may fire truck nga naka-standby sa mga polling places. Mayroon man sang quick response team nga ginakipan sang crew, arson investigation kag fire safety inspector nga magabulig sa paglantaw sa kag pag-secure sang lugar agud masiguro nga luwas ang eleksyon. Naga-coordinate naman ang BFP sa iban nga ahensya sa gobyerno nga nagabantay sa seguridad sa pininiay. Ang fire safety inspection ang gipregan naman sa tilikdan nga bulan kung sa rin ginatagan sa kopya sang findings sang Commission on Elections agud ila may bulaan kung ano ang rekomendasyon sang BFP angot sa fire safety measures. Ginatagan naman sa solusyon ang mga deficiencies nga nakita sang BFP. Ginpasiguro naman ni Legaspi nga naka-alerto ang BFP personnel sa pagbantay sa adlaw sang eleksyon. 65% sa aton nga workforce sa aton nga Bacolod City Fire Station personnel nga gin-utilize para sa deployment sang paghiwaton nga election sa May 9. So, ang aton nga mga substations, ma'am, nga pito sa Bacolod, so within their area may ara sila sang mga eskwelahan dira no nga polling present naton. Ang kabay sa pagpahig ni Fire Chief Inspector Rodel Gaspe ang Fire Marshal sa Bacolod City Fire Station. Nakaplastar naman ng mga quick response teams ang Bureau of Fire Protection sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental agud yung magbulig sa safety sang eleksyon sa Lunes. Suno kay Fire Superintendent Kim Celicio, Acting Provincial Director sang BFP Negros Occidental, kahapon nagsugod ang deployment sa probinsya kagyara sa red alert status ang BFP. Naka-standby naman ang Special Rescue Force agud makaresponde gilayon kung may untoward incident. Suno kay Celicio, hindi tanan nga polling centers ang may fire truck, bangod sa 65 lang ang kabugusan nga fire truck sang BFP sa bilog probinsya. Bangod sini gin-cover na lang strategically ang mga polling places agud nga makaresponde sa kundiin man sila kinahanglanon. Naga-coordinate man ang BFP personnel sa mga pulis agud nga makahatag sa impormasyon kung kinahanglan respondihan. So kay Celicio, wala ginbuhinan ang BFP personnel sa Negros Occidental kundi gin-deploy sila sa kundiin nga banwa o kon syudad sila na-assign. Magluwas ang yara sa field, may naga-duty man sa fire station. Nakadepende naman sa fire marshal kung paano makabulos-bulos ang duty ang wala nag-avail sang local absentee voting. Nagpahanom naman si Celicio sa mga personnel nga obrahon sang husto ang trabaho agud masiguro nga safe ang komunidad sa sunog. Tanan mga kon nato ma'am personnel naton ma'am ara ma'am may station kag may ara sa field. So hindi tagid ma-account ang ara subong sa field kay gabulos-bulos na sila subong ma'am sa station level ta. Kay may ara kita ma'am dedicated nga response team para sa election related nga mga incident if ever. Kag may ara man kita team nga para sa regular nga mga calls nga mga hindi related sa election ma'am. Ang kabayan sang payag ni Fire Superintendent Kim Celicio, Acting Provincial Director sang BFP Negros Occidental. Ginalauman sa Valakar Transit Incorporated nga magadamo ang mabutante nga magapauli sa ilatag sa Kabanwa Subong man o kon sugod subong nga hapon tubtubwas. Nabalaan nga madamo nga mabutante nga diri sa Bacolod nagatrabaho apang sa iban nga banwa kon syudad rehistrado. Sa interview sa Bombo Radio kay Jade Cibalio sa Media Relations Officer sa Valakar Transit Incorporated, gini patuman kadamo ang mga pasahero nga nagapauli kay ina sang aga apang ginapaabot nga magadamo na ang mainisugod subong nga hapon tubtubwas sa aga. Ilabi na nga gineklara ni Presidente Rodrigo Duterte nga special non-working day ang adlaw sang eleksyon. Ginalauman naman ang liwat nga pagdamo sa mga pasahero sa Martes sang aga bagod magabalik na sa Bacolod ang mga empleyado. Sino kay Sibalios nakahanda ang mga unit sa Valakar agod nga padayon nga magabiyahe. Ang mga driver ka konduktor sang kompanya ang makaboto man tubtob sa alas 7 sang gabi, alas 7 pa man sa gabi voting hours. Ginengganyon naman ang mga pasahero nga mas maayo kon makapadulong ang maini sa terminal agod masiguro nga sila ang makapungko subong nga gina-obserbar social distancing sa sulod sang bus. Nagpanawagan man ini sa mga pasahero nga magsuksok gid sang face mask kun magbiyahe. Kami sa bawat namin may mga preparations naman kami buhat no if ever nga mag-dami ang mga pasahero so ang amon mga unit preparado naman na siya para matayo yun bila ang biyahe. Ang butuhay at sa paman sa alas 7 sang gabi. So sa mintras na ang sa voting center kung may makagto dila yung mabuto i-allow na gyapon nila. Ang kabay sa pagpahig ni Jade Cibalio sa Media Relations Officer sa Valakar Transit Incorporated.
Kag sa katapusan nga balita, it's showtime. Sa maabot nga Lunes, Mayo 9, 2022, sa hiwaton nga national kag local elections, ang ginakabig nga greatest show on earth, masobra sa 67 milyones ka mga Filipino nga registered voters ang magadesisyon sa mangin palaabuton sang aton pungsod Pilipinas pinaagi sa pagpili o kon pagboto sang aton mga national kag local officials. Sa sining maragtason nga national kag local election sa tunga sang pandemic, ang Bombo Radio Philippines sa liwat maga-showcase ang iya airwaves dominance and supremacy pinaagi sa paghatag sang pinaka-komprehensibo nga election coverage kag ang pagdulong sang mangin resulta sang piniliay fast, first, and right pinaagi sa The Vote 2022. Ang network ang maga-deploy sa 1,000 nga mga Bombo kag Star FM employees, volunteers kag mga correspondents nga amo ang mga maga-cover sang sining maragtason nga hilikoton sang aton pungsod. Sa ngalan sang pagka-signifikante kag ka-importante sang sining nga exercise o kon hilikoton kung sa diin may mga lugar nga highly contested, ang network magahatag sang group insurance para sa tanan nga mga volunteers kag mga empleyado sini. Ang stipend nga 1,000 ka pesos nga igahatag plus 200 pesos para sa cellphone load kag duha ka specially designed nga The Vote 2022 t-shirts. Ang komprehensibo nga sahi sang coverage sang The Vote 2022 ang mahimo mabatian kag makit-an sa tanan nga mga platforms sang Bombo Radio Philippines bilang isa sa 4 ka mga radio networks nga accredited sang COMELEC agud pag-cover sang 2022 presidential election. The Vote 2022 election results fast, first, and right. Basta Radio, Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 49 minutos sa nakaligad sa taknang alas 5 sa hapon. Antes pa magkita magtakop, ato na panubalikan naton sa ring mga headlines. Final testing and sealing sa mga vote counting machine sa Bacolod, ginpatagay na kainasangaga. Hindi magnubo sa 3 ka watchers nagsaksi sa final testing and sealing sa mga vote counting machines. Electoral Board nagsumiter sa report sa COMELEC angot sa resulta sa final testing and sealing. NGCP nagpasalig nga wala sang preventive maintenance sa transmission lines kadungan sang eleksyon. Mga pulis nga magabantay sa eleksyon na deploy na sa mga voting centers. Mga personnel kag fire trucks ang Bureau of Fire Protection na deploy naman sa ila area of assignment. Oras sa Bombo Radio, 50 minutos sa nakaligan sa taknang alas 5 sa hapon. Inyo nabatean ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and News Afternoon Edition. Karon nga daw sang Sabado, Petsa 7 sa bulan sa Mayo 2022. Duwa na lang ka daw mga kabombo kag magapanguta kita sa Mayo 2009 o kon Mayo 9, 2022 nga eleksyon. Kag sa katapusan kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Glory Fatal Shario. Kaga ko naman si Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa upapo na pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo. Kag standby na sa Bombo Report sa afternoon edition na po sa kay Bombo France, Andrew Burgos. Kaya sa aton sa ring Bombo News Analysis ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo pagpili. Baruto nga aton ginasakyan mahimo malunod sa kalalawran kung ini hindi matimunan sang sampaton nga kapitan. Pungsod naton nga nalulutan napunan karon sang kautangan palanublion nga mabugat pasanon sa masunod nga presidente nga pagapilion naton. Kaangay isang barko nga daw sa malunod nagapunga-punga sa kalalawran daw sa hindi na makatakod. Kargaminto wala na kamada nagabalang-balang kay ang balansi na dula. Dugangan pa sang dalagko nga mga balod, kapitan wala sang ikasarang nga patod, mahimo ang barko magasarurot, tunaan sang iya pagkalunod. Gani aton gi dapat paminsaron, ang masunod nga presidente nga aton pagapilion, kay kung kita ang magsala sa pagpili, pungsod magasarurot sang hinali. Ang ini nga pangunahuna pananawan ang inpadala ni Crispin Cordova sa Barangay Villamonte, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info.
tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras. Bacolod Philippines Standard Time 55 minutos na nakaligan sa tak ng alas 5 sa hapon. Welcome na diri sa ato sa nga pagpanagon sa live coverage sa meeting de avance no sa grupo sa Tribo Pula. Grupo Progreso sa pagmumuno ni Mayor Bing Nardia, Vice Mayor Elcid Familiaran kag congressional candidate Dan Atayde kag 12 ka mga konsehalis sa ticket sa Grupo Progreso. Secretary's Time si Bombo Ansedor Sorilla, Bombo Liani Silmenado sa Pope John Paul II Tower. Bombo An, please come in. Bombo Bonds, live na live kita diri sa may Pope John Paul Tower kung sa din pati gayunon ang meeting di avance sang Grupo Progreso. Bago lang gid nag-abot na diri ang mga kandidato or sa idalom sang Grupo Progreso nga mga kandidato sa pagpanguna ni Bacolod City Mayor Evelio Bing Lunardia, incumbent Bacolod City Mayor Evelio Bing Lunardia, incumbent Vice Mayor Elcid Familiaran, ang congressional candidate na si Dan Atayde, kag subong man ang 12 ka mga nagapapili sa pagkakonsihal sa syudad sang Bacolod. Bobo Pons, ari diri sa ibabaw sang stage, isa-isahon naton sa aton ni mga kaukuran kag sa aton niyang mga kabombo, sanday
nagapili no sa pagkakonsehal ang pasunuron po ay si Baribar Carl Lopez, Jonathan Diaz, Ed Guillem, Cash Montalvo, Reniceto Novero, Dindo Ramos, Cindy Roca, Israel Salanga, Marlon Solidom, kag Dr. Chris Corongon. 12 ini ka mga nagapapili sa pagkakonsehal. Sus, puno-puno. Makita man natin sa video. Bombo Pons, no? Puno-puno ang nanigani pagtawag. Ang Pope Jan Paul Tower, kag ara na dito, paatras, padulong sa mall. And ako na panakik Bombo Pons, no? Ang nagagabaha ang gapula no, ang palibot sa Pope Jan Paul Towers, no? So, abad na natin gani, no? Tapos yung mga kauturan kay sa ato niya mga kabombo, ari na dire ang ni pagtawag ining mga congressional ang ining mga kandidato. So may una na nga nag-perform Bombo Pons, no? Kaya mga local artists ganyang ila nga picture dire. So may ari dire nga nauna nga nag-perform, no? So nagkasaot-saot din siya, Bombo Pons, no? Si Lola naman senior citizen naman no? So amo rin ila sila nga pinaka-perform din sa may Pope Jan Paul Tower, Bombo Pons, no? So, masugod na ni and Dubai nga batian na naton ang mga official. Yes. Kuha na sa mga local artists na iya, no? Nga makalingaw sa mga tumalanaw sa mga taga-suporta sa Grupo Progreso. Amo gani, mga local artists Bombo Pons, no? So, amo ning magalingaw sa mga supporters sa Grupo Progreso nga balaganin naton puno-puno man ring Pope Jan Paul Tower, no? So, di pala malapad ni sa Bombo Pons, so napuno naman ang area. And kay bago lang din mo, halin dito kaila, lastras ang takna sa hapon, may misa sa may San Sebastian Cathedral, padulong na diri Bombo Pons, nagparada, no? Amo pa rin kinimo sa mga kandidato, so nagparada man. So pakadto diri sa may Pope Jan Paul Tower, no? So far, amo ni subong ang sitwasyon, diri iya Bombo Pons, no? Sa pagsugod diri, no? Sang meeting di avance sang Grupo Progreso, no? So, bantayan niya sa ato nga mga kauturan kasi nagakanta ang performer Bombo Pons. Amo ring aton iyang bantayan, no? So, live man naton yung makitaan ini sa Bombo Pons, no? Sa may Pope Jan Paul Tower, no? So, officially, ang pagsugod naton sa Bombo Pons sa aton iyang coverage, no? Maseto kita dire kay igulong naton ina, no? Sa aton iyang mga kauturan. Sige. How's that, Bombo Pons? Okay. Sige, Bomboan, kadugay-dugay ton over to ni sa aton nga nga live feed dira, no? Sa Pope Jan Paul II Tower. Yes, so, i-cover naton live ining meeting di avance sa Grupo Progreso. Live diri sa may Pope Jan Paul Tower, ini si Bombo ang Sindol Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansidor Sorilla. Nagsugod na formally ang ining meeting di avance, no, sa Grupo Progreso sa liwat, no, sa nasilinggoy na pagpumuno ni Mayor Bing Nardia, Vice Mayor Elcid Pamilaran kag congressional candidate Dan Atayde. Si Mayor Bing, no, kag si Vice Mayor Elcid Pamilaran makuha ni sila yan, no, mga re-electionist manog last term, no, si Congressman Dan Atayde ti encuentro sa incumbent ka congressman last term man sang Bacolod. Sige, 1 minuto na nakaligid sa tak ng alas 6 sa gabi. Signal ni Bombo Harold kung i-turn over ta na, no, sa bahin sang aton nga live feed, no, sang aton sa iya nga Grupo Progreso meeting di avance. Grabe matawo kuno gabaha man, no? So nagadungan ni, ore nagoro pwede ta nagoro maka-turn over sa ila.
Sa Makotoranta, gara na nagambal ng ilang hosto, no? So, sige, standby. Lugar para magsulod sila. Pasudlon ta sila kay para ini sa aton tanan. Yara sila nagahulat, ma-adjust kita gamay. May mga spaces pa dira sa likod kag sa kilid. Ma-adjust kita palihog. Madamo gid nga salamat. Ma-adjust kit ay salamat gid. Makita ta nagapadulong pa no sa sulod. Nagasulod pa sa venue. Atay de. May nagasinggit. Di na to ang nagasinggit sa kalbo kami. Di na to sila man. Ari ka mo de? Sige be. Pabati ako be. Praktison tabi ang kay Mayor Benga Chan. Tumandok. Sige be. Sa likod. To sa punta. Sa likod pag ito. Ano? Anong gusto nyo nga Mayor sang Bacolod? Pangayaw o kung tumandok? Ano? Pangayaw? Tumandok! Palakpak! Hep, hep! Hep, hep! Hep, hep! Grupo Progreso! 15 kita! Woo! Kaway! Pangabayo namon ang tanan nga magtindog para sa ay! So magasugod na kita formal sang aton nga selebrasyon subong nga gabi gani ginapangabay naton sa tungasang entablado. Put your hands together for our opening production number with the Grupo Progreso Dancers. Ipadayo serbisyo kag progreso. Grupo Progreso. Ipadayon mga serbisyo, ipadayon ang progreso. Suportahan ta zero padagpon Grupo Progreso. Ipadayon mga serbisyo, ipadayon ang progreso. Suportahan ta zero padagpon Grupo Progreso. Sa pagka-mayor sa gihapon, umandok nga Bacolod nun. Numero 2 sa atong balota, padayon milyonarkiya. Ipadayon mga serbisyo, ipadayon ang progreso. Suportahan ta ang 0 padagpon Grupo Progreso. Ang Vice Mayor masaligan kay Mayor Bing nagatimbang. Vice Mayor na nga nahamutan si LC Pamilyaran. Ipadayon mga serbisyo, ipadayon ang progreso. Suportahan ta ang 0 padagpon Grupo Progreso. Sa progreso, kabuhanon, atong mangindalangpan. Progreso nga sige-sige sa progreso.
Bolivar, si Edwin Marlon Solidom, Tito Ramos, Castro Salvo, Cagrinesito Novero, Israel Saldanga, Jonathan Diaz, Doc Cristo Rogon, Grupo Progreso, Grupo Progreso, Grupo Progreso. Ipatayo ng serbisyo, ipatayo ng progreso. Suportahan na ang pinsiro, patapon Grupo Progreso. Patayo nun mga serbisyo, ipatayo ng progreso. Suportahan na pinsiro, patapon Grupo Progreso. Patapon Grupo Progreso, patapon Grupo Progreso, patapon Grupo Progreso. Grupo Progreso! Ginapangabay naton ang tanan sa pagtindog para sa aton pag-ambas ang pambansang awit nga pagasundan sang aton pagpangamuyo kag pagkanta sang ang Bacolodnon hymn. Mayara lang kita sang dutay nga technical difficulties. Well, technical problems, gina-troubleshoot naton. Palihog, gamay nga pasensya ang ginapangabay. So while we are waiting, may we request everyone who is here, can we adjust? We move to the left, please, so that makasulod ang mga kaupdanan naton. Dira sa may gwasang dalan, kag makaupod sa aton. Also, ginapangabay ko liwat ang yara sa tunga, ang placards naton. Ipapanaog palihog. Salamat, gid. Kaya ang cameras taara sa tunga. Kapangabay si Mayor Bing nga ang iban dito wala pa nakasulod, ma-adjust kita diri palihog. Pwede man dito siguro makaagi no sa pihak to, do may alagyan man dito. Pwede kita dito maka-adjust. Maluyag ni Mayor Bing nga ang tanan makaupod. Subong nga gabi, ma-adjust kita. So let us now, I am enjoining everybody to sing the Philippine National Anthem. Bayang magiliw, handa awit. Perlas ng silanganan, alaw ng puso, sa dibdib mo'y buhay, lupang hinirang, teka lang bagiging sa manlulubi, di ka pasisig sa dagat mundo. May dagang tula, matawag mo'y tagumpay na. Lupa ng araw ng luwal, hatid pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mang-aapi, ang mamatay ng dahil sa'yo. Councilor Anacito Novero will also lead us in prayer. Okay, magapangamuyo kita tanan, magaduko kita sa aton mga ulo.
pero magatuaw kita sa mahal nga makaako. Langit nun nga Dios, gamhanan nga may maluluyon, ughana sa bugay. Nagapasalamat kami sang dako, hindi namon maeksplikar o Diyos kung paano ini nagkalatabo sa bunga hapon. Hindi gani maakomodar sining nga lugar ang tanan nga mga katawhan nga nagkari sa pag-express ang ila support sa Grupo Progreso. Pero ginadala namon sa imo ang amon kadayawan kag pagpasalamat. Nagaampo kami o Dios nga ang imo pagpakamaayo, presensya, kagang imo kadalagan, imo ibugay sa amon, bisan pa sa amon grand final rally sa bunga gabi. Tugoti Ginoo ang tanan ng mga issues nga dapat namon dalhon sa amon katawhan, amon mahambal kag mabatian, kag maintindihan, mahangpan, kag mabaton sang mga tagipusoon sang amon mga pumuluyo. Pakamayuha kami tanan, amligi kami ang tagsa-tagsa sa amon. Salamat Ginoo sang leadership ni Mayor Bing Lunardia, kay Vice Mayor Elcid Familiaran, sa kay Congressman Dana Taide, kag sang tanan nga miyembro sang sangguniang panglungsod nga yari subong sa atubangan sining mga katawhan. Pakamayuha o Dios ang imo pagbasbas sa sining mga katawhan nga nagulupot sa amon, bisan pa sa ila pagbilin sang ila panimalay ikaw magbantay sa ila tanan. Ini amon pagampo kapag pasalamat, dala ng amon pagsimba sa ngalan ni Ginoong Hesus sa pag-iupod sa balaan ng Espiritu. Amen. Kami tumandok nga bakulod nun, banto kag dalayawon, mainuswagon kag malipayon. Kami nga bakulod nun, sa kalisod lang sa katawhayan, kasakit kalipayan. Ang bakulod nun dili malingkang, sa Diyos ang kinaagmay. Bakulod ikaw halungan, kag dapat gid nga dampigan, isinggit sa kalalawran. Bakulod kung natawhan, Balsang Negros kag Pilipinas, Bulawan ang maragtas, maghikot pantun kag pasidunggan, bakulod ang halaran. Bakulod ikaw halungan, kag dapat gid nga dampigan, isinggit sa kalalawran. Bakulod kung natawhan, Balsang Negros ng Pilipinas, Bulawan ang maragtas, maghikot pantun kag pasidunggan, bakulod ang halaran. Ang bakulod nun, ang bakulod nun, matamis man yuhong-yuhong. Ang bakulod nun, ang bakulod nun, matamis man yuhong-yuhong. Maayong gabi mga ka-15-0! Hindi ko kabatihaw. Good evening! Ini pagsaulog sang kadalagaan sang Tribo Pula. Kag aton makaupo dira mismo sa ground si Marquez Cordova. Yes, si Yasmin, partner, yakman kita diri subong sa piyak nga bahin sang ini nga venue diri sa Pope John Paul II Tower, kung sa diin kita ang ginapalibutan sang nagabaha kag nagapadayon nga pagdagsa sang Tribo Pula. Sa liwat, Grupo Progreso, 15 kita, 0 sila. So sila sa buong partner Yasmin ang nagaupod man sa aton.
sa ini nga magtilagoon nga meeting di avance sang grupo Tumandok or Pangayaw. Yes, back to you, Yasmin. Salamat, Mark. Si Mark karon maghahatag sa aton sang updates gikan mismo sa mga kaupod ta nga sa Tribo Pula, pero suguran ta na mamati ta sa plataporma syempre sang Grupo Progreso, sakto? Ipakilala ko na ang nahauna naton nga konsehal, human rights lawyer and former political detainee, a 6-term councilor elected number 1 councilor in 2001, main author of the Ladderized program for centenarians and the wearing of face mask, face shield, and social distancing. His enduring advocacy, jobs, and justice now brings senior citizens at the center. Before I came back in 2019, that was a major advocacy sa akong side. No? Halos tanan nga mga cases ang Sineco, we intervene. So make sure that things are transparent. Ginatutukan man ni Consihal Baribar to assure our public that whatever the council does will be rational and equitable. The good Vice Mayor informed us that Archie Baribar has the most number of ordinances passed for 2020, despite the fact that he is a senior citizen limited by time and age. Sang 2019, one of my campaign agenda was to give our senior citizens their benefits early. One of their benefits, aside from the 20% discount, is a centenarian award. When they reach 100, they get 100,000. The Ladderized ordinance benefits for senior citizens is when you reach 80 until you reach 99, you will have 10,000. Amat-amat hatag ang ina nga centenarian benefits. I am looking at how to build a legacy. And the best and the easiest for me to do that is a legacy for our senior citizens. Ang kampiyon sa senior citizens, Councilor Archie Baribar! Ay baribar kita, ibalik sa konseho. 15-0 ta, number 5 siya sa balotan nyo. Ipadayon ang Grupo Progreso, kadalagan sa Mayo 9. Mga kaabyanan, nagapasalamat kami sa nagligad nga 45 diyas sa amon nga paglibot. Nakita namon, nabatyagan namon ang kainit sang pagbaton sang Grupo Progreso sa aton mga kandidato. Madamo nga salamat. Hindi lang kayang Grupo Progreso, kundi ang nakalain-lain nga sektor. Madamo man nga salamat. Subong nga gabi, aton nga ipakita sa ila nga diri sa Bacolod, ari diri ang mga maayong nga lideres, ginapangunahan ni Mayor Bing Leonardia, ni Vice Mayor Elcid, ni Congressman Dan at Aide, kag ang inyong mga konsihales, mga kaabyanan, suguran ta sa kay Konsihal Emang Padason, papunta gid sa kay Doc Sorongon, mga kaabyanan. Straight na 15-0! Mga kaabyanan, nagapasalamat si Konsihal Archie Baribar sa tanan niya nga nasugata, sa tanan nga naghatag sang pagsalig, kag pagsuporta. Madamo gid nga salamat. Ang inyo salig ka pagsuporta, magahimo
nga konsihal sa liwat sa ikapito nga kay gayunan si Archie Baribar. Ipakita naton sa kontra nga kitaya wala ginahakot, wala bang ginabakal, kag-isa lang ang artista. Ang artista talang si Mayor Beng Yunardia. Ipakita naman sa ila nga subong dagoob pa lang. Dagoob antis ang kilat. Subong nga gabi ginahambal sang kalangitan, gamay nga dagoob ang maging mayor si Mayor Beng, ang maging vice mayor si Vice Mayor Elcid, kag ang aton congressman Dan Atayde. Kung sa istorya pa, mga kabiyanan, dagoob pa lang ang kilat manaog sa Mayo 9, maigo kag maubo sila. Sa Mayo 9, mga kabiyanan, ihatag nyo, number 1, Dan Atayde, number 2 nga Mayor, Mayor Beng Yunardia, number 2 nga Vice Mayor Elcid Familiaran. Ako pong tagid ang talan ng mga konsihal, pero hatagan ta sang emphasis ang long overdue na nga konsihal Marlon Solidom. Kag si konsihal Jonathan Diaz, mga kabiyanan. Paypayunta ang nabilin sa Mayo 9. Paypayunta. Appear! Give me 5! High five! Number 5, Archie Baribar, konsihal. Sa maabot na eleksyon, aton butohon, Atty. Archie Baribar, for Councilor. Sa maabot na eleksyon, aton butohon, Atty. Archie Baribar, for Councilor. Baribar kita, ibalik sa konseho. 15-0 ta, number 5 siya sa balotan nyo. Kung gusto mo sang A, Angayan gid siya, gusto mo sang S, saktuhan gid siya, gusto mo sang B, bagay na bagay siya. gusto mo the best. Kay Baribar kita, sakay na. Kay Baribar kita, ibalik sa konseho. 15-0 ta, number 5 siya sa balotan nyo. Kay Baribar kita, padayon ang progreso. Abante kag progreso. Hey! Gusto mo sa red, Libopol na kita, gusto mo number, 15-0 ta, gusto mo grupo, progreso kita. gusto mo the best. Kay Baribar kita, number 5 siya sa balotan nyo. Atty. Archie Baribar, aton butohon. Sa pagka-mayor sa gihapon, umandok nga bakulod nun. Numero 2 sa atong balota, padayon milyonan piya. Ipadayon mga servisyo, ipadayon ang progreso. Suportahan ta ang 15-0. Number 5 sa balota, Councilor Archie Baribar. Padayuno nato ng pagkilala pangidsang tulid sa aton mga konsehal sa Grupo Progreso. Kamo ginaagda ko nga maglantaw sang aton masunod nga video.
About the youth and also the LGBT being the youngest nga candidate of Grupo Progreso, and at the same time the first openly LGBT candidate. Nakita naton nga ang tagsa ka problema nga hindi na naton gid no, the large scoop ang aton nga mga sectors. Although nga we are not the professionals sa amo sina nga stage, ang desire nga makapamati isang ila nga mga kinahanglanon halin sa aton nga youth sectors, the LGBT community, the fisher folks, the farmers from Barangay Alangilan, and the transportation. So amo ginang una tagaging tutukan ng aton nga mga sectors wherein nga pwede naton nga mapahangop sa aton nga mga kaupod nga mga incumbent naton nga mga city councilors kung ano ilang nga mga concerns, ano nga mga policies, programs kag nga gusto nila ipalabot sa aton city government nga hindi na madali-dali man hatag sa ilang nga mga concerns. Bisan gabi subong mahambal kita gyapon. Buenos dias, Jonathan Diaz. Pero antes ipakilala ko si Councilor Jonathan Diaz sa inyo. He is a graduate of Bachelor. Mahipos kita, anay. He is a graduate of Bachelor of Arts in Political Science at the University of St. LaSalle, a Hall of Famer and outstanding SK chairperson from 2002 to 2007. Hailed as the most outstanding punong barangay on financial management and best performing barangay, ang iya barangay sang 2017. He created the first community pantry in the Philippines and helped create the Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital patient watchers to assist patient watchers by giving temporary shelter and food. He is the current vice president of the Banaag LGBT Incorporated. Ang iya greeting perme, Buenos dias, Councilor Jonathan Diaz! Hindi pagkalipatan, Jonathan Diaz para sa konseo. Oh, ato na pamatudan, kag aton masaligan. Madamo gid, Ma'am Yasmin, madasalamat. Mayong gabi, pulahan nga bakulod nun. Una sa tanan, nagapasalamat kita sa Ginoo sa pag-guide sa aton halin sa pag-file sang Certificate of Candidacy. Kag-ari kita diri subong, nagapamati sa aton, kag padayon nga nagasuporta sa Grupo Progreso sa meeting di Avance. Mayong gabi, Mayor Bing Lardia, Vice Mayor Elcid Familiaran, Congressman Dan Atayde, kaupod naton nga city councilors, and of course, the former City Mayor of Bacolod City, Luz Viminda Joy Valdez. Mayor Joy, madamo gid nga salamat sa imo pagsuporta sa Grupo Progreso. Sa aton nga mga kapitanes, kagawad, sanggunian kabataan, youth sector, nagkalain-lain nga mga sektor sa syudad sang Bacolod, LGBTQ community, kagtanan nga lideres sang Grupo Progreso, madamo gid nga salamat. I'm holding back my tears since nagtawag si Mayor Bing Leonardia nga kwaon kita nga maging slate sang Grupo Progreso. That was 7 months ago, no? As tasubong, gapasalamat kita nga dako. Si Councilor Jonathan Diaz, wala dako nga resources, but gapasalamat kita sa Grupo Progreso kag sa inyo nga suporta pakadto sa Mayo 9. Si Councilor Jonathan Diaz nag-perform halin sang sangguniang kabataan, nag-Hall of Famer, outstanding SK chairperson sang time ni former Mayor Joy Valdez. Nag-outstanding punong barangay sang time ni Mayor Bing Leonardia.
kaupod sang Grupo Progreso sa pagpanguna ni Mayor Bing, Vice Mayor Elcid Familiaran, Head sang EOC, Councilor M. Ang, nag-volunteer Doc Chris Sorongon, si Councilor Jonathan Diaz, inisyatibo nga nagtatap sang aton nga mga patient watchers sang provincial hospital. Until subong, gabugtaw alas 2, alas 3 sa kagahon, not only medical assistance, but also burial assistance. No, among inang role ni Councilor Jonathan Diaz, kay ara kita sa Atubang Provincial Hospital. Kaayo ako sa aton LGBTQ community kung pwede ma-wave ang aton nga flaglets nga ara sa likod. Si Councilor Jonathan Diaz maging boses kag alagad sang marginalized sectors including the LGBTQ community. Sa aton 20 years nga serbisyo sa barangay, kabalo kita kung ano ang real nga picture sa tagsa kakapurukan sang 61 barangays sa siyudad sa Bacolod. Rest assured, on day 1, si Councilor Jonathan Diaz ara sa inyo tagsa-tagsa kakapurukan, halin sa Alangilan, pakadto Vista Alegre, Barangay 1, pakadto Barangay 41. Again, very timely. 2 days left. Lucky number 9 on May 9, 2022. Grupo Progreso kita. 15-0. Mayor Bing Leonardia, Vice Mayor Elcid Familiaran, Congressman Dan Atayde, and kami tanan nga 12 nga konsihales sang Grupo Progreso. My heart is overflowing with gratitude again to Mayor Bing Leonardia. Wala ako dancers, wala ako singers, but I have a short line to sing for Mayor Bing Leonardia. Mayor Bing Leonardia, in behalf of the Grupo Progreso, nothing's gonna change our love for you. You know by now how much we love you. Again, hawak kamay kita, Grupo Progreso, sa Lunes kaadlaw, landslide victory, 15-0. This is your lucky candidate, number 9, Jonathan Bacos Diaz Jr. Madamogin na salamat. Hindi pagkalipatan, Jonathan Diaz para sa konseo. Number 9 sa balota, Jonathan Diaz. Luyag ko nga mainit naton nga abi-abihon kag pabatsyagon sang pagpalangga sang pulahan si Mayor Joy Valdez. Mayor Joy, kaway-kaway, flying kiss. Si Mayor Joy nga negatibong sang Grupo Progreso kag nagwa para iduso. Si Mayor Bing bilang nagaisahanon kag nagakadapat nga mayor sang Bacolod. Madamo nga salamat, Mayor Joy. You bring joy to our lives. Thank you. Tungod I represent the vendors, ihaling ko sa merkado. Kung ara kita da, makarepresent kita sa vendors, kag anong ginyang kinanglanon nila. Pangitaan naton sila sa mga financial institutions nga makabulig sila sa ila kinanglanon. Then, kag kamayong interest, makabulig sa ila palangampuyan. Tagaan naton sila financial support para sa ila nga makagiho sila. Tudluan ta sila kung paano financial literacy. In other words, tudluan nato sila kung paano mag-handle sa finances nila, kwarta nila. Miski na nung income mo, kung ang imo spending hindi man mayo, sobra sa imo income. So, tudluan nato sila paano maggasto sa insakto sa ilang income. Ang aton mga public markets, showcases sa Bacolod, it will reflect our city. So, kinanglanon ginang aton mga public markets, mangin, ito, wag na show window na isang aton syudad sa Bacolod.
A self-made man who went from selling vegetables at Libertad Market to a successful businessman. President of the Central Negros Electric Cooperative from 2003 to 2007. He helped Seneco become the #1 electric cooperative in Negros Occidental and #2 in Western Visayas. The man behind the bagsakan sa Libertad. Hindi ko makadumdum kung sinong nagbansag sa iya. Si Boy Bawang sa Grupo Progreso, Ed Guillem! Alin sa merkado, handa na magserbisyo. Sidewalk vendor sa Libertad, naghimakas kag nagpuswa. Ed Guillem sa konseho, Ed Guillem sa konseho, Ed Guillem sa konseho, Ed Guillem sa konseho. Nagabulig sa pigado, boton sa konseho. Inaad man sa negosyo, itudlo sa mga tao. Ed Guillem sa konseho, Ed Guillem sa konseho, Ed Guillem sa konseho. Grabe oh. Maayong gabi. Gamhanan nga pumuluyo sang Bacolod. Ready na kamo? Ready na kamo? 7 ka bulan ang aton hulat para malabot naton ang Mayo 9. Duwa na lang kaadlaw. Pagahusgahan nyo na ang mga kandidato sa siyudad sang Bacolod. 7 ka bulan nga kampanya. Tisubong. Pwede nga kung naman mangkot sa inyo. 7 ka bulan nga kami lang permega hambal. Subong. Tiyo na na si Ed Guillem mamangkot sa inyo, pwede nyo matugtan? Pwede nyo butongon si Ed Guillem sa Mayo 9? Pwede! Pwede! Si Ed Guillem, numero! Daog na? Piho na? Base malipatan nyo ang numero ni Ed Guillem nga taga Libertad, taga Merkado, tingog sang pigado, tingog sang konsumidor sa konseho sa siyudad sang Bacolod. Gusto nyo may tingog kamo? Gusto nyo? Pumuloyo! Mga konsumidor, kung gusto nyo, may tingog kamo sa konseho sa siyudad sang Bacolod. Itibong ninyo, ibutang ninyo sa konseho ang inyo alagad, Ed Guillem. Sa katapusan nga tiyon, bago mag-eleksyon, ginapasalamatan da kamo tanan sang inyo pag-ogyon sa 7 ka bulan nga kampanya sa Grupo Progreso. Salamat gid halin sa Balatyagon sang inyo alagad Ed Guillem. Ginapasalamatan da kamo kag ang aton kadalagan kay ini nga kausa ninyo nga pumuloyo nga tumandok sa siyudad sang Bacolod. Salamat gid kag mayong gabi sa inyo tanan. Madamo nga salamat! Number 15, Ed Guillem! Handa na magserbisyo. Sidewalk vendor sa Libertad, naghimakas kag nagpuswa. Ed Guillem sa konseho, Ed Guillem sa konseho. Nakabati na kamo sinang rap bala nga jingle ni Mayor Bing? Ano na gani? Kay Mayor Bing, kita sa gihapon. Tama? Let's give it up for Saril! Alright!
Oy, sige. 42 minutos sa kaligan sa tak ng alas 6 sa gabi. Balikan to dugay no? Ang meeting the advance sa Grupo Progreso live dira sa Pope John Paul II Tower sa dili gid lamang madugay. Standby. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Lopez! Progress kay Lopez! Lopez! May progress kay Lopez! Lopez! May matapog, may pagkatuan, may progress kay Lopez! May progress kay Lopez! Lopez! May progress kay Lopez! Lopez! May matapog, may pagkatuan, may progress kay Lopez! Basta tayo'y magkasama, laging mayroong umaga. Kay ganda pagkasama si Leonardia. Mga biyan, ang sign ni CL Carl Lopez, alin sang una, parihas man gyapon. Sang una laban, subong, love for God, love for one another. Hambalon naton ang aton pinalangga nga idol nga nagdala sa akon sang 2010 for the first time nga magserbisyo publiko. Hambalon naton, I love you, Mayor Bing Leonardia. I love you, Vice Mayor El Cid Familiaran. I love you, Congressman Dan Atayde. I love you, CL Carl Lopez. I love you all, Kamumanbe. I love you sa Piak. I love you sa Piak. Mga abyan, ang akon pagserbisyo sa inyo since 2010. Hanungod sa higugma, kag ang aton nga napromisa nga himuon naton, ag nakita gid ni CL, pertika klaro, after the pandemic. Kinanlan pa naton obra, kinanlan pa naton limpyuhan ang aton dunan manggad, kag kinanlan dasigo naton ang internet nga mga speed,
kag cell site diri sa syudad sang Bacolod. Ginahimo na sa dinalayon nga mga inadlaw, CCL nagasiling sa inyo nga makadto gani ko pagkatapos gid sang eleksyon, no? Mayon rebe. Kadto dayon sa Manila istorya sa dito Smart Telecom para padasig ang speed sang internet naton diri. Para sa inyo tanan, mga pumuluyo. Namian ka muna. Para manarigalo sa aton mga call centers. Ikaduwa, aton siguraduhon ang aton mga mananagat, ang aton mangunguma, paagi sa mga programa kag proyekto nga halin sa sagwa ang pondo. Ikatatlo, sa dinalayon nga binulan, approve na ni Mayor Bing nga mabutang kita di 1 hektarya nga park. Namian ka mo park? Nga puno sang kahoy nga makalibot-libot ka mo kag maglagaw-lagaw. Amo nang inyo nga tanawon sa mga dinalayon nga inadlaw. Ano pa? Importante. Pamatigid ka mo. Dapat si Carl Lopez halin sang una pula. Perti ang higugma, that's why ang akon tawag politika sang paghigugma. Ginapalangga tagid kamo, kag ako, Grupo Progreso, true and true. Wala sang kambyo-kambyo, ubos-ubos ang serbisyo kag higugma sa inyo upod sa bilog nga grupo. Ako makapatapos kag magsiling ang numero ko, DC 9. Liwat, anong number ko? 19. Nagapangabay man ako sa inyo, tani, kung madalan man nato ng health party list. Pwede na? Number 87? Okay. Kag finally, hindi gid naton pagkalimtan nga mag-vote straight kita 15-0. Okay? Mayor, Vice Mayor, and Congressman, kag ang inyo pinalangga, ang gapalangga gid sa inyo sang ubos-ubos nga pagpalangga, ang sign be amon ni ne? Ambalan nyo man ko be. Pagambal ko 1, 2, 3, ambalon nyo, thank you Lord. 1, 2, 3, thank you Lord. Kay ang tanan na nahimuan ni CL, halin tanan sa mahal nga Ginoo, kag tanan kita ari diri tungod sa iya nga paghigugma sa aton, kabay pa hindi naton pagkalimtan, kag always lang kitaya maghambal. I love you. You love me. We're a happy family with a great big hug and a kiss. Pwede ba kiss? From me to you, won't you say you love me too? I love you. Ano sabat nyo? Salamat, Gid. Sigurado naton ang kadalagan sa Mayo 9, 15-0. God bless you all. Salamat, Gid. Progress kay Lopez. May progress kay Lopez. May matabo, may pagkatuan. May progress kay Lopez. May progress kay Lopez. Ang aton infrastructure services, most likely, we just need to improve it. No? Time is crucial when it comes to information technology nga, exponential ang growth, di ba? Sa ini nga area, sa ini nga industry. There are portions of Bacolod nga wala pa malabot sang internet, sang signal, but this is a potential that we can tap on, na pwede naton lantawon. I get excited talking about all these things. Kaya makita ko ang potential for sustainability in the future. Future ni sa mga kabataan. I doubt na madula ang information technology. In fact, the demand is improving. We are here. We will be supporting you. Tigihon ta lang, ipadayon ta nga aton pangabuhi. And let's have that hope. We will go there. One day, we will all rise from this crisis. She is the daughter of attorney Jose Digong Montalvo, father of the world-renowned Mascara Festival and former mayor of Bacolod City.
She is a Google certified expert in information technology and data analytics. Her advocacy, ICT jobs of the future, more employment, and women empowerment. May palibre nga Wi-Fi tungod sang 21 Montalvo! Cash Montalvo! Maayong gabi, Bacolod! Ready na ka mo magdaog? Sino inyong mayor? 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 Mayor Bing, daog ka na. Ang inyong nga congressman. Dan? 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 Kong Dan, daog ka naman. Ang aton Vice Mayor. Elcid! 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 Vice! Daog na tatanan! Ano nga grupo ang madaog sa Mayo 9? Grupo Progreso? 15 kita? Daog na tano. Katapusan nga adlaw sa aton kampanya. Isa lang ang akon mahambal. Madamo, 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 gid nga salamat sa inyo tanan nga suporta. Tanan ka mo may cellphone dire? Mayara? Sino gusto wifi? Sino gusto wifi? Ibutang tagid. Congressman Dan Atayde together with a Grupo Progreso and of course, Cash Montalvo para sa libre kag madasig nga Wi-Fi access sa bilog nga Bacolod City. Mapasalamat lang ako sa V4 Cash, ang Volunteers for Cash Montalvo. Sila ang rason ko nga ang may Wi-Fi kita dire subong nga libre. Pero kung si Cash Montalvo ang ibutang nyo sa konseho, pihuon naton nga mas dasig pa dira ang Wi-Fi nga pagatupa diri sa Bacolod City. Sana lang ano, kay basi maglawig ako. Ano ganing number ko? Number? Number? Number 21 sa balota, Cash Montalvo. Kabalo ka mo nga bata, ako sang former mayor of Bacolod. Sino gan iyang ngalan? Digoy? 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 Digoy Montalvo. Naging councilor, naging congressman o assemblyman, naging former mayor of Bacolod, nagbunag sang Mascara Festival, nag-establishar sang Manokan Country, may proyekto man nga relocation site, no? Maayo nga mga legasiya kung diin ginapabugal gid sang Bacolod City. Ang iya anak, Cash Montalvo, magapadayon sang iya nga legasiya. Papasugot ka mo? Pwede? Ibutang nyo kami sa NGC? Idlaw ka mo maskara? Gusto nyo makita nga masaot ang akong dancers? Ha? Tapuson ko na ni para makita nyo ang maskara dancers, no? Madamo nga salamat. God bless you all and God bless Bacolod City. Ang konsehal da 21 sa balota Montalvo na kita Councilor Cash Montalvo Montalvo git kita Cash Montalvo sa konseho Gani Bacolod Montalvo kita Cash Montalvo ang konsehal da 21 sa balota Montalvo na Cash Montalvo ang konsehal da 21 sa balota Montalvo na kita Councilor
Montalvo ang konsehal na 21 sa balota. Montalvo na kita, Councilor Cash Montalvo. Montalvo git kita, Cash Montalvo sa konseho. Gani makulod Montalvo kita, dayon ang legasiya. Montalvo kita, para sa pag-uswa. Montalvo kita, yung ating ekolohiya. Montalvo kita, para sa progreso. Montalvo kita, servisyo sigurado. Montalvo kita, hindi uno sa balota. Montalvo kita, Cash Montalvo. Sa Mayo 9. Cash Montalvo ang konsehal na 21 sa balota. Montalvo na kita, Councilor Cash Montalvo. Montalvo git kita, Cash Montalvo sa konseho. Gani makulod Montalvo kita, dayon ang legasiya. Montalvo kita, para sa pag-uswa. Montalvo kita, yung ating ekolohiya. Montalvo kita, para sa progreso. Montalvo kita, servisyo sigurado. Montalvo kita, hindi uno sa balota. In order to put order sa streets sa siyudad sa Bacolod, dahil sa local government code. So nagkubra kita sa isa ordinansa nga nag-authorize sa aton ng mga traffic officers. When I say traffic officers, hindi lang traffic enforcers. But this includes ang mga police officers naton. So ang ginimo naton, gin-empower naton sila. Nga pwede sila ka-confiscate sa driver's licenses with the issuance sa citation tickets sa city. So subong, ng 1 million a month na siya income sa sila sa Bacolod because of that just simple ordinance. Kada mo na siya in-cite as the best practices in local legislation. For 3 years nga wala ko, tigil niya ako niya yung servisyo sa pamuluyo. Amagiya sa pag, sila, depensa, especially mga urban poor natin. Siguro kung i-discuss ko mga mga ordinansa, kung may ba, mga landmark legislations, hindi ko makita sa ibang padugayan pa, pero I'm very proud of that. No? Kasi siguro isa lang nakabagay na I'm very proud to say, kasi kung si Alvin Ramos, my desire, my capacity, and my competence to serve people. Live kita ha, nga gina-cover sang RMN, RPN, Action Radyo, Rapido, kag Bombo, Radyo. Very good. Low. Ready ng mga rappers ta Tribo Pula. So galawon ta sila. Check. Yeah! Check. Woo! Woo! Dindo Ramos! Dindo! Yeah! Check! XRP Music! XRP! Yeah! Dindo Ramos! Yeah! Check! Dindo Ramos aton suportaran, abogado sa tanan, handa ang pigan. Dindo Ramos aton suportaran, para na siya tanan, aton nga kinahanglan. Sa tuod lang tamo dito nabatian, sa tanan-tanan niya nga gipamuligan. May kaya or pigado, handa na magserbisyo. Bisan wala pa na si Moda kong abaylo, kayang imo plano mapadaog ang kaso. Gani wala gikaso, basta si Dindo Ramos ang magasikaso. Insakto kagibusing, damo na nasa napadaog nga hiring. Sa eleksyon siya akong butuhon, may tampad nga serbisyo sa Bacolod nun. Dindo, ang tampad nato nga amigo. Dindo, mabinuligon nga abogado. Dindo, garantisado sa serbisyo. Dindo, ang may tuod-tuod nga progreso. Yan ay mga abyan, di tapagkalimtan. Dindo Ramos ang iya pangalan. Dindo Ramos aton suportaran, abogado sa tanan, handa kakadampigan. Dindo Ramos aton suportaran, narana siya tanan, aton nga kinahanglan. Para sa ako lang, hindi ko pagkuyangan. Iyatan ko ang boto ko sa tao nga may alam. Konkreto nga plataforma, hindi puro istorya. Kagdamo mga tao nga may mayo nga istorya. Para sa ako, damo ka nabuligan. Hashtag Dindo Ramos, ikaw lagi na #1. Wala na sa iba, di tapat kalipatan. Dindo Ramos, atong nga suportaran. Dindo Ramos, ang abogado, para garantisado sa serbisyo, para sa pigado, gabulig sa tao, maganda magbaka-baka para sa pagbago. Sang
hindi palawigon. Sige nga eleksyon, isa ka desisyon. Dindo Ramos ang nagdabutuhon. Dindo Ramos atong suportaran. Abogado sa tanan, handa ka nga dampigan. Dindo Ramos atong suportaran. Ara na siya tanan, aton niya kinahanglan. Sa hindi nga eleksyon, Dindo Ramos atong butuhon. Tampad na amigo, mabiligo na abogado, garantisado sa serbisyo publiko. Dindo Ramos, numero 27 sa balota, hindi kalipatan. Dindo Ramos atong suportaran. Abogado sa tanan, handa ka nga dampigan. Dindo Ramos atong suportaran. Para na siya tanan, aton nga kinahanglan. Thank you! Tribu Dindo, check! A certified public accountant, former number 1 kagawad of Barangay Granada, undefeated punong barangay for 10 years, member of the Sangguniang Panlungsod since 2002. He is the author of the ordinance cited by the Department of the Interior and Local Government for best practice in local legislation in Western Visayas. He is also behind the establishment of the Bacolod North Terminal. Number 27, Councilor Dindo Rojas. Dindo Ramos atong suportaran. Abogado sa tanan, handa ka nga dampigan. Dindo Ramos atong Mayong gabi, Bacolod! Ginapasalamatan ta ang rapper nga nagkanta kagina, ina sila, mga taga-barangay Banago, ginbuligan ni Konsyal Dindo Ramos. Salamat sa inyo, sa inyong sorpresa. Kag 45 diyas na subong, tapos ng aton kampanya, pasalamatan ko lang ang Team Ramos. Ang akon nga driver, nga si Josue, kag ang akon manugatag sang flyer, nga si Jeep. Tatlo lang kami, naubos man namon ang 45 diyas nga kampanya. Hindi na ko maghambal sa inyo, kay kabalo ko, nabatian nyo na. Kung ano ang performance ni Konsyal Dindo Ramos bilang konsihal sa siyudad sa Bacolod. Tungod sa ordinansa ni Konsyal Dindo Ramos, may ara kita dero subong sang terminal sa Bata. Ina ang North Terminal. Wala traffic na, dira dampi sa may shopping, tungod sa sinanga ordinansa. Ang aton mga senior citizens, nakaago man sang birthday cakes. Kada kalantaw sang sine, nga wala sang bayad, tungod sa ordinansa man ni Konsyal Dindo Ramos. Damo man nga mga pamuluyo ang nagaan sang titulo, nagaan sang opportunity na makaangkon sang duta tungod man kay Konsyal Dindo Ramos. Damo kita mga fisher folks nga nagaan sang livelihood. Sobra na sila 20 kaasosasyon tungod man kay Konsyal Dindo Ramos. Damo pa ko tani itikal sa inyo. Galing sinig sa akon, 3 na lang ka minutos ang nabilin para kay Konsyal Dindo Ramos. So hindi na ako magpadugay. Si Konsyal Dindo Ramos willing magserbisyo, balik sa konseho sa siyudad sa Bacolod. Anay, barangay captain, pulo katuig nagserbisyo. Sa pamatanon nga edad nga 26 anyos. Isa ka certified public accountant, isa man ka abogado, ang inyong konsihal nga si Konsihal Dindo Ramos. Pero may bonus si Konsihal Dindo Ramos para sa pamuluyo sa siyudad sa Bacolod. Kay nga ang iya nga bata
nga anay iski chairman sang barangay Granada nag-abogado kag ina siya updon ko na serbisyo sa aton pumuluyo diri sa barangay, diri sa siyudad sa Bacolod. Pero galing perdi sang bata ni Konsyal Dindo Ramos ang iya amay. Ako'y nakapasar lang ko bilang isa ka abogado. Ang akon bata, naging exemplary bar passer. Buot silingon, naging placer. Amo nang dalon balik sa serbisyo sa aton pumuluyo. Si Attorney Dindo Ramos. Number 27, sa aton mga balota, Attorney Dindo Ramos. Salamat! Kag mayong gabi. Maayong gabi, madamo nga salamat. Ang bakod nga konsehal sang GP, may hindi bakod sa GP, how? May pigaw sa GP, how? Wala. Di ba? Wala. Galing kay Cash, meron si Cash. Sa katedral. Okay, kadto kita kay Councilor Carl Lopez. Councilor Carl Lopez naging environmentalist ini siya. Sa harap ko sa una man. Okay, sige. Dalangin no? Masingit-singit lang kita makabanan, no? Kay may mga panumdom pa kita diri. Balikan ta na karon dugay-dugay, no? Diri sa aton sa nga pangalagad ang remote. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old Siyete, balikan naton ang remote. Tahan na hindi pag-ubusang energy, padayunon ta ang pagpamati isang plataporma sang Grupo Progreso. In the very beginning, gin-rate kita nga most prepared LGU in terms of the vaccination program. And no less than the DOH said that, hindi na yahalin sa aton. Damo kita strategies, may mga vaccine na kita, so hindi lang sa vaccination centers, kita mismo ang gadala sa nga vaccine sa aton nga mga residents. You know, ang hambal nila, respect is earned. But loyalty is reciprocated mo. If you want people to be loyal to you, pakita mo man nga loyal ka man. I would describe myself as hardworking. I think I can say without contradiction, everyone who has ever worked with me will tell you that I work hard. I'm very serious with whatever responsibility is being given to me. I am no nonsense. I'm loyal. I am loyal, which is also very important. Ang credibility is something that I hold very dear. And of course, the track record of the experience. I think wala na yung substitute. Ang experience plus your track record for service. Papanaugon ta na yung mga placard do sa kagwapas nga sa placard do. Ang isa ka Miss Universe sa 3 ka Miss Universe sang Grupo Progreso ay comebacking city councilor with more than 75 approved ordinances under her belt. Former city administrator who answered the call to frontline the city or the city's fight against COVID-19. She is the executive director of the Emergency Operations Center Task Force, and her agenda, improvement of the delivery of public health, economic and pandemic recovery, and education. Antes ang binibining Pilipinas, here are the dancers of Councilor M. Ang! Ang tingog sang kababainhan, ang nurse nga mapisan, damo na buligan, nagtestingan na pamatudan ang ikasarang, ang frontliner si Number ano gani si Councilor M. Ang sa balota? Nan, sa uluhon nyo na dapat para hindi ka mo malipat. Sakto? Number 1 sa balota, Councilor M. Ang. Sa pagpadulong naton sa mga presinto sa Lunes, temprano pa kita. Magbalon sang tubig, okay? Again, the M. Ang Dancers.
She was on that, never let it. Calling it quits now, baby, I'm a rip. Trash in my face, baby, you're a rip. Thinking in a bad way, losing your grip. Screaming at my face, baby, don't trip. Someone took a big L, don't know how that felt. Looking at you sideways, party on tilt. Ooh, certain things you just can't refuse. She wanna ride like a cruise, and I'm not trying to lose. You're sunflower. You're sunflower. You're sunflower. Like a cruise. You're sunflower. Fever.